na sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga mag-develop sang bakuna agud matap na ang HIV. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 7 sa bulan na sang Enero sa tuig 2023. Kagkaron, saylo na kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga balita lokal, Regional Director sang PDEA 6 nagapati nga may nagakaigo nga rason ang sekretary sang DILG sa pag-request sa mga colonels kag generals nga magpasa sa courtesy resignation. Pinuno sang BFP Region 6, wala man sang may nakita nga problema sa apela ni Secretary Benhur Abalo sa PNP ranking officials. Bacolod City Mayor Alfredo Benitez maga-report na sa opisina sa Lunes matapos nga ini ang nakabalik na gikan sa China. Sa balita national, Philippine Drug Enforcement Agency magatuon sang count o sang court decision kung sa diin na-acquit ang bata ni DOJ Secretary Boying Remulla nga nakuhaan sang high-grade marijuana. President Bongbong Marcos naghingyo sang pasaylo sa natabo nga pag-shutdown sang Philippine airspace. Department of Health nagpasalig nga may bastante nga supply sang COVID vaccines. Sa balita international, UK government nagaplanong magpatuman sang kasuguan nga mangin mabudlay para sa mga empleyado nga magpatigayon sang strike. Isa sa mga aktibo nga bulkan sa Hawaii, USA, liwat naman nga naglupok, makaligad ang pila ka dekada. Sa balita espesyal, paano ginhimo ang kalendaryo aton takibon dugay-dugay. Balita sa negosyo, presyo sang gasolina kag diesel ginalauman nga magadubo sa Martes sang aga. Sa balita sa hinampang, team captain sang Argentina National Football Team nga si Lionel Messi, wala naghampang sa Paris Saint-Germain sa French Cup. Sa balita sa entertainment, OPM star Moira De La Torre mag-perform sa Estados Unidos, Canada kag sa Middle East bilang kabahin sang World Tour. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyat mga kabumbuatan ng mga headlines sa karon saylo na kita sa detalye nasa nga nga panguna ang mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron saylo na kita sa detalye na sa nga nga panguna nga balita lokal. Nagapati ang Regional Director sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 6 nga may nakakaigo nga rason ng Secretary of the Interior and Local Government o DILG sa pag-request ni sa mga colonels kag generals nga magpasa sang courtesy resignations matapos nga kalabanan sa mga ini ang kabahin na sang sindikato sang droga. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Director Alex Tablate, ginarespeto sini ang wisdom sang DILG kag nakahibalo na ini nga mayara sang valid nga rason kung nga gin-request niya mga colonels kag generals nga mag-voluntary resign. Suno kay Tablate, realidad nga ginalantaw sa transaksyon sa illegal nga droga mo ang imported kag ginapasulod paagi sa Central Luzon kag mga ang nasambit nga droga ang nagikan sa ginatawag nga Golden Triangle. Suno kay Tablate ang pagpanawagan ni Abalos ang gintun-an kag mayara sang purpose. Aminado man hindi nga sa karon, hindi pa makita ang wisdom sa likod sang pagpanawagan sa DILG apang nagapati ini nga maabot ang panahon nga maintindihan na sang tanan ang purpose sini. Nagin pasalamatan man sini ang mga PNP kag Coast Guard nga nagbulig sa pagbantay agud nga wala sa makalusot nga illegal nga droga ilabi na sa mga seaports kangay lamang sang 3 ka kilo nga suspected shabu nga nakumpiskar sa Bradco Port sa Dilik nga tuig samtang wala man sang personnel ang PDEA sa rehiyon nga nakasuhan matapos nga ma-involved sa illegal nga droga.
It's the wisdom of the secretary ng DILG natin. So I believe Secretary Abalos must have some good reasons for it. And ito namang mga initiative na to, as far as PDEA 6 is concerned, ay ina-acknowledge at wini-welcome naman natin itong mga ganitong move. Kasi sabi ko nga, may mga rason naman dito na valid sa pagkakaintindi ko. Ang kaban sa pagpayag ni Director Alex Tablate ay asang PDEA Regional Office 6. Wala man sa nakita nga problema ang Regional Directors ng Bureau of Fire Protection Region 6 sa panawagan sang Secretary of the Interior and Local Government sa mga colonels kag generals nga magpasa sang courtesy resignation bilang kabahin sang internal cleansing sang organization. Sa interview sa Bombo Radio kay Fire Senior Superintendent Jerry Candido, personal niyang agdesuportahan ang panawagan sang ni SILG Benhur Abalos Jr. Bangod nagapati ini nga ang public office is the public trust, kaga mga public officers ang dapat mag-serve with utmost integrity. Suno kay Candido, suportado siniyang panawagan ni Abalos sa tinutuyo nga maabot ang adlaw nga mayara sang uniformed agency nga free sa bisan ano nga involvement sa illegal nga droga. So diri kon maabot sa punto nga malakip ang BFP sa panawagan ni Abalos, siya mismo ang una nga magahatag sang iyang resignation kay wala man siya sang dapat kahadlukan. Suportado gid sini ang panawagan sang SILG bangod siya mismo ang nagapamatok sa illegal nga droga bangod ini ang makaguba sa futuro sa mga sosyedad kag kabataan. Aminado man si Candido nga tuman kabudlay awayon ang illegal nga droga. Gimpahayag man sini nga nakahibalo ang kabugusan nga BFP sa Regional Office 6 kung ano kaseryoso sa kampanya sa illegal nga droga matapos nga may dismiss ini nga personal sang BFP nga ginpasakaan sang kaso matapos nga nagpositibo sa drug test. Nagpasalamat man ini bangod subong nga tuig wala sang nagpositibo sa drug test. On this premise, I find no problem with the call of the Secretary del Attorney Benhur Abalos. In fact, I am in full support of his quest and dream to somehow someday we will be having a uniform agency that is free from any link or direct actions or direct involvement sa illegal drug trade. Si Fire Senior Superintendent Jerry Candido, ang Regional Director ng Bureau of Fire Protection Regional Office 6. Samtang ginasuportahan sang simbahan ang panawagan sa Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary nga courtesy resignation sa mga high-ranking officials bilang isa sa tikang nga mabatuan ang illegal nga droga sa pungsod. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Father Chris Gonzales, Director sang Social Action Center sang Diocese of Bacolod, dapat nga ma-establishar nga may basihan ang kabaturan bangod ang ginaway na inisadto sa nakaligan nga administrasyon. Suno kay Gonzales, ang panawagan ang nagapakita sang professionalism kung sa diin kung ini ang matuod dapat ang mga involvado ang mga professional sa pagbaton sang kamatuoran kag pagbaton sang sala. Sunod diri na suportahan niya gid ang panawagan sang courtesy resignation sa high-ranking officials apang dapat kung magpasibangod mayara man sang nagkakaigo nga basihan bangod diri sa Pilipinas madamo na sang napasibangdan nga wala man sang nagkakaigo nga basihan. Nagpanawagan man ini nga ang dapat nga kamatuoran lamang ang dapat nga mangibabaw. Ang una, gid, establisanay nato ng kamatuoran. So, ako, kung tuod ina nga may sangkot sila sa amo sini nga mga illegal, hindi maayo nga mga aktibidades, gingira na ni sang presidente, nagwar, nakita dira, nagwar on drug. Pakita lang hindi tuod ato. Kaya the people who are behind that war are actually the people who are behind. Ang kabayan sa pagpayag ni Father Chris Gonzales, ang Director ng Social Action Center sa Diocese of Bacolod. Mag-report na si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sa opisina sini sa Bacolod Governance Center sa Lunes matapos nga ini ang nakabalik na nagikan sa China bangod nangin kabahin ini isang delegasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. isang nagpadulong sa nasambit nga pungsod para sa state visit. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Joseph Carol Chu, ang Secretary to the Mayor ginkumpirmar sini nga magabalik na ang alkalde bangod natapos na ang state visit sa presidente sa China. Samtang sa job orders naman natala na ang mapagwa na ang listahan sa 2,500 ka mga job orders nga
nga magatrabaho sa syudad. So kay true ang mga natungaan nila sa karon amo ang pag-process ng ATM cards agud nga madirekta na lang sa mga JOs ang ilang ang mga sweldo. Ginalan tawo nga 9,900 pesos ang mabaton nga sweldo sa mga JOs. So kay true ginatungaan sa syudad nga mapaagi sa ATM ang sweldo sa mga JO agud nga malikawan na ang mga pagginuto kag mga aligasyon nga hindi kompleto nga sweldo ang nabaton sa mga ini. Samtang ang mga JO nga ang kinahanglan nga may ID agud nga ma-validate dugang identity kasubong man ang time in kag time out nila. Sa karon nga tinguhaan sa syudad nga maproseso labing madali nga panahon ang ATM cards sa JOs kung sa diin nakaperma na sila sa Memorandum of Agreement sa Land Bank of the Philippines. Well, ang long-term plan nila is ma-monitor ta ang entry nila bla kay may mga QR code na. So, ma-check ta ang time in, time out nila. As well as ang mga identity nila, ay ma-validate sa pagod. Ginatingwaan ta na bumbuan nga maubatan na sa pinakamadastig na tinion. So, yung MOA, tagami gina-finalize ko naman yung land bank. Si Attorney Joseph Carol Chu, ang Secretary to the Mayor sa siyudad sa Bacolod. Samtang wala na sang kabuhi, isang nasapuan sa suba ang isa ka lalaki sa sitio Lisbok, Barangay Vista Alegre, Banwas, ang Ilog Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Master Sergeant Mark Anthony Mugatar, investigador sa Ilog Municipal Police Station. Ginkilala ang biktima kay Gerald Gatilago, 36 anyos, kag single, suno kay Mugatar. Sang nagligad pa nga Enero 4 sa ulihi nga nakita ang biktima nga nagapungko sa kilid sang suba samtang nagainom. Sunod dirigin pahayag man sa mga residente nga wala naman nila nakita ang biktima nga nagbalik bangod sa isa lamang ang lagyan dito. Pagkaaga sa nagbisita ang mga residente sa truck sang isda kag nakita nga patay na nga nakasangit diri sige talago. Ginalantaw sa mga residente nga mahimo nahulog ang biktima o kung naglumpat sa subwa kag nalumos. Ginpayagman ni Mugatar nga ang biktima kun mahubog ginasakit sini ang iyang kaugalingon kun sa diin nakita nga mayara sang tinahian sa pila ka bahin sang iya nga lawas. Kay wala man sa kalagyan tumampas siya. Wala na nila nakitaan nga nagbalik sa mga pamalay. Hasta sang aga, sang nagbisita sila sang inang trap balamang sung isda. Trap sa isda na sa suba. Ato tuga na sa angit sa patay na sa wala na sa live ng bali ma'am ang suspicious ang mga kanto, mga residente. Base na ulog sa balamang sa suba kay hubog. Kundi gani naglumpat ma'am Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Master Sergeant Mac Anthony Mugatar, ang investigador sang Ilog Municipal Police Station. Kag sa katapusan nga balita, dako ang pagpasalamat sa isa ka maukod nga tagpasakop sa promo sang Bomba Radio kag Star FM nga nagabutan ini bilang tagdaog sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bomba Radio kag Star FM. Madugay naman nga nagapasakop sa promo si Francisco Datuon sa Miraflores Street, Victoria City, Negros Occidental kung sa diin 1990s pa lamang nagapasakop na ini sa mga promo sang Bomba Radio kag Star FM. Suno kay Datuon, ibakal niya sang dugang nga kapital sa Tiangues sang asawa sini ang 500 pesos cash, ang makapian-pian naman ang 500 pesos worth sang gift pack. Sa una ko nga hatag! 100, Ika-duha! 200, Ika-tatlo! 300, Ika-apat! 400, Ika-lima! 500. Aring balde sa orokan. May unod na siya nga mga groceries worth 500 pesos tatay, no? Anong mahambal ta? So dito na paggamiton? Ay, dugang sa kapitan sa Tiangge ni sa waon ko. Si Francisco Datuon ang winner sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo. Samtang tumanman ang pagpasalamat ni Gigi Castillo sa NHA Village, Barangay Pahanukay, Bacolod City nga napilian man siya nga tagdaog sang 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bomba Radio kag Star FM. So kay Castillo ang 500 pesos cash ang ibakal naman si liwat sa ginainom nga Nescafe, agod nga ang putos sini himuon liwat nga proof of purchase, agod nga ihulog naman para sa daily draw. Lunsay nagpasalamat ang duha sa Bomba Radio kag Star FM kasubong man sa mga sponsors sa premyo nga nabaton. Nagpangagdaman ang mga ini nga magpasakop man sa promo sa Bomba Radio agod nga sila ang magadaog man kag makabaton sang grasya. Sa una mga hatag! Isa ka gatos. Ika-duha! Dua ka gatos. Ika-tatlo! Tatlo ka gatos. Ika-apat! Apat ka gatos. Ika-lima! 5 ka gatos. 500 pesos! Salamat gid. Oo. So ano hamambal mo? Salamat sa Bumbo Radio 1-2 Panalo sa pag blessings ini sa akon ini nga tuig. Salamat gid.
Si Gigi Castillo ang winner sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na, nakaligat stock ng alas 6 sa aga. Gagamuyad ito mga kabumbo aton mga balita lokal. Karon bantin naman natin mga balita national at international kagaban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligay di lamang sa plakang importante nga pahanumdom. Road safety tips sunod sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips sunod sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kunyara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity, amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels. Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na, nakaligat stock ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa ato niyang pagpanagan diri sa Bumbo News and Views Morning Edition. Antes kita magkato sa aton mga balita national and international kagiban pa. At undan na hibaluon ang dalagan sa panahon sa aton niya weather update. Gikan sa aton niya Bumbo Weather Center pod kay Bumbo Macy. O famen niya rin sa pekalinya. Bumbo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, alas 3 kainas ang kaagahon, isa ka low pressure area ang nasiplatan nga nakabase sa 1,000 km east sang southeastern Mindanao samtang ang northeast monsoon o kon amihan ang magapekto naman sa Luzon. Maeksperiensya ng magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa Palawan, Visayas kag Mindanao tugas sang trough sang LPA kag shear line. Samtang ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, nabili nga bahin sang Mimaropa, Bicol Region, Aurora, kag Quezon ang makaeksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas sang northeast monsoon. Ang nabili nga bahin sang Luzon kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan dala sang northeast monsoon. Mabatsyagan ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin sa bilog nga pungsod, padulong sa naminha na sidlangan tubtob na sidlangan. Ang baybayon na mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Samtang para sa sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 30 degrees Celsius, 85% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskogon nga 4.5 km per hour nga may light rain. Metro Manila, 24 to 29 degrees Celsius, 17% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskogon nga 0 km per hour nga mostly cloudy. Tugigaraw, 21 to 27 degrees Celsius, 92% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskogon nga 0.3 km per hour nga may scattered clouds. Iloilo, 24 to 29 degrees Celsius, 88% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskogon nga 6.6 km per hour nga may overcast clouds. Davao, 22 to 26 degrees Celsius, 100% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskogon nga 3.1 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 6:08 subong nga aga kag magatunod alas 5:40 karon sapot. Para sa weather update, ini si Bombo Macy Famen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na, nakaligit stock ng alas 6 sa aga. Gagamayad ito mga kabumatan nga weather update kikan sa ato nga Bumbo Weather Center. Upod kay Bombo Macy o Famen kag karon, silent na kita sa detalye na
sa ato nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA nga pagatun-an nila sang maayo kun nga ginakwit sang Las Piñas Regional Trial Court si Juanito Rimulya III sa ginfile nga kaso may kantanan sa paghupot sang ilegal nga droga. Madumduman nga mga PDEA agents ang nakadakop kay Rimulya sa ginpatigayan nga delivery operation sa Talon 2, Las Piñas City sang Oktubre 11. Na-recover gikan diri ang parcel nga nagaunod sang balor 1.3 million pesos nga kush o kon high-grade marijuana. Sang statement sang PDEA, apisar nga may pagtahod sa desisyon sang korte. Pagatunan sang maayos sang PDEA ang rason sa likod sang exoneration. Dugang pasini nga sila ang mangin mas mahinalungon pa sa pagpatigayon sang kaangay nga mga operasyon sa palaabuton. Aminado ang PDEA nga nakita sang korte ang duha ka side sang kaso kag sila ang yara sa posisyon sa pag-rule over sa merito sang mga ini. Ang statement ang ginpagwa matapos nga ginakwit sang Las Piñas City Regional Trial Court Branch 197 si Rimulya nga nagapahayag nga wala sang maatag nga ebidensya nga ini ang freely, consciously kag willful with full knowledge ngang nagapanag-iya sang ginaligar kung ginakumpiskar nga illegal nga droga. Samtang nagpangayo sang pasaylo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga naapektuhan sa pila ka oras nga pagka-shutdown sang Philippine Airspace sang Domingo sa mismo unang adlaw sang bagong tuig. Pahayag sang presidente nga siya ang nagapangayo sang pasaylo ilabi na sa mga gikan sa abroad. Bangod limitado lamang ang bakasyon sa mga ini kag ini ang nabuhinan pa sang tuha tubtob 3 ka adlaw. Dugang pa sini nga hinimuan nila sang paagi agod nga hindi na masulit pa ang natabo. Isa sa kaadlaw matapos ang iyang state visit sa China, nagpatigayon sa ocular inspection si President Marcos sa Ninoy Aquino International Airport na iya Terminal 3. Nag-report man sa presidente ang iyang mga opisyal na hanungod sa natabo sa Philippine Air Traffic Management Center o ATMC nga nagtugas ang pila ka oras nga pagsarado sang airspace sang pungsod. Pahayag sang presidente nga ginasikaso man sa mga otoridad kag airport officials ang mga pahinga ng lanon sa mga naapektuhan nga pasahero. Pasalig ni Presidente Marcos nga wala basta ginapabayaan ang mga apektado nga pasahero kag gintinguan man nga masuportahan ang mga ini kaangay sa paghatag sa pagkaon kag malasakit packs gikan sa Manila International Airport Authority kon MIAA. So sa presidente ang pinakaimportante ang mga makalabot ng mga ini sa ilang mga destinasyon. Gindalakay man sining sa mga opisyal ang mga tika nga dapat buhaton agod nga malikawan nga liwat mahitabo ang kaangay nga insidente. Pahayag ni Presidente Marcos nga sa karon masiding nga nag-down ang system sa sulod sang 6 ka oras kag tunga sang Enero 1 kag gilayon naman nga nakabalik. Inibangod may mga equipments nga nakaangkon sang problema nga nagtuga sa pagkautol sang kuryente kapag ka-down sang kabugusan nga system. We are planning already on the future redundancies for the system. So kung meron mangyari ulit na ganito, meron tayong kaagad na kapalit. Hindi na tayo aabot ng 6 na oras. Siguro mahaba na yung ilang minuto lang. It's extremely important, especially during Christmas season. At alam naman natin, napakarami ng mga Pinoy na lumilipad mula sa abroad at pumupunta sa kanilang mga probinsya. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sa ato na katapusan nga balita national, ginpayag sa Department of Health o DOH nga ang pungsod ang may nakaigo pa nga supply sang COVID-19 vaccines kung sa diin mayara pa sang nabilin nga 7 million jobs. Suno ka 17 million jobs. Suno ka DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere. May nakaigo pa nga supply sang bakuna sa warehouse nga may kabugusan nga 17,488,050 jobs. Dugang pasining nga sa 17 ka milyon, kapin-anong ka milyon ang quarantine dokon sila ang nagahulat pa sang ebidensya kag application gikan sa manufacturers sa pag-extend sang shelf life apang pila sa mga bakuna ang maga-expire na sa first quarter subong nga tuig 2023. Paig sini nga may iba naman nga bakuna nga magadugay pa kag tubtub pa sa tunga-tunga sang tuig ang expiry date apang mayara man sang sa second quarter maga-expire. Una na ang ginpahayag sa DOH nga 44 million doses ang COVID-19 vaccines ang nauyang bangod sa expiration kag operational wastage. Payag ni Vergere nga ginatunga nila nga mapasanyog ang effort sagud nga mapabakunahan ang mga Pilipino bisan pa nga nakita na nga mas manubo ang infection kag paghalog sa mga restriction.
ginatag man sini nga ginsugura naman nila ang paglakip sang COVID-19 management sa public health program sang pungsod sa pagtakop sang state of calamity para sa COVID-19. Ginpasalig ni Vergere nga mahimo gihapon nga magamit ang existing stock sang COVID-19 vaccine sang pungsod, dugang pa sini nga may mga naga-offer sa nasang donasyon gikan sa iban nga mga pungsod para sa bivalent vaccines. Kaya ini ang ilang ginatrabaho agud nga mabaton sa first quarter ang mga bakuna kinahanglan sa pila ka mga sektor. Suno kay Vergere, ang DOH ang nagsumiter sa memorandum sa Office of the President sa pagpalawig sang state of calamity matapos nga ang deklarasyon ang nag-expire sa Disyembre 31, 2022. Apang si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagduha-duha sa extension sa panindugan niya ini ang makabig sala nga mindset kaga pagsugata sa bagong tuig sa piyakabahin. Ginpayagman sa DOH-OIC nga napamatud-an naman nga mga COVID-19 vaccines ang epektibo, apisar pa nga may na-detect nga mga panibag-o nga mga variants. Even though we see that we are seeing less and less of the infections here in the country, we are seeing less and less of the restrictions, we are now trying to intensify again our efforts to encourage our fellow Filipinos to get vaccinated. Yung bakuna ang pinaka-importante para kahit anumang variant ang pumasok sa ating bansa, protektado tayo. And ang ginawa pa natin, mas nilapit pa natin ito sa ating mga komunidad kung saan we have now started integrating our COVID-19 vaccinations with the regular services that we offer in our local health facilities. Ang kabayan sa pagpayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon, sa ilan namang sa detalye na sa aton nga pangunang balita sa luwas ang pungsod. Una kita sa United Kingdom. Nagaplano ang UK government sa pagpakilala sang panibagong layi nga magaduso sa mga workers gikan sa mga key public sectors. Kaangay sang ambulance services nga ipabili ng basic level of service apisar sa strike action o kung sila ang mga tubang sang risgo sang dismissal sa statement nga ginpagwa sang gobyerno. Payag sa mga hindi nga sila ang maga-introduce ang hagna sa parliament sa masunod nga mga sinimana sa pagplastar sang minimum safety level sa fire, ambulance kag rail services. Ang panibagong ngalayi ang magaduso sa pila ka porsyento sa mga workers nga magbalik kaya magpadayon sa trabaho apisar sa nakaschedule na nga mga adlaw sang strike. Ang mahimo nga makaapekto naman sa mga nurses, teachers, kag immigration officers, ang mga trabahante nga mag-strike matapos nga ginmanduan sang employer o kon union sa pag-report sa trabaho ang mahimo nga mga tubang sang dismissal o kon mapahalin sa serbisyo. Suno kay Business Secretary Grant Shapps, magluwas sa pagprotekta sa kinamatarong sa pagpatigayon sang strike. Dapat man nga protektahan sang gobyerno ang kabuhi kag palangabuhian, dugang pasining nga apisar nga sila ang nagalaom nga makapatigayon sang voluntary agreements sa pag-introduce ang minimum safety levels o kon minimum levels of service. Ginlauman nila nga mabalik ang balanse sa tunga sa mga luyag mag-strike kaysa pagprotekta sa publiko gikan sa disproportionate disruptions. Ang announcement ang ginpagwa kasunod sang pinakamalala na nga industrial unrest sa ekonomiya sa United Kingdom kung sa diin ang mga empleyado ang hindi na makasarang sa living standards gani nagademand sang mas mataas na sweldo kadungan sang record high nga inflation. Kag sa katapusan nga balita international sa Hawaii, pila ka semana matapos maglupok ang Mauna Loa sa Hawaii sa una nga kahigayonan sa sulod sa pila ka dekada, ang kaingod nga bulkan sa ang Kilauea ang liwat man nga nagpakita sang activity. Ang Kilauea ang naguntat na sa pag-erupt sa tinalikdan nga bulan sa una nga kahigayonan humalin sang Setyembre 2021. Apang kasunod sa lava eruption kag subsequent shutdown sa Mauna Loa, liwat naman nga may na-record nga mga pagtayog sa idalom sa nasambit nga Kilauea kag pila ka mga recorded nga deformation sa duta. Ginanunsar sa Hawaiian Volcano Observatory kag US Geological Survey sang Huwebes ang eruption sa Kilauea Volcano. Samtang yara sa Hawaii Volcano National Park, ginpaayag sa ahensya nga may makita nga glow sa kalapit nga webcam images nga nagapakita nga nagbalik ang eruption sa Heleuma crater sa nasambit nga kaldera sa Kilauea. Ginpasaka naman sa mga opisyales ang volcano alert
Sa warning status kag gina-update ang aviation color code sa pula gikan sa anay nga orange. Ang warning status kag red color code amo na ang pinakamataas nga level sa alert nga nagapahibalo sa malala nga eruption nga may kaupod nga emission sang volcanic ash. Ang eruption na nagaluntad sa gamay nga bahin sang Hawaii Volcano National Park. Santo sa status report sang Hawaiian Volcano Observatory makatuga sang kahalitan sa ikayong lawas sa mataas nga level sang volcanic gas kag ini ang makalabot sa malayo nga lugar bangod sa hangin. Nagpaandam man ini sa mga residente nga likawan ang exposure sa volcanic particles nga mahimo nga magtupa sa malapit nga mga lugar bangod sa eruption. Nagpost man ang National Park Service ang air quality alert sa ilang mga website nga nagapaandam sa mahimo pagluntad sa unhealthy levels sang volcanic pollutants. Samtang sa balita sa espesyal, bag-o nga tuig, bag-o nga kalendaryo naman ang igasabit sa mga Pinoy sa ilang nga mga balay nga magapahanumdom sa mga importante nga petsa. Sa diin bala naghalin ang kalendaryo, kag ano bala ang ginhalinan sini antes pa man ginbag-o. Ginapahayag nga ang tinaga nga kalendaryo nga ginkuha sa tinaga nga kalendaryum o kon account book. Antes sini, wala sad to ginprint ang sinauna nga kalendaryo sa baylo makita ini sa palibot. Sa una nga panahon sa Pilipinas, may ginatawag nga Tiduray Constellation kung sa diin ginalantaw sa mga Tiduray ang pagsaka sa Orion Constellation nga ginatawag nila nga Seretar sunod sa astrologer nga si Resty Santiago. Apang subong, ginagamit na sa mga tao ang Gregorian calendar nga nasanto sa pag-iyo sang bulan kaangay sang full moon, kag new moon, kag mga planeta. Sa Roman calendar, ginpangalan sa Romano nga mga Diyos ang mga bulan nga kapareho man sa 12 zodiac signs. Ang mga pangalan sa adlaw sa isa ka semana ang nakabase naman sa mga planeta, kaupod ang adlaw o kon san, kag bulan o kon moon. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo. Pagkatapos ang asod-asod nga oil price hike, ginpahig sang local oil industry sources nga may ginalauman nga rollback sa masunod nga semana sunod kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad. Mayara sang wala ginalauman nga pagdubo sa kada litro sang diesel, kerosene kag gasolina. Sa diesel kag kerosene, ginalantaw nga maganubo ini sang masobra 1 peso and 50 centavos per liter, samtang sa gasolina, ang projected decrease ang hindi maglapaw sa 50 centavos per liter. Santo sa oil trading, sang nagliligad nga 4 ka adlaw sa suno sa isa ka oil industry source. Ang presyo sa kada litro sang diesel ang mabuhinan sang 2 pesos and 10 centavos tubtob 2 pesos and 40 centavos. Ang gasolina maganubo sang 20 centavos tubtob 50 centavos per liter. Ang final nga price adjustment ang ginaanunsyo sa tagsa ka Lunes kag ginapatuman kada Martes sang aga. Samtang ang sa foreign exchange rate suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 55 pesos 64 centavos. Samtang sa naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos 55 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos 15 centavos. Ang euro may baylo nga 58 pesos 92 centavos, samtang ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 87 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kay Petron Stations, 62 pesos and 85 centavos, tubtob 67 pesos and 50 centavos ang presyo sa unleaded, 63 pesos and 55 centavos, tubtob 68 pesos and 30 centavos ang presyo sa premium, 64 pesos and 15 centavos, tubtob 69 pesos and 75 centavos naman ang presyo sa diesel. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang. Matapos nakabalik gikan sa FIFA World Cup, kagin patigayon sa Qatar, wala magbiyahe ang team captain sang Argentina National Football Team nga si Lionel Messi upod ang Paris Saint-Germain agud niya maghampang sa French Cup. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Wala nagbiyahe si Argentina sa World Cup winning captain Lionel Messi padulong sa bahin sang Paru sa Saint-Germain. Agud nga maghampang sa France Cup batok sa Menos sa bahin sang Château kahapon. Ang 35 anyos na 7-time Ballon d'Or winner ang liwat nga nag-umpisa sa pag-training sa France sang Miyerkules matapos siya nagselebrar sa ikadalagan sa World Cup. 3 na kasemana ang nakaligad. Ginsuisyon man ni PSG coach Christophe Galtier nga ang forward ang mahimo maghampang sa ilang masunod nga liga sa Enero sa ilang Parc des Princes, ang hometown sang Angers Football Club. Nagpanawagan man si Galtier sa mga fans ng PSG nga matagan sa mainit nga suporta ang Argentina. Pisar
nga may ara sang key role sini nga lutuso ng France sa final round sa World Cup. Sang Miyerkules ginatagan si Messi sang guard of honor sang iyang makopdanan sa training ground sang club. Wala man nakampang si Kylian Mbappe kag Neymar kahapon bagod nagbakasyon ang French striker samtang nagpaayo naman sang iyang twisted ankle ang Brazilian player. Manaduman nga nabali si Neymar sa Qatar sa naghampang ini sang opener batok sa Serbia apang nag-score sa last 16 kag nagdaog batok sa South Korea antes ang masakit nga pagkaragdag batok sa Croatia. Gipag ni Galtier nga ang pagbiyahe para sa 3rd division sa bahin sang Siatuho ang isa ka maayo nga tsansa nga mabuhinan ang pila ka squad players. Kagami ato sa mga balita sa patag sa hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa balita sa showbiz, big year para kay OPM star Moira de la Torre ang subong nga tuig matapos nga tanarana ang mag-alunsyar ini sa una nga world tour kung sa diin siya ang mag-perform sa Estados Unidos, Canada kag Middle East. Ginpahayag ni de la Torre sa social media sang Huwebes sang gabi nga ang mga detalye sang iyang nagailapit nga Moira Tour 2023 nga mag-aumpisa sa February 10 tubtob April 1, 2023. Naglahug man ini nga madamo pa sang syudad nga iga-anunsiyar soon. Magapatigayon sang kick-off si de la Torre sa iyang world tour pagi sa major concert sa Araneta Coliseum sa February 3. Nakuha ni de la Torre ang bago nga social media milestone sa nalabot sini ang 4 million followers sa Instagram. Nakakuha man ini sa ang masobra 4 million monthly nga mga listeners sa Spotify. Siya man ang big winner sa nakaligad nga 13th PMPC Star Awards for Music kung sa diin nakuha niya ang Album of the Year for Patawad, kasubong man ang Song of the Year kag Music Video of the Year para sa iya massive hit nga Paubaya nga ginsulat niya kag sang iya nga ex-husband nga si Jason Hernandez. Nadagan man ni De La Torre ang Female Recording Artist of the Year para sa pareho nga kanta. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time. 39 minutos na nakaligid stock ng alas 6 sa aga. Kagamayad to mga kabumbong kabugsan namon niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 7 sa bulan na sang Enero sining tuig 2023. Kagkaroon, standby na kita sa aton masunod niya programa ang Bombo Report Second Edition upod naman kay Bombo Erlin Bayunita. Sa katapusan, kami na inyo ng intag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Zaldi Foro the Second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtang sa naman niya, Bombo News Analysis ng padala sa aton maukod niya tagpalamati pagkabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, nakalusot. Dakop na, lusod pa. Ginihilway kay Baskog ang depensa. Nalutsa ng affidavit sang PDEA, gani korte, ginpaboran siya. Ini ang kaso nga ginpangatubang ni Rimulya, iya sang Justice Secretary nga bata. Justice Secretary nga naghambal nga hindi magpasilabot sa kaso sa illegal nga druga, wala siya labot. Wala gid man ayhan siya nag-influensya sa desisyon sang korte nga ginpagwa. Bangod kung aton lang taon ang argumento sang husgado, ginpatihan niya ang bahol nga panusot sang akusado. Package wala siya sang may ginapaabot. Ambot kung nga hinali lang may nagabot. Pagkiti nga puno sang laya nga dahon sang marijuana, nagikan pa ini sa pungsod Amerika. Hindi niya man gani kuno kilala ang nagpadala. Gani ginalalis nga ang pagkiti hindi iya. Sa sining nga sa isang testimonya, makakilibot ngay nali lang ang hukmanan nagpati sa iya. Karon siya ginabsuelto na. Sa sulod lang sa 3 ka bulan, ang kaso na resolba. Lain gid man kung ang amay wala nagapasilabot, kadasig lang sang desisyon sa karsel siya ang gingabot. Kung hindi matapdang illegal nga droga, siguro makasiling kita nga alams na. Sistema sa atong gobyerno masyado na gid katinarso. Sa mga kwentong barbero, dali kita magtuo. Ang ini nga panguna-una pananawa naging padala ni Ramel Carmona sa Barangay Banago, Bacolod City. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS.
Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang kung mayara sang nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Ang vitamin D, mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabulig ini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag mangin ay 5 minutos sang nakaligad sa tanang alas 6 aga.
Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Sabado petsa 7 sa bulan sang Enero sa mga tig 2023. Unang adlaw sang Sabado sa una man nga bulan sa mga year 2023 sa mga aga maginakaw po danyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Uputay kita asala sa 7 nga takna sa mga aga sa pagdulong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Kay nasa nga kaagahon na banwa, hindi pa ginato klaro kung paano napatay ining ginapayag taxi driver. Ang nakita nga way na sa kabuhi dira sa may fuel station, dira sa may ginsang intersection sa Bias Aquino Drive and Lacson Street, Banwa. Pero sa dalayon nga investigasyon sa aton nga mga kapolisan, nagagwa nga ang ining taxi driver halina dira sa may Golden Field Commercial Complex dira siya nabungguan. Pero bangod sa kahulugbon sang driver sang ining salakyan, siya ang way siya nakahibalo. Wala nakahibalo ang driver nga nagpilit sa iyang windshield kado nag-yobyoho babala Banwa, nagpilit dira ang driver, nagpundo siya dira sa may Caltex intersection sa Bias Aquino and Lacson Street, dira na nahulog allegedly ang ining nasambit ang biktima. I-check na ito na sa dugang investigation sa Bacolod Police Station na 2 with the Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, come in. Sa Bombo Early na live kita diri subong sa maya Bias Aquino Drive, Lacson Street, kung sa diin na wigit ini nga taxi driver matapos ini siya mabungguan sa maya Golden Field at ubang sa maya mall dira sa Golden Field sa maya Barangay Singkang Airport. Kung sa diin nagahulat kuntani ini ang taxi driver nga si Lionelo Bourbon, 48 anyos, residente sang Mabinuligon 2, Barangay Sumag, sang pasahero. Si Lionelo Bourbon, Bombo Erlin, okay, 48 anyos. So, bale, gahulat ini siya sang pasahero sa dito sa may atubang sang mall. Kung sa diin mayara, nga may nagabagusbos nga salakyan nga Suzuki Ertiga nga ginamaneho ni Miguel Jomari Gialogo, 22 anyos, isa ka estudyante kag isa pa ini ka medical student sa isa ka universidad diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Erlin. So tama ka hubog kag kadasig sang iyang salakyan. Ano na year niya na? Wala na to na Bombo Erlin, no? Kaya 22 anyos, diba? Siya graduating student ini siguro Bombo Erlin. Galing ka nag-medicine na siya siguro? Yes, Bombo Erlin, probably, no? Gikan ini siya Bombo Erlin sa Ilimnan, sa Porteco, Ilimnan, diri sa Barangay 2. Papuli na siya kuntani sa Barangay Tangob, apang ining aksidente natabo sa may Golden Field na bungguan ini niya ang biktima o kunang taxi driver. Kag syempre Bombo Erlin, tama kahubog na bungguan ini niya kag wala siya nakabatsa Bombo Erlin. Pa-south na siya, no, ang driver? Yes, mapa-south ni siya kuntani Bombo Erlin. Kay papuli na siya sa Barangay Tangob. So ang driver sang taxi din siya sa tabok sang dalan? Yes, Bombo Erlin, tabok dira sang isa ka mall sa Golden Field sa may Sherlyn Nilagaan. So dira siya gahulat sang pasahero. Di nabungguan ini siya sang gabugusbos nga pagdalaga na sang salakyan sang driver. Di nakabatsag man siya guro Bombo Erlin nga may nagumbungguan siya. Di nakita niya nga may buka iya nga windshield. Nag-U-turn ini siya pabalik sa norte nga bahin. So kaya suno kay Police Lieutenant Juneto Pastrana. Bombo Erlin? Din siya ko na makadto tani. Mapakadto siya ko na tani Bombo Erlin sa barangay ay sa police station to. Kay mapa-blatter siya kaya may buka ang iyang windshield. So dito na Bombo Erlin. Ato na to siya sa may Singkang na dibla? Yes, Bombo Erlin. Di magpuli ka sa Tangob, malabay ka sa Station 8. Yes. So bali ang aksidente nga natabo Bombo Erlin sakop pa na iya sang Police Station 8. So bali nag-U-turn. So siya makalabay sa Station 8. Yes, Bombo Erlin, tama guro ka kulba niya, wala siya kabalo kung ano iya obrahon. Nag-U-turn ini siya pabalik sa norte nga bahin
Tapos wala niya nabatsagan Bombo Erlin nga nasungkit na ininiya ang biktima o kun ang taxi driver. Tiya naglagan siya damo may naka-witness nga may yara si nga bangkay o kun biktima sa iya nga nasungkit sang iya nga salakyan. So diri na nga area sa may Lacson Street, BS Aquino Drive, maliko na siya kuntani pa Police Station 2. Dito na diri na nawigit ang biktima o kun ang taxi driver nga nagahamyangon kag wala na sang kabuhi. So base sa investigasyon ginaaligar Bombo Erlin nga ang ulo sang biktima nagpilit sa windshield kung sa diin wala ini siya na dagdag o kun natabog pa bala Bombo Erlin sa ang sa pagbunggo siya. So Bombo Erlin, ara na sa tupad mo ang susuki nga ano? So Bombo Erlin bag-o lang gid naghalin ginkwa ang ining taxi ako nang Suzuki Ertiga Bombo Erlin. So nagayobyo mo na siya be. So ara gid dara iya gali nagpasto ang lawas. Yes, bali dito nga area Bombo Erlin ginidog lang din nila ang salakyan dito nga area sa magpaliko kabala Bombo Erlin sa kumag-agi ka sa ini nga fuel station. Dito sa ayon nagaliko nga ang driver. Ti Bombo Erlin gin-turn over na sa Police Station 2 sa Police Station 8 ang investigation kay didto natabo ang pagbunggo sang suspect. Ang ano subong ang susuki din na. So ginadpadulong ako gindulong ito Goro Bombo Erlin sa Police Station 8. So bag walang gid kwa sa tupad ko. Okay. Sige. So why gid siya kabatyag pero halin dito sa may tangob why naman siya iban nga nabungguan no hubog man ni siya bala? Yes, Bombo Erlin, wala man siya iban nga nabungguan. Amo lagi niya ang taxi driver. Imagine bala Bombo Erlin, amo nakabaskog sang impact. Wala saya kabatsyag nga nasungkit ininiya ang biktima kag may dala-dala niya ang biktima samtang nagabi ni siya padulong sa Police Station 2 kuntani Bombo Erlin. Makita naton nga ang ulo bala sang biktima yara gid nakahurma sa windshield sang ini nga salakyan nga nakabunggo sa biktima Bombo Erlin. Sige be. So Bombo Erlin, yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Police Lieutenant Juneto Pastrana. So sir, base sa siya nga investigasyon, sir, paano ini nagluntad ang aksidente, sir? Yes ma'am, ang biktima nagatindog dira nagahulat man siguro sang pasahero kay taxi driver ni siya dira sa tubangan sang Shirley Nilagaan sa Golden Field. Tapos ginsungkit ini sa salakyan sang suspect. So ang suspect siguro wala kabalong ang biktima niya pumilit doon sa windshield. Kag diri niya na drag niya hasta dabot diri sa amon nga area. Ubog ni siya, sir, ang driver sa Pero sa ako analysis sa pag-interview ko sa iya, nagagwa ang panimaw sang elimnon sa iyang baba kag sa salakyan mismo. Di pa diining kuntani, sir, ang driver, sir? According sa iya, makadto di siya kuno kay mapablatter. Kay siya guba ko ng windshield niya. So, naglibog ang ulo ko kay ini siya taga Tangob man. So, I do not know, basi nagpanic siya. Basi gusto siguro magbalik kay diri siya nag-inom ko na sa may Portico. Di nang Portico ayon, sir? Diri sa amon nga area, dira. Ano pa din naglagaw na saya sa Golden Field? Hindi, kay taga ang aton nga suspect taga Tangob. So it means nga dapat papuli na to siya o basi nagbalik lang siya pakadto di kag nabungguan niya ini ang biktima. So bali diri saya yung nag-inom sa ilimnan. So according sa iya, so na-drag ang biktima halin dito sa Golden Field hasta dabot diri. Why siya kabatyag nga gapilit na gali ang ulo sang biktima sa iyang windshield. Wala sa upod sa salakyan, sir? Wala. Siya lang gid isa? Siya lang gid isa. Sige, sir. So, anong taxi driver ni sir ang victim, sir, no? Yes, taxi driver, in fact, ang biktima ari na. So, considering ang insidente na tabo sa area sang Police Station 8, so, ang investigador sang Police Station 8 ari naman. So, i-turn over naman initanan sa ila. Including pati ang suspect kag ang salakyan sini. May CCTV footage man sa palibot, sir? May mga may mga eyewitnesses. So nakuhaan na naman itong ngalan tanan. So turn over na lang naman sa atong traffic investigator ng Police Station 8. Thank you, sir. Bomoche, ano ngalan ni isang suspect? Ano ngalan sang suspect gani? So Bombo Erlin, ang pangalan sa suspect is si Miguel Jomari Gialogo.
22 anyos, kag residente sa Barangay Tangub. Hiyalogo na siguro. Iyalogo, Bamborlin. Oo. Sige, basi araman lang siya dira sa may station na to, istoryahon mo na lang siya karon para makahatag man siya kung ano man ang natabo gid. Yes, Bamborlin, ang suspetsado, Bamborlin, turn over na sa Police Station 8. Oo, sige, dito nato na makatuan na kay para makakuha man kita base may mga witness sa wala dito sa matubang sang City Mall kay dito nabunggoan ining victim nga si Bourbon. So sa grabe man yang kabit-kabit sang isa no. Gani Bamborlin, tama gid ka layo ang nawalan sini sa nga biktima samtang nagasungkit o kung nagapilit ini siya sa salakyan sang suspetsado. Ano oras gito gani? So, Bamborlin, mga around 5:30, ini na natabo ang insidente. Oo. Dahil siya nakabot siya dayon, dira. Yes, Bamborlin, dili na sa nawigit, no? Sa may Lacson Street, dili sa fuel station. Nag-abot man ang iyang pamilya, kagin confirm na ini siya si Yunelo Bourbon, isa ka taxi driver. Sige. Basi araman tang family niya bala. Makuha na to na sang pahayag karon. Yes, Bamborlin, kay kainagin tingwaan man nato nga makuha apang shock pagid hindi mapatihan sa mga pamilya ang amuni ang nadangatan sang iyang bana o kon ilaman nga amay, Bamborlin. Amo gani kay tama gid nakasakit talin ka dito sa Tangob. Ang imagine mo ano kadugay sang pilit niya dira sa salakyan na bala bombo che. Grabe, ginamiya nga pilas naglusot ng ulo niya sa windshield. Yes, sakto gid Bamborlin, ang nakita nato dito ang pilas ang biktima isa likod nga pangin sang iya nga ulo gid si dito gid tanan guro ang impact sa pagkabunggo sa biktima, Bamborlin. Naglampos siya, nagpilit siya dara, way na siya kahalin hasta nga sige lang niya biyahe sang Ertiga. Yes, gani Bamborlin, ano gid bala kasado gid tamaan gid kahubog ining suspetsado nga wala gid na realize nga napilit na ini nga biktima sa iya nga salakyan kag sa iya pa mismo nga windshield. Kaya gasige lang sa Japon niya biyahe kag maneho sang iya nga salakyan. Pero teka hubog pero himala man nga way na gid siya iban nga nabungguan halin sa Tangob bakadto dira. Gani Bamborlin, tamaan man kahawan guro sa nga salakyan kay siyempre kaagahon nakarikta-rikta pa sa kag nakapanumdom pa sa nga makadto sa police station to. Imbes nga lapit-lapit man kuntani ang police station sa area kung sa diin natabo ining insidente. Tama na gid siya dito kalapit. Anyway, sugbanan ta na karon na sa Bomani Big Time. Abo mo siya, salamat gid. Yes, Bamborlin, balita gi ka sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pabasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Santillana. 2 minutos sa nabilin natin sa alas 7 sa aga. Saan baya ka magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man
sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island, ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ikapito ng Enero 2023, araw ng Sabado. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Bongbong Marcos Jr. pinabibilis na ho yung pagbili ng mga kagamitan sa pag-upgrade ng ating paliparan. Unang araw naman ng pagpupugay para sa imahe ng itim na Nazareno patuloy na idinaraos ngayon sa Quirino Grandstand. Samantala, security forces mahigpit na nagbabantay upang walang maging aberya sa aktibidad. Ang Philippine Drug Enforcement Agency pinag-aaralan na ang ilang opsyong legal kaugnay ng naging desisyon ng korte sa pag-absuelto kay Juanito Remulla na anak ni Secretary Crispin Remulla sa kasong illegal drug possession. Publiko naman pinag-iingat laban sa mga scammer na nag-aalok ng tulong para sa SIM registration. At dating Armed Forces Chief Centino ibinalik sa dati nitong pwesto bilang pinuno ng Sandatahang Lakas. Sa international news naman, ilang opisyal ng Iran pinatawan ng sanctions ng Amerika dahil sa pagbibigay ng drones sa Russia. At sa ating balitang palakasan, ng Philippine Football Federation inaaral ng pagbabago ng ASCALs matapos ang mahinang performance. Samantala mga kabombo, sa ating mga detalye. Pinabibilisan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagbili ng mga kinakailangang kagamitan para sa pag-upgrade ng mga paliparan sa bansa. Yan ay sa harap na rin ng naganap na inspeksyon sa Ninoy Aquino International Airport at pinatitiyak nito kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na agad na ayusin ang nasabing mga problema sa paliparan. Binigyan din nito ng halaga ang pag-upgrade sa airport para hindi maulit pa ang nangyaring aberya sa unang araw pa man din ng taong 2023. Una rito ay humingi na ng paumanhin ng punong ehekutibo sa mga pasaherong naapektuhan ng nasabing aberya nitong Enero 1, 2023. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. But there is a lot of work that we need to do dahil sari-sari ang problema. There are technical problems that we need to attend to. There are contractual problems that we also need to attend to. So all of these things we will have to attend to immediately. Ang sinabi ko lang kay Sec Jimmy is to make sure that we fast track all of whatever negotiations we have with our with the partner, with the equipment suppliers who can help us with the upgrades, both for the software and the hardware of our equipment. And beyond that is to have a proper backup system so that if the whole system fails, like it did on January 1, we have a complete system ready to go. Yun lamang, that might take a little time, but that is something that we will try to fast track as quickly as possible. Bahagi po yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos ang kanyang isinagawang inspeksyon dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Samantala, nilinaw naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maaari pa rin maibalik sa pwesto ang mga kapulisan na nagsumiti na ng kanilang courtesy resignation. Ayon sa Pangulo, na mangyayari lamang ito kapag napatunayan na hindi sila sangkot sa iligal na droga. Ang mga mapapatunayan na sangkot sa iligal na droga ay kanilang sasampahan ng kaso at tatanggalin sa serbisyo. Ibinunyag din ng Pangulo na mayroon siyang basbas kay Department of Interior and Local
Local Government o DILG Secretary Benhar Abalos na hamunin ang mga kapulisan na magsumite ng kanilang courtesy resignation. Narito pa ang naging payag ni Pangulong Bongbong Marcos. Well, let me be very clear. Remember, during the campaign, nung tinatanong ako kung ano yung gagawin natin tungkol sa drug war or drug problem, this is it. We approach it in an entirely different way. Alam naman natin na yung problema sa drugs, hindi mangyayari yan kung hindi kasabwat yung mga iba dyan sa pulis. Kaya't kailangan natin tignan na mabuti sino ba talaga ang kasabwat dyan, sino ba talaga ang involved, sinong hindi na talaga pwede magserbisyo dahil associated na sila sa mga drug lord. So that is just like we are just cleansing the ranks and trying to see and making sure that yung mga opisyal na natitira sa atin ay maaasahan natin at hindi nagtatrabaho para sa gobyerno, hindi nagtatrabaho para sa ibang sindikato. Natin identify. We are going to form a commission. We ask for the resignation, the courtesy resignations. We will form a commission. And we will look into the records of all of the officers as we slowly will reinstate those who are cleared, and maybe we will have to decide what do we do with those that are implicated to being involved in the drug trade. So siguro yung mga severe cases kakasuhan natin. So we'll see first. We're not yet there. Bahagi po yan ng mga pahayag pa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasunod ng mga development dito sa usapin ng pagpapa-resign sa ilang mga opisyal ng Philippine National Police. Samantala, dako muna tayo dyan sa lungsod ng Maynila. Unang araw pala ngayon ng naiba na ho yung mga programa rito. Dati ito ay traslasyon procession, no? At ngayon ay tinatawag na ho ito pagpupugay para sa Nazareno de Quiapo. At patuloy ho na idinaraos yan dyan sa Quirino Grandstand at may mga hakbang pang seguridad na ginagawa ang ating mga otoridad. May update mula dyan sa lungsod ng Maynila, si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Dennis. Narito nga tayo ngayon si Quirino Grandstand kung saan nagpapatuloy ngayon ang unang araw ng pagpupugay, araw ng Sabado, ika-7 ng Enero 2023. Sa ngayon nga, bago nagsimula ang pagpupugay, Bombo Dennis, kaninang hating gabi, alas 12, ay meron ng misa para sa mga deboto. At ngayon, ongoing, alas 6 ng umaga, ay nagpapatuloy din ang misa para naman sa mga tagapangasiwa sa pamunuan ng Quiapo, gayon din ang ilan pang mga stakeholders na kasapi ng itong Nazareno 2023. Sa ngayon nga, Bombo Dennis, ay marami na ang tao dito sa Quirino Grandstand kung saan nakikita natin ay nagpapatuloy itong pagpupugay o yung pagpunas lamang dito sa imahe ng itim na Nazareno, Bombo Dennis at Bombo Ever. At ngayon din, alauna ng umaga, Enero ikapito ng Enero 2023 hanggang ika-9 ng Enero ay magpapatuloy itong pagpupugay. At gayon din, itong mga deboto natin ay meron pa rin sinasagawang physical distancing at may mga bit-bit silang mga alcohol. Gayon din ang face mask dahil ayon kay Father Earl Alison Valdez, attached priest ng Quiapo Church, patuloy na nagpapaalala itong pamunuan ng Quiapo na sundin ang kanilang mga minimum health protocol o standard para na rin sa kaligtasan at gayon din na walang maging aberya. At ayon din kay Irasga, meron itong 3 lane, Bombo Dennis, ang linya para sa mga kababaihan, gayon din linya naman para sa mga kalalakihan at special lane para naman sa mga persons with disabilities, ang mga matatanda, gayon din ang mga buntis. At ito ang pagpupugay nito, ang imahe ng itim na Nazareno, ay ang entry point nito ay sa South Drive or left side facing Quirino Grandstand. While ang exit naman nito ay sa Katigbak Drive or right side facing Quirino Grandstand, Bombo Dennis. Okay, I'm just concerned dito sa sinasabing pagpupunas pa rin na Bombo JC sapagkat syempre kung merong may sakit at kung ginagamit niya yung tuwalya o panyo o ano pa man, pwede talagang makapag-spread ito ng virus. So, anong hakbang dyan para matiyak na, baka pwede naman yung talagang matiyak na masusunod pa rin yung ilang mga health protocols sa Bombo JC?
Tama ka dyan, Bombo Dennis. Sa ngayon, kahit na maigpit pa rin ang sinasagawa ng mga otoridad, gaya nga nasabi ko kanina, may 5,000 na mga personnel o yung security forces para masiguro na ligtas itong mga deboto. Gayon din, lalo na at mahigpit pa rin, nasa heightened alert pa rin tayo dahil nga pa rin sa COVID-19, isinasagawa pa rin itong physical distancing para sa mga deboto. Gayun din, kahit na itong pagpupunas, gaya nga ng sinabi mo, ay makadudulot pa rin ito ng hawaan, kaya patuloy pa rin na sinasagawa itong physical distancing dito mismo sa Quirino Grandstand, Bombo Dennis. Okay, so ano pang i-expect natin maliban dito sa ginagawang ito, yung pagpupugay? So ano ang aasahan natin within the day, Bombo JC? Bombo Dennis, aside dito sa pagpupugay, ay magpapatuloy din yung mga early masses dito sa Quirino Grandstand. Gayun din, bukas asahan natin na sa ika-8 ng Enero 2023 ay yung pagsisimula din ng Walk of Faith o yung lakad pananampalataya. Magsisimula yan sa Quirino Grandstand. Gayun din, magtatapos yan sa Quiapo Church, magsisimula yan ng alas 2 ng umaga hanggang alas 4 ng madaling araw. Gayun din, Bombo Dennis, ang mga otoridad o yung mga security forces natin ay patuloy na nagbabantay para walang maging aberya dito mismo yan sa Quirino Grandstand hanggang sa Quiapo Church, Bombo Dennis. Okay. So, pwedeng pumunta yung tao dyan sa Quirino Grandstand. At the same time, pwede rin ba silang pumunta kung sakasakali na makita nilang medyo mahaba na yung pila? Pwede rin ba silang dumiretso dun sa Quiapo Church? May mga aktibidad pa rin ba kasabay nung, kumbaga, other venue ito, Bombo JC? Tama ka rin, Bombo Dennis. May mga aktibidad din sa Quiapo Church. Kaya naman, pero inumpisa nito dito mismo sa Quirino Grandstand, kaya patuloy na hinikayat ng pamunuan ng Quiapo Church na dito mismo muna dumiretso sa Quirino Grandstand dahil ito yung pagsisimula ng aktibidad dito mismo sa Quirino Grandstand, itong pagpupugay o pagbibigay-pugay, Bombo Dennis. Ano yan? Doon sa Walk of Faith na tinatawag, isasara ba yung buong kalsada o gagamit lang sila ng particular lane para kahit papaano may mga bihikulo pa rin na makadaan, Bombo JC? Magandang katanungan yan, Bombo Dennis. May mga ibang ruta na ang isinagawa para dito sa lakad pananampalataya o yung tinatawag na Walk of Faith. Ang nakagawian kasi natin dati, yung tinatawag na traslasyon, hindi na yan isasagawa ngayong taon, 2023, dahil na rin sa paghihigpit natin sa COVID-19 na kung saan isinara na ibang mga lugar o may mga ruta lamang dito na nadadaanan ng Walk of Faith, Bombo Dennis. Okay, just last point, paano naman matitiyak na, kumbaga, mababantayan? Kasi taon-taon, nung wala pang pandemic, talagang may mga nahihimatay sa pila, may mga, inaatake ng alta presyon. May mga nakita ka na ba dyan na mga nakapwesto na ng mga first aid personnel galing sa iba't ibang, usually mga volunteer groups yan na Bombo JC. May namataan ka na ba dyan? Napakagandang katanungan, Bombo Dennis. Sa pagmamonitor ng Bombo Radio Philippines ay may mga may Red Cross na dito at iba pang mga first aid personnel din na kung saan may mga medical personnel, Bombo Dennis, na nagbabantay dito sa Quirino Grandstand, gayon din sa Quiapo Church para matiyak na walang masaktan, gayon din kung may mga masugatan man o mahilo, mahimatay, nakahanda ang otoridad para sa kanila, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo JC, at isa pa sa babantayan natin kung uulan ba ngayong araw na ito, sapagkat makaka-apekto yan dyan sa mga kababayan natin, lalo't medyo mahaba-haba na yung pila. Ingat kayo dyan, Bombo JC, at siguro babalikan natin kung may mga karagdagang update. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Naghatid na po yan sa atin sa oras na 13 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Sa mga dagdag nating balita, masusing pag-aaralan umano ng Philippine Drug Enforcement Agency kung bakit inabsuelto ng Las Piñas Regional Trial Court itong si Juanito Jose Remulla III, ang panganay na anak ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla sa kaso nitong possession of illegal drugs.
Matatandaan na mga hente ng Philippine Drug Enforcement Agency ang umaresto sa nakababatang Rimulya sa isang controlled delivery operation sa Talundos dyan sa Las Piñas City noon itong Oktubre 11 ng nakalipas na taon. Nakuha mula sa operasyon ang isang parcel na naglalaman ng may value na 1.3 million na halaga ng hinihinalang kush. Ito yung high grade na marijuana. Sa kabila nito ay inihayag naman ng Philippine Drug Enforcement Agency na lubos ang kanilang respeto sa naging pasya ng korte. Subalit kanilang maingat na pag-aaralan ang mga dahilan sa likod ng pagpapawalang sala kay Rimulya. At kalinsabay naman ang patuloy na pagsusumikap at pagsasagawa pa ng mga katulad na operasyon laban sa iligal na droga sa hinaharap na pagkakataon. Una nga rito ay inabsuelto ng Las Piñas City Regional Trial Court Branch 197 itong si Juanito Rimulya at sinabing walang malinaw na ebidensya na mayroon siyang kamalayan at may buong kalaman doon sa possession ng sinasabing illegal drug. Sa dagdag pa nating balita, nagkasundo mga kabombo ang Pilipinas at China para sa pagpapalakas pa ng digital cooperation. Yan ay kasunod na rin ng paglagda sa Memorandum of Understanding para palitan at mapalakas pa ang kooperasyon sa digital programs, pati na sa information at communication technology at iba pang bahagi ng naturang sektor. Nilagdaan ang naturang kasunduan noong Enero 4, 2023 ni na Information and Communications Technology Secretary Ivan Jan Uy for the Philippines and of course yung kinatawan naman ng China, yung kanyang counterpart na si Ministry of Industry and Information Technology na si Minister Jin Huanglong para naman sa China. Ito ay isa lamang sa 14 na bilateral agreements na nalagdaan sa state visit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa China. Yan ay sa ilalim ng nasabing kasunduan, ang dalawang bansa ay magpapalitan ng kaalaman, technical expertise at best practices para sa artificial intelligence at yung 5G cloud computing at yung data, big data, ay internet at iba pang mga emerging technologies. Sa cloud din nito ang suporta para sa pagpapalakas pa ng telecommunication industry at posibleng partnership para sa data center projects. Samantala naman, nagbabala ang National Telecommunications Commission o NTC sa publiko laban sa mga scammer na nag-aalok ng tulong para sa SIM o Subscriber Identity Module Registration. Ito ay matapos ngang mapaulat na ilang mga individual ang nag-aalok ng tulong kapalit ng pera para mairehistro ang kanilang SIM card ng isang individual. Babala naman ni National Telecommunications Company Deputy Commissioner John Paulo Salvahan na posibleng magamit sa masama ang mga ibinibigay na impormasyon kung saan makikita ang pangalan, address, maging ang ID na ginagamit din para sa registration. Isa pa ayon sa opisyal, libre lamang ang pagpapatala po ng SIM card. Kaugnay nito, ipinag-utos ng National Telecommunications Company sa mga telecommunication company na magpakalat ng text blast para balaan ang mga subscriber kaugnay sa naturang issue. Naglunsad naman ang ibang malaki pang mga telecommunications company sa bansa ng touch points sa iba't ibang bahagi ng ating bansa upang sa gayon ay matulungan ang mga SIM user na mga senior citizen, person with disabilities at mga residente na naroon sa mga malalayong lugar. Antabayanan mga kabombo, mga ka-Star Nation, mamaya ay makakausap po natin ang isa sa mga opisyal dyan sa Department of Information and Communications Technology, hinggil ho nga dyan sa SIM card registration, katuwang ho nila ang National Telecommunications Commission. At dito ho mga kabombo, ay aasahan natin ang figures kung ilan na nga ba yung nakarehistro at kung ano pang mga nakapaloob ho na usapin hinggil pa rin dito sa SIM card Registration Act. Sa iba pa nating balita,
Mahigpit na binabantayan ng ating gobyerno ang Omicron sa variant na XBB.1.5. Ayon mismo kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., inatasan na ho niya ang Department of Health at Bureau of Quarantine na paigtingin pa ang kampanya para hindi na makapasok ang nasabing variant. Gaya niya ng mga naglabasang variant ay patuloy ang kanilang ginagawang pagbabantay. Pinatitiyak din ito na mayroong dapat na sapat na hospital occupancy sakaling makapasok ang panibago na namang variant ng COVID-19. Kaugnay niyan, narito ang mga karagdagang mga pahayag dyan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Well, ganun pa rin. We are still in the same status at mukha naman kagaya ng mga bagong variant ng mga pumapasok dito na mga dumadating, binabantayan natin ang husto. Like before, I've always looked at the hospitals and the occupancy rate. Kasi I start to worry pagka yung ospital ay hindi na kaya tanggapin ng pasyente dahil punong-puno na sila. Wala pa tayo ron. What has happened, nag-increase ang occupancy rate ng mga ospital dahil yung mga hindi nagpa-ospital ng 2 taon, ngayon pumupunta sa ospital. It's not for COVID, it's for other things. So we're watching it, of course, very closely. But so far, mukha namang maayos, mukha namang na-manage natin. Bahagi po yan ng mga paliwanag pa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hinggil dun sa panibagong variant ng COVID-19. Samantala sa iba pang mga balita, nilinaw naman ng Department of Health na ang ipinaiiral na heightened surveillance ay para po yan sa lahat ng inbound travelers na pumapasok sa ating bansa at hindi lamang ito limitado sa mga nagmumula sa bansang China na nakakaranas ngayon ng surge ng COVID-19. Una na ngang ipinag-utos ng Department of Health ang pagpapalakas pa ng surveillance noong Disyembre 31 sa pamamagitan niya ng extremely urgent memorandum na inilabas kung saan naka-highlight dito ang mga dumarating mula sa China. Subalit paglilinaw naman ni Vergere na ito ay upang maipakita sa publiko at mapataas pa ang kanilang kaalaman sa sitwasyon sa border units sa China na nakakaranas ng panibagong wave ng COVID-19 infections. Ibinahagi din ng Department of Health official na wala pang inirekomenda sa ngayon na karagdagang restriction para yan sa mga arrivals na magmumula sa China. Ito ay dahil wala pang nakikitang anumang rason o ebidensya ang mga eksperto base na rin sa agham na susuporta dito. Sa halip, ayon kay Vergere ay pagpapatuloy pa rin ang pagpapalakas ng border surveillance na nakikita namang epektibo. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ganap na hong 21 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Mga kabombo, umaagaw ho ng panibagong mga iba't ibang reaksyon. Itong pagkakatalaga muli ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines dito kay General Andres Centino. Ayon kasi kay Presidential Communications Undersecretary Cheloy Garapil, papalitan nitong si Centino ang unang naitalaga na si Lieutenant General Bartolome Bacaro. Naging Armed Forces Chief of Staff na itong mga kabombo, itong si Centino mula Nobyembre 12 ng taong 2021 hanggang Agosto ng taong 2022. Galing ho sa Philippine Military Academy Maringal Class of 1988, itong si Centino kung saan ho ay naitalaga rin bilang commander ng 4th Infantry Division, Deputy Chief of Staff for Operations at naging commander ng 401st Infantry Brigade. Pero dahil nga dito mga kabombo ay may mga reaksyon na mistulang recycle ang pagkakatalaga sa naturang opisyal dahil dati niya nang hinawakan ang nasabing posisyon. Dumako pa tayo sa karagdagang mga balita. Kwinestyon ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR matapos na magpasuna ang kontrata nito para sa real-time marine vessel tracking system.
Tinutukoy dito ang Integrated Marine Environment Monitoring System ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para mamonitor at makontrol ang mga marine vessels na nasa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Bunsod nito ang kontrata para sa pagsusupply din ng mga teknolohiya at equipment para sa nasabing sistema na iginawad pa noong 2018 ay wala na ring bisa. Base nga sa award, ang date of the notice to proceed ay noon pang Disyembre 4 ng taong 2018 at nagpaso ito noong Disyembre 4 ng taong 2021 pa. Ang pagpapasunga ng kontrata ay nangangahulugan din ng forfeiture ng performance bonds ng winning bidder kapag nabigo itong makumpleto ang obligasyon sa bisa na rin ng kontrata. Ang naturang inquiry nga ay nakapaloob sa sulat na ipinadala sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources noong Disyembre 14 noong mula yan kay Attorney Maria Niceria Ayla Toquero na siyang legal counsel ng nagngangalang James Mier Victoriano na naghain ng draft complaint sa Office of the Ombudsman noong nakalipas na taon laban sa mga bureau officials na nakatalaga sa Bids and Awards Committee ng ahensya. Nabatid na sa pamamagitan ng Integrated Marine Environment Monitoring System, lahat ng commercial fishing vessel ay mandato na maglagay ng vessel monitoring system na magpapakita ng kanilang lokasyon sa karagatang sakop ng Pilipinas. Samantala naman, doon naman tayo sa mga update diyan sa mga kakalsadahan dahil ito pong bus na bumabiyahe diyan sa EDSA Carousel abay nakitaan po ng kakulangan kung kaya't plano po itong dagdagan ngayon. Samantala, yung libreng sakay, good news din po ito dahil posibleng magsimula na sa susunod na buwan. May nakalap na balita si Bombo Jovino Galang. Plano ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na dagdagan ang mga bus na dumadaan sa EDSA Bus Carousel. Ayon kay LTFRB Chairman Attorney Chofilo Guadis III, na ang nasabing hagbang ay para matugunan ang problema sa dami ng mga pasahero na tumatangkilik sa nasabing bus carousel. Sa kasalukuyan kasi ay mayroong 550 na mga bus ang bumabagta sa EDSA Bus Carousel, subalit nais ng LTFRB na bawat 2 minuto ay mayroong dumadaang bus. Tatagal po ito hanggang mga July. We will be asking for supplemental budget from the DOTR po para tuloy-tuloy po ito. Ang sabi naman sa amin, pag kinapos po yung budget, they will make funds for it para year-round ang libreng sakay. Hinihintay rin na mailabas ng Department Budget and Management ang pondo para maibalik na rin ang libreng sakay sa EDSA Bus Carousel at kung maari ay magsisimula ito ng February, subalit magtatapos ng hanggang Hulyo lamang dahil sa limitadong pondo. Nagiging talamak, may mga isolated areas sa Tagal po na walang libreng sakay. Nagkakaroon ho ng ganitong problema. Kahit i-penalize mo yan ng 1 million, pag kulang ng buses, kulang ng driver, no amount of penalty will address the issue. Magdagdag ka ng buses from non-members of the consortium. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 26 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Abangan ho mamaya sa ating balitang palakasan, ilang adjustment ipapatupad daw dahil sa mahinang naitalang performance ng Philippine ASCALs. Ano kaya mga adjustment yan? Abangan ho yan mamaya mga kabombo. Samantala, nanawagan na rin ang Commission on Human Rights na magsampa ng naangkop ng mga kaso laban sa mga pulis na sangkot sa iligal na droga. Inilabas ng Commission on Human Rights ang naturang pahayag ilang araw matapos na hilingin ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Abalos sa mga full colonel at general ng Philippine National Police na magsumiti ng kanilang courtesy resignation. Yan ay sa gitna ng pinaiigting na internal cleansing sa hanay ng pambansang pulisya. Saan pa ng komisyon na ang pagbibitiw o pagtanggal sa pwesto ay unang hakbang lamang sa paghahangad ng hustisya at hindi isang pagtanggal ng pananagutan sa hanay ng pulisya.
Kung mapapatunayan umanong totoo ang mga aligasyon, dapat na masampahan ng kaukulang kasong kriminal at administratibo mga tiwaling pulis mula sa hanay ng Philippine National Police. Noong nakaraang buwan, malugod na tinanggap ng komisyon ang programang Buhay Ingatan Drogay Ayawan o BIDA program ng Administrasyong Marcos na naglalayong labanan ng problema sa ilegal na droga sa pamamagitan ng pagbawas ng demand at pagkakaroon ng rehabilitation program sa mga taong gumamit ng ilegal na droga. Nauna nang sinabi ng Commission on Human Rights na kinakailangang muling i-orient at sanayin ang mga tauhan ng pambansang pulisya upang maiwasan ang anumang uri ng pang-aabuso o kaya naman yung mga paglabag, habang nananawagan din sila ng investigasyon sa mga iba pang mga opisyal na sinasabing merong pag-abuso ng mga otoridad. Bukod dito ay binigyan din ng Commission on Human Rights ang kanilang apela para sa DILG o Department of Interior and Local Government at Philippine National Police na gawin ang mga hakbang sa korte at gawin ito ng legal at maimbestigahan ang mga kaso katulad na lamang ng mga biktima ng war on drugs na sina Kian de los Santos, Carl Arnaiz at Reynaldo Culot de Guzman, at inihayag na ang isang proactive at systematic action laban sa katiwalian ay ang tanging paraan upang maipakita sa ating mga kababayan ang batas ay para rin sa mga marginalized o kaya naman yung mga tinuturing na mahihirap na sektor ng lipunan. Samantala, sa iba pang balita, naglunsad ang Department of Energy o DOE ng contingency plan kasakaling tumama ang magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Energy ang naturang contingency plan ay mananatiling handa, nalayuning mananatiling handa at matatag sa anumang sakuna gaya na lamang ng Dabiguan. Pangunahing layunin nito ay nakatuon sa pagprioridad sa pagpapanumbalik ng mga supply ng kuryente upang matukoy ang mga kritikal na pasilidad, gayon din ang alokasyon at pamamahagi ng mga produktong petrolyo sa mga natukoy na kritikal na pasilidad at mapabilis na pagtugon sa mga kaugnay na epekto ng lindol sa domestic socio-political stability. Sa pamamagitan din anya ng task force na on energy resiliency na pinamumunuan ng Department of Energy, ang naturang plano ay otomatikong i-activate at magiging responsabling organisasyon ng sektor ng enerhiya para sa pagtugon sa sakuna hanggang sa unang yugto ng recovery phase mula sa posibleng pinsala ng lindol. Ang task force din ang siyang magiging pangunahing organisasyon na makikipag-ugnayan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, Logistics and Response Clusters at tutugon sa agarang pangangailangan sa pagpapanumbalik ng mga kuryente o supply ng kuryente sa ating bansa. Abangan pa mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung ating mga update hinggil ho dyan sa mga kaganapan sa lungsod ng Maynila kaugnay ho ng pista ng Nazareno de Quiapo. Pati na ho yung aktibidad din naman sa Central Visayas at iba pang mga lugar na may mga kahalintulad na malalaking event ngayon hong buwan ng Enero. Antabayanan yan sa ating pagpapatuloy. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kuha muna tayo mga kabombo ng ilang reaksyon galing ho dun sa mismo sa mga regional offices kung saan may mga regional officials from colonel and general
ang naghain na ho ng kanilang courtesy resignation. Itong mga nakalipas na araw, meron na rin. So update tayo mula dyan sa bahagi po ng Davao Region mula sa Bombo Radio, Davao. Nagkaisa ang mga miyembro ng Police Regional Office 11 sa pagtugon sa panawagan ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na magsumite ng kanilang courtesy resignation. Ito ay ayon kay Regional Director Police Brigadier General Benjamin Silu Jr. Kasabay ng panawagan ni Abalos sa lahat ng colonels at generals ng Philippine National Police na magsumite ng kanilang courtesy resignation sa gitna ng banta na may mga high-ranking officials ang sangkot sa illegal na droga. Ayon kay Silo, mayroong 22 na mga colonel at 3 brigadier general ang nasa PRO 11. Gayunpaman, sinisiguro ni Silo na walang direktang epekto sa operasyon ng kapulisan ang ginawang courtesy resignation ng mga generals ng Davao Region dahil magpapatuloy pa rin ang ahensya sa pagpapatupad ng simultaneous anti-criminality law enforcement operations upang labanan ang illegal na droga. Sa kabilang banda, sinabi ni Silo na mayroon silang sariling procedure sa pagsumite nito kung saan isusumite nila ang lahat sa Directorate for Personnel and Records Management base sa National Headquarters ngayong araw. Malaki ang paniniwala ni Silo na ang mga na-recover na illegal na droga ay hindi nagmumula sa Davao Region. Nanumpa naman ang opisyal na hihigpitan pa ang mga borders ng Davao Region. I assure you, the men and women of PRO 11 occupy the moral high ground in this particular campaign. So when are you going to tender your courtesy resignation? Today? Yes, today. All of us. All of us. So are you going to submit it to the SILG? Not to him directly. We have our own procedure. We're going to submit it to... Ayag ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Benjamin Silo Jr. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo K. Marigulye para sa Masang Radyo ng Pilipinas at ang #1 radio network in the country. Basta Radyo. Bombo! Sa ibang balita, target ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na maibalik ang programa ng gobyerno na libreng sakay sa EDSA Bus Carousel sa buwan yan ng Pebrero. Sinabi ni LTFRB Chairman Teofilo Guadis III na agad na magpapatuloy ang free ride program na ito kapag nailabas na ng Department of Budget and Management o DBM ang pondo at sa sandaling magawa na ang tamang proseso ng dokumentasyon kabilang na nga dyan ang contract signing sa bus consortium. Ang pondong nakalaan para sa libreng sakay ay nasa 1.4 billion pesos at sinabi pa ni Guades na base sa kanilang tansya ay tatagal pa ito hanggang sa buwan ng Hulyo kapag nagsimula na ito sa buwan ng Pebrero. Kapag naubos naman ang 1.4 billion pesos, sinabi pa ng Land Transportation Franchising Regulatory Board official na hihingi sila ng supplemental budget mula sa Department of Transportation para gawin itong libreng sakay sa buong taon. Magugunita na ang libreng sakay program nga sa pamamagitan ng EDSA Bus Carousel ay nagsimula sa kasagsagan nga ng COVID-19 pandemic para na rin matulungan sa mga transportasyon ang ating mga kababayang healthcare at essential workers sa hangaring mapanatili pa rin ang mga economic activity ng ating bansa sa kabila ng mga ipinatupad noon na lockdown. Ang multi-billion pondo na inilaan para sa libreng sakay ay natapos na noong Desyembre yan ng nakalipas na taon. Sa dagdag pang mga balita, naglanho ang ng lugar ang may-ari ng mga malalaking malls dito sa Metro Manila para makapagrehistro pa rin yung mga qualified voters dahil nga nitong nakalipas na holiday season ay limitado yung naging registration dahil abala yung mga kababayan natin sa iba't ibang aktibidad. Naniniwala ang Commission on Elections na makakatulong ang accessible na mga lugar upang mas dumami pa ang magpapatala bilang mga botante. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na maaaring gawin ang regular registration at register anywhere na kanilang proyekto sa mga nabanggit na lugar dito sa Metro Manila
at iba pang parte ng ating bansa upang makapagpatala o i-activate ang kanilang mga record sa Commission on Elections upang makaboto sa mga susunod na halalan. Karamihan umano ay mga reactivation ang ginagawa dahil nga hindi nakaboto sa panahon ng pandemya ang ilan, kahit sa ilang mga lugar ay hindi nakapag-activate ng kanilang mga registration status. Kaya panawagan ni Garcia sa mga Pilipinong botante na samantalahin yung pagkakataong ito para hindi na sumabay pa sa haba ng pila kapag nando na sa huling bahagi ng registration period. Ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections kasi mga kabombo ay gaganapin sa Oktubre ng taong kasalukuyan matapos na ito ay ipagpaliban noong Disyembre ng nakalipas na taon. Samantala, dumako pa tayo sa mga balita mula sa probinsya. Nasa 24 na contingents ang sasabak sa Sinulog Festival 2023 kick-off ceremony na ginanap niyan sa may Cebu City Sports Center. Samantala naman, alamin natin ang kabuuan ng balitang yan mula sa Bombo Radio Cebu. Humigit kumulang 24 na contingent kabilang ang isa mula sa South Korea ang lalahok sa Sinulog Festival ngayong taon. Base sa listahan ng Cebu Provincial Tourism Office, nasa 15 performers ang galing sa Cebu Province ang sasabak sa Sinulog sa Kabataan na magsisimula bukas, Linggo, Enero 8 sa Cebu City Sports Center. Karamihan sa mga grupong lalahok sa kompetisyon ngayong Linggo ay mula sa Cebu City, tulad na award-winning Lumad Basakanon mula sa Barangay Basak, San Nicolas. Samantalang hindi naman bababa sa 8 grupo ang nagparehistro para sa Sinulog Grand Parade kabilang ang 2 out-of-town contingents. Ang mga out-of-town contingents ngayong taon ay ang Bukas Grande na mula sa Socorro sa Surigao del Norte at La Castellana sa Negros Occidental. Napag-alaman na ang Sinulog Festival ngayong taon ay mayroong 2 guest contingent, kabilang ang isang mula sa South Korea at ang munisipalidad ng Carmen sa Hilagang Cebu. Dahil dito, ibinunyag ni Police Colonel Araneo Dalugdog, ang Director ng Cebu City Police Office, na mayroon silang mga pangunahing paalala sa kaligtasan para sa publiko, tulad ng kung paano mag-enjoy sa mga aktibidad at maiwasan na maging biktima ng krimen. Kabilang sa kanilang mga paalala na dapat gawin ng publiko ay ang pag-iwas sa pagsusuot ng alahas, pagdadala ng malalaking halaga ng pera at ng mga hindi kinakailangang gadget. Maliban dito, hinimok din ng pulisya ang publiko na huwag magdala ng mga backpack o malalaking bag, sigarilyo at lighter, armas, matutulis na bagay o bladed weapons, alcoholic beverages at iba pa. Ang Cebu City Police Office ay meron po tayong binibigay na security and safety tips para doon sa mga dayuhan, para sa mga tourists na pupunta dito sa Cebu City. Mahigpit po natin pinagbabawal ang itong firearms, bladed weapons or sharp objects, alcoholic drinks and beverages, backpack, saka yung mga malalaking bag. Yung mga breakable food, utilage containers, mga exclusive or unauthorized pyrotechnics, firecrackers, yung mga ganun, bawal po. Na lighters, flammable or combustible substance ay bawal po. Lahat po ng mga tao na gustong mag-witness sa mga activities na yon, dinidiscourage namin na mag-display, spontaneous display of jewelry. Ating napakinggan si Police Colonel Araneo Dalugdog, ang Director ng Cebu City Police Office. Nauna rito, sinabi ni Dalugdog na mula sa halos 1,800 na nakadeploy na tauhan sa una, ay mayroon na silang mahigit 3,000 na personnel na nakadeploy, kasama na ang augmentation personnel mula sa Regional Mobile Force Battalion sa Central Visayas o RMFB 7. Ito'y dahil nung nagsimula ang pagdiriwang sa walk with Jesus noong Enero 5 ay dinaluhan ito ng halos 300,000 na deboto na naging dahilan na kanilang dinagdagan ang mga kapulisan na kanilang dineploy. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo May Balinger para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya sa ating international news, yun hong mga opisyal doon sa Iran ay pinatawan ng sanksyon ng Estados Unidos. Alamin ho natin kung bakit panibago na naman ho itong development sa international scene.
At sa iba pa ho nating balita, yung mainit na usapin ng pagpapa-resign doon sa mga police colonel, police general, meron hong sa loobin dito ang isang anti-crime group. Hinggil ho dyan sa sensitibo daw na usapin dahil may tuturing na merong gray area. Alamin ho natin kung ano itong nakapaloob dito sa ulat ng Bombo Radio Vegan. Naniniwala si President Boy Arsenio, presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption, na marami umanong gray areas ang direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Philippine National Police na mag-courtesy resignation upang linisin ang kanilang hanay mula sa illegal na droga. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Evangelista, pabor umano sila sa inisyatiba ng Department of the Interior and Local Government o ng DILG na linisin ang hanay ngunit hindi sa pag-courtesy resignation ng mga kapulisan dahil magdudulot umano ito ng demoralization sa kanilang hanay. Kunestyon rin ni Evangelista kung bakit paanya kailangang isangkot ang buong organisasyon ng PNP kung less than 10 lamang naman ang personalities na target. Maliban dyan, itinituring din nitong paglabag sa karapatang pantao kung pipilitin man ang mga PNP personnel na maghain ng kanilang courtesy resignation. Dagdag nito, hindi naman kailangang magresa ng mga kapulisan dahil mas mabuti anya nakasuhan ng liderato ng PNP ang mga sangkot sa distribution of illegal drugs, lalong-lalo na umano kung nasa kamay man nila ang substantial evidence para naman anya ay maging patas ito sa iba pang kasapi ng PNP. We are fully supportive of the PNP, DILG initiatives po, but then yung initiative na to, we don't fully agree with this order, yung courtesy resignation to level 3 ng mga law enforcers, simply because it might cause yung demoralization po sa hanay ng mga senior and junior officers affected by this order. Hindi namin po sinusuportahan to simply because yung mga mga sinasabi nga nila, ang target pala nila dito is less than 10 personalities na really involved, closely involved sa illegal drugs. So kung 10 lang ito, bakit naman kailangan i-revamp mo o i-involve mo yung buong PNP organization? Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Si Bombo Maylin Cabanilla nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed #1 sa Ilocos Sur. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang paglagda naman at pagsumite ng courtesy resignation ng mga matataas na pulisya doon naman sa Central Visayas, hindi pa nakakaapekto sa operasyon, lalo na sa nalalapit na sinulog. Alamin naman natin ang kabuuan ng balitang yan mula sa Star FM Cebu. Inihayag ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Jerry Biaris na hindi makakaapekto sa kanilang operasyon, lalo na sa nalalapit na sinulog ang kanyang paglagda at pagsusumete ng courtesy resignation kasama ang mga full-fledged police colonels at general ng rehiyon. Bahagi pa umano ito ng kanilang pagpapakita ng pagsuporta sa panawagan ni Department of Interior and Local Government Secretary Attorney Benjamin Benhur Abalos Jr. Magandang balita pa umano ito na may ganitong pagsisikap na linisin ang organisasyon ng Philippine National Police. Dagdag pa ni Biares na sabay-sabay silang lumagda para ipakita na sila ay iisa. Wala umano silang kinatatakutan dahil sila ay malinis at ginagampanan ng maayos ang kanilang trabaho. Ibinunyag pa ng opisyal ng pulisyan alinsunod sa patnubay ng Secretary of the Interior and Local Government, ipagpapatuloy pa rin nila ang kanilang mga gawain at gampanan ang kanilang tungkulin. Yes, business as usual. As what I have said, the morale and welfare of PRO 7 personnel are very high. They are very happy, ulitin ko, they are very happy that there is a move such like this, nalinisin ang organization ng Philippine National Police. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo!
Ang tabayanan mga kabombo, mga ka-Star Nation, yun pang ating mga update dyan ho sa mga aktibidad sa lungsod ng Maynila. Kasabay ho ito ng pagsisimula ng mga pagbabagong ginawa dyan ho sa kapistahan ng Nazareno de Quiapo. So dito mga kabombo, nakapaloob kasi dito yung ilang changes at observation. Pero ang pinakang highlight ng event ay sa araw pa ho ng Lunes. So ngayon, kumbaga patikim ho ito mga kabombo, so malalaman na madidetermine ng ating mga otoridad kung anong mga adjustment na po pwedeng gawin at kung anong mapapansin nilang mga aberya para maplansya pa ito pagsapit ho ng mismong araw kung talagang ito yung expected na maraming tao ang inaasahan darating. So yan mga kabombo ang ating sinusubaybayan at mamaya meron pa tayong mga follow-up hinggil ho dyan sa mga isinarang kalsada dahil may mga lugar ho medyo siksika na yung mga bihikulo lalo't hindi raw naabisuhan ng maaga yung ilan sa mga motorista na galing sa ibang bahagi naman ng Metro Manila at mga karating na lugar na rin. At pinapakita natin mga kabombo yung ilang mga tanawin ngayon dyan ho sa paligid ng Quiapo Church, and of course may mga activities din doon ho sa Quirino Grandstand sa bahagi naman ng Luneta, Rizal Park, dyan sa lungsod pa rin ng Maynila. Bombo International News. Pinatawan ng sanctions ng Estados Unidos o ng US Treasury ang ilang opisyal na Iranian Defense Ministry na may kinalaman sa paggawa ng mga drones na ginagamit ng Russia sa pag-atake nito sa Ukraine. Ayon kay United States Secretary of State Antony Blinken, na target ng nasabing sanctions ang aerospace industries organizations ng Iran at maging ang 6 na executive at board members ng US-designated QODs Aviation Industries. Itinuturing din anya ni Blinken na ang Iran ang nangungunang sumusuporta sa bansang Russia. Sinabi naman ni Treasury Secretary Janet Yellen na patuloy sila sa paggamit ng lahat ng maaaring magamit pa na mga armas para tuluyang masawata ang ginagawang paggamit ni Russian President Vladimir Putin ng hindi makatao na pag-atake sa Ukraine. Samantala naman sa iba pang mga balita mula sa ibayong dagat, inilagay sa maximum security federal prison sa Mexico si Ovidio Guzman, ang anak ng drug cartel leader na si Joaquin El Chapo Guzman. Kasunod na rin ito ng pagsiklab ng mga kilos protesta at inaasahang pagkilos ng mga kasamahan nito para maitakas lamang ang naturang individual. Sinabi ni Mexican Defense Minister Luis Crescencio Sandoval na naging madugo ang ginawa nilang pag-aresto kay Guzman, kung saan nasa 19 na mga suspected gang members at 10 pang mga sundalo nila ang nasawi. Dinagdagan na rin nila ang mga nakatalagang magbabantay sa Altiplano Prison kung saan nakapiit si Oviedo. Tinuturing naman ng United States Department na si Guzman ay high-ranking member ng Sinalaw o Sinaloa cartel. Una na siyang inaaresto noong Oktubre ng taong 2019, subalit pinakawalan rin sa utos ng dating presidente na si Andres Manuel Lopez Obrador para maiwasan ang pagdanak pa ng dugo. Ang ama nito na si El Chapo ay nakatakas naman sa Altiplano Prison noong Hulyo 11 ng taong 2015, pero ito ay muling naaresto at nahatulan ng panghabang buhay po yan na pagkakakulong at pinagbabayad pa ng $12.6 billion. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy ho ang mga aktibidad ngayon sa City of Manila. Kaugnay ho nitong Nazareno kapiestahan ng Nazareno de Quiapo at iba pang mga event. Pinapakita natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ilang tanawin ngayon ongoing dyan sa bahagi po ng lungsod ng Maynila. Dito mga kabombo ay inaasahan kasi ang pagsasara ng mga lansangan sa nasabing syudad at posibleng magbunsod sa mabigat na daloy ng trapiko. Kaya naman ang abiso ay paulit-ulit na inilalabas ng City of Manila upang matiyak na yung mga kababayan ho natin ay mabigyan ng sapat na
abiso at patalastas para ho dito sa takbo ng mga aktibidad. May mga isasarang kalsada para sa Walk of Faith. Akala kasi ng iba mga kabombo ay hindi matutuloy yung aktibidad o yung kabuuan, pero mayroon pa rin hong Walk of Faith na isasagawa. So yan ang ilan lamang sa mga abiso mula ho sa City of Manila at atin hong tutugay-gayan sapagkat inaasahan may mga impormasyon na ho na magkakaroon ng signal jamming. Ibig sabihin, mawawala ho yung signal ng cellular phone sa naturang parte ng Metro Manila. So, yan ay dapat na batidin ho ng mga residente upang alam natin na pagka hindi makontak yung kamag-anak natin na nasa lungsod ng Maynila ay dahil nga walang signal dyan sa nasabing area. Sa kasagsagan ho yan ng mga aktibidad. So, kunin natin muli yung linya ni Bombo JC Galvez kaugnay ho ng nagpapatuloy na aktibidad dyan sa Quiapo Church and of course doon sa bahagi po ng Quirino Grandstand. Bombo JC Galvez, please come back. Yes, Bombo Dennis, narito nga tayo ngayon sa Mabini, patungo tayo sa Quirino Grandstand kung saan isasagawa itong pagpupugay o yung Nazareno 2023. Sa ngayon, Bombo Dennis, ay maluwag pa ang mga kalsada dito mismo banda sa Mabini, sa parte ng sa Maynila pa rin yan, Bombo Dennis. Dahil nga, itong ruta nito na isasagawa na Walk of Faith para bukas ay bukas pa yung gagawin, Bombo Dennis, dahil itong mga kapulisan o itong mga security forces ay i-deploy na sa iba't ibang mga lugar para na rin sa kaligtasan ng mga deboto o yung publiko, din di na walang mag-iaberya. Dito mismo sa Mabini, Bombo Dennis, ay wala pa rin, maluwag pa ang daan dito mismo sa lugar nito, Bombo Dennis. Okay, so kumusta naman yung lagay ng panahon dyan sa area mo, Bombo JC, sapagkat, kinakailangan alam din ng publiko kung anong kinakailangan nilang bitbitin. Kailangan ba magdala ng payong o kapote sa pagpunta dyan, Bombo JC? Bombo Dennis, dito mismo sa lugar na to, sa mga nais, sa mga gusto na na magdala ng payong para na hindi sila mainitan, ay pwede naman. Pero wala namang ulan dito sa aming lugar at yun lang, sa mga ayon mainitan, Bombo Dennis, pwede sila magdala ng payong o ano mang pantakip para hindi sila mainitan, Bombo Dennis. Sige. Sige. Kung may mga development pa, Bombo JC, abisuhan nyo lamang kami kung ano pang mga kaganapang malalaki dyan sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Maraming salamat, Bombo JC. At live dito mismo sa Mabini para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Patuloy na inaaral ng Philippine Football Federation ang ilang mga pagkukulang na maaaring ayusin sa Philippine Ascals matapos ang bigong kampanya sa Asian Football Federation o AFF. Sinabi ng presidente ng grupo na si Nonong Araneta na kahit na nabigo ang Philippine Ascals ay nakitaan niya ng malaking improvement. Naghahanda na rin ang kanilang team para sa mga susunod na torneo kagaya ho ng Asian Cup qualifiers at World Cup qualifiers. Inaasahan niya na may ilang mga pagbabago na ipapatupad. Ito lalo na mayroong coach na siyang nakatutok dito, si Ascals coach Joseph Ferre, dyan ho sa lines up at pati na yung susunod na torneo ay kanila ding pinaghahandaan. Yung Philippine fencing team naman mga kabombo, humakot pala ito ng gintong medalya sa nagpapatuloy na Southeast Asian Fencing Federation Championship. Doon ho ito sa Malaysia. May pag-uulat dyan ng Star FM Baguio. Hindi makapaniwala ang Philippine fencing team athlete na si Noelito Jose Jr. matapos makamit ang gintong medalya sa nagpapatuloy na Southeast Asian Fencing Federation Championship sa Kuala Lumpur, Malaysia. Nanguna si Jose sa mahigit 36 na katunggali sa iba't ibang mga bansa sa Vietnam, Singapore, Malaysia, Brunei, Cambodia at Indonesia sa senior men's IP category. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinoy Fencer, ibinahagi nito ang reaksyon sa pagkapanalo at mensahe nito para sa mga gustong sumali sa sport ng fencing. Medyo unexpected yung gold So sabi ko parang ang sarap sa pakiramdam na na-recognize na yung paghihirap mo na yun lang na nagiging proud din yung parents ko, yung family ko. Tsaka syempre sa sarili ko nga na nakikita kong nagbubunga yung mga paghihirap ko. Sobrang sarap sa pakiramdam. By God's grace,
nanalo naman na nakuha ko yung gold medal. Parang if nag-enjoy ka sa gagawin mo, kahit mahirap ang training, dahil gusto mo gumaling, dahil gusto mo yung ginagawa mo, hindi mo mararamdaman yun eh. Mag-start tayo mangarap kasi doon magsisimula lahat. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Southeast Asian Fencing Federation gold medalist na si Noelito Jose Jr. Matatandaan na si Jose ay ang 3-time UAAP Scholar Athlete of the Year at 4-time UST Athlete of the Year. Pinaghahandaan nito ang mga paparating na kompetisyon tulad ng World Cup sa Germany, Argentina at France ngayong taon. Inaasam rin ito na mag-qualify para sa 2024 Olympics. Yan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nico nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo ang 55 pesos 64 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman 7 pesos and 15 centavos. Singaporean dollar 41 pesos 55 centavos at yung Singaporean o yung Saudi Arabian rial ay nasa 14 pesos and 87 centavos. Yung euro mga kabombo ay 58 pesos and 82 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome diri sa baga pangalagad sang palatuntunan Bomboharay Big Time adlaw sang Sabado Petsa 7 sa bulan sang Enero sa mga tig 2023. Unang adlaw sang Sabado sa una ba nga bulan sa mga year 2023. Sa mga aga manginakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptan kita asala sa 9:30 nga takna sa buong aga sa pagtalakaya sang dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista.
Sabong nga maulan no nang ato na sining panahon na diri sa Maya syudad sa Bacolod kag sa iban na pa ang parte sa Visayas sa nagatupa ang ulan na panalagsa inibangod sa trough sa low pressure area o kon sa extension ikog sa low pressure area nga mo ni nagadalas ang manipis ang pag-ulan at sa Maya Palawan na Visayas kag Mindanao subong ang Sabado. Ang low pressure area na siplatan na 1,000 ka kilometros sa nasilangan sa southeastern na Mindanao kagamo ni ang nagaapekto at tubdoban naman sa pila ka bahin sa Luzon. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa ato na sa Maya syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga ato na sa ning pagatutukan diri sa ato nga palatuntunan subong nga Sabado. I-check nato nang ining update makaduloy man ining taxi driver nga nabungguan sang multipurpose vehicle kay na sang kagahon na dira sa Maya Dalan Araneta sa kopan sang barangay Singkang Airport. And ini siya ang nagapilit sa windshield sang salakyan na Banawa. Nagbalik ni padulong na ni dira sa Maya Tangob ang ining medical student ang nagmaneho sang Suzuki Ertiga. Pero nabalaan niya man kuno ang siya ang nakabunggo buka ang sining windshield. However, nagabalik ka pa siya agad nga magpablatter dira sa Maya Bacolod Police Station 2. Pagaliko niya sa gasolinahan sa Maya intersection sa Bias Aquino Drive and then nadalan Lacson dira na nahulog ang ining bangka ining lawas nga taxi driver nga nagpilit man ang daladala sa iyang salakyan. Gina-turnover ng ining kaso dira sa Maya Bacolod Police Station 8. I-check na nato na karon sa report ni Bombo Cherry Grace Santelian. Sa iban na pang mga balita lokal, padayon na sa gyapon ang ining pag-sumeter sa courtesy resignation sa mga matagas ng mga opisyales sa Philippine National Police sa kasunod sa apelasyon ni DILG Secretary Benjamin Abalos. Si President Bongbong Marcos nagpahayag ng ining mass resignation sa PNP ang bago na naman ang approach batok sa drug trafficking kaya magpatigayon man sa investigation. I-check nato na karon sa Western Visayas kung napilan na mga nagasimeter sa courtesy resignation and then napilan naman ang wala. Inakaroon na sa report ni Bombo Carla May Defensor. Atensyon na sa mga motorista, maganubo ang presyo sa diesel kag gasolina sa Martes ang aga. Base diri sa may pahayag sa local industry sources, ang diesel maganubo sa 1.50 kada litro. Ang presyo naman sa gasolina maganubo sa salapi. Sa balita nasyonal, ang pagkakwita sa bata ni DOJ Secretary Boying Remulla, si Juanito Remulla III sa kaso nga possession of illegal drugs sa Monigapon na sumong ang palaligban. Siling sang Philippine Drug Enforcement Agency, magatuon na sila kung paano nga naabswelto sa Las Piñas Regional Trial Court ining si Juanito Remulla III. Kaya ang desisyon sang Korte Banawa, ini siya ang nagbato na sang parcel pero tiway niya man na kuno na order. Igo mura ang nag-deliver amo ni ang agent sang Philippine Drug Enforcement Agency. Way pa man ganin nila yan nabuksan ng parcel, dinakopan na nila. Way pa man to na ibaluan kung ano to ang unod. And dito ginapakita ngayon siya ang nakuhaan sang Kush, K-U-S-H, high-grade marijuana. Dedere nakalusot Banwang he is innocent beyond the reasonable doubt. Ay istoryahan na nato na karon with attorney Jomax Ortiz. Kaya ko nalantawon na naton waisang mabako na bing ebidensya bato kadri sa kay Remulla ko naman ning lantawon na ta. Because lain man to gani ang ngalan nga nakabutang sa parcel, lain man niya ang matuod gidyang nga ngalan ni Remulla. Santo man sige na presentara niya
sa iya sining ID. Kung balikan actually naton 3 days pa ni natabo, 3 days na nga natabo. Halin na sang naaresto nila si Remulla anta sa ginapagwa sang Philippine Drug Enforcement Agency ang report. Oktubre 10 nadakpan, igugin balita, Oktubre 13 na. Istoryan na nato na karon with Attorney Jamax Ortiz na mga legalidad sa niya Banwa ano ang nangin lusot sa nga kampo sang depensa kag ini ang mangin magaserbe man ang wake up call para sa mga kapolisan, especially sa Philippine Drug Enforcement Agency kay tila ning operation base bala mayra na mga plantedanay nga nagakatabo temo ning nagina desisyon sang korte. Sa iba na pang mga balitan nasyonal, siyempre Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang nalipay nga naserve ang hustisya saya sining bata kasunod sang acquittal sang iyang subang sa illegal drug possession charges. Sa iba na pang mga balitan nasyonal, President Ferdinand Bongbong Marcos nagpahayag nga ginahitso na ang dugang mga pag-upgrade sa ato ng mga pasilidad labi na sa mga paluparan kasunod sang pag-shutdown sang airspace sang Enero 1 bago naman sa technical glitch sa system sang Civil Aviation Authority of the Philippines. Komelec Banwa minadong kajutay gid sa mga nagaparehistro humalin sa nag-resume ang voter registration sang Disyembre 12. Sa iba na pang mga balitan nasyonal, numero sa mga Pilipino nga wala sang trabaho nagadang sa 2.18 million sang pagkatako pa sang bulan sa Nobyembre tuig 2022 santo sa report sang Philippine Statistics Authority. Sega, iban pang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligada sa tanang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Pagbalik kata, istoryahan ta ang ining kaso sa nga bata ni Department of Justice Secretary Boying Remulla. Siya nakagwan na kahapon sa prisuhan matapos ang desisyon sang Las Piñas Regional Trial Court nga siya ang inosente. Siya ang naabsuelto sa sining kaso nga illegal possession or possession of illegal drugs matapos nga nakuhaan sang high-grade marijuana sang bulan sa Oktubre tuig 2022. Inigilitin na si Guy man lang pwede man lang mahimo sa sulod sang pila ka bulan na dagdag sang korte ang sentensya. Siya ang naabsuelto. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalong sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive, kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin, mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen.
Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sa type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatuga sang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Time 14 minutos sa nakaligada sa tanang alas 8 sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalagada diri sa palatunturan Bomboharay big time. Ang Philippine Drug Enforcement Agency magpahayag nga sila mangina more prudent sa masunod nga mga controlled operation. Kasunod naman isang desisyon kahapon sa Las Piñas Regional Trial Court nga ang bata ni Justice Secretary Boying Rimulya ang absolved. Siya ang naabsuelto sa sining kaso nga possession of illegal drugs matapos nga nadakpan sa buy-bust operation sa delivery deliveran nila sang high-grade marijuana. This is from the United States of ang package nga ginaduhol, nga ginadaho sa balay mismo ni Juanito Jose Rimulya III, ang subang bata ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Ang Department of Justice Secretary, syempre, ang nagpahayag ang amay sang bata, amay sang sining nadakpan sa buy-bust operation sa sining ginpatigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Actually, naging siya buy-bust, technically banwa, pero gindeliveran nila sang marijuana, kush or high-grade marijuana, and why pagaling na buksan. Why pagaling na buksan ang parcel, dinakop na nila. Excited man. Gumurang nag-deliver, taga-pideya. Taga-pideya ang nag-deliver. Siling sang bata ni Rimulya, kundi siya na to, ginpangita siya sa ilabalay. Siling yan, why man ko may gina-expectar nga parcel? Ano ina siya, bayad na o may balayran pa ko? Siling sang nagpakuno-kuno nga rider, delivery rider, siling niya, sir, why ka na dedre bayaran? Kay ang nagpadala, bayad niya na, so mabato na ka na lang. Tema niya, sige, kung may akong dara sang bayaran, batunon ko na lang. Ang ID is lain ang ngalan niya dito sa ID, Juanito Rimulya lang ang arasaya sining ID, pero ang ngalan gidya sang bata ni Rimulya, Juanito Jose Rimulya III. May kulang nga isa ka word. Pero siling sang nag-deliver, siling okay lang na sir, kay ikaw man na yagyapon, hatag ko na lang din sa imo. Wala pagaling na buksan ang parcel, dinakop na nila. Dinakop na nila ang bata ni Rimulya. That was October 11, ginatago-tago pa ni actually sa Philippine Drug Enforcement Agency. After 2 days, amo pa tong pagpagwa nila sang report nga ang bata ni Rimulya, nga sang time nga to si Justice Secretary Rimulya, ato dito sa Geneva, Switzerland, kamera sang pagsinapol ang United Nations Human Rights Council. Dito naging pagwa ng bata niya nadakpan sang marijuana nga amotong nga ginabaton niya from Naiya. Te wala, pierde sabong exonerated ang bata ni Rimulya, pierde ang Philippine Drug Enforcement Agency sa kaso. He was sentenced innocent beyond reasonable doubt. Nga dapat suli. Kung ikaw ay nagpatigayon sa operation, dapat ang verdict, guilty beyond reasonable doubt. Ini siya, innocent beyond reasonable doubt. Yara sa piyakalinya sa Atty. Max Ortiz, Attorney, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Good morning, Bombo Erlin. Sa asin dira maukod nga
pala mati mayong agad. Karabo sir sa mga nagpamangkot ang karasig man lang sa pagdagdag diri sa sentensya sa Las Piñas Regional Trial Court and then innocente na absuelto ang bata ni Justice Secretary Boying Rimulya. Ano sa lantawan nimo sir ang mga rason na dira kung nga siya ang naabsuelto? Una gid, Bomberlin pertis ni kadasig nga pag-resolver sang korte, no? Balo ka nagdasig ini, not necessarily nga ang way labot abi sa the fact nga ang amaya among ato nga Justice Secretary wala labot sina ang mismo ang abogado nagapal na dayon sang determination sang probable cause. Silingon, pagdakop sang isa ka akusado, pwede ikaw nga abogado makafile ikaw mag-question ikaw kung bala may arang inataw nga probable cause. Ang kaso niya ni Rimulya, gindakop ni siya in flagrante, meaning wala iya sang search warrant, kundi nga gindakop siya direkta kay tungod ginbato niya ang parcel nga may unod kuno nga marijuana. Una gid, Bomberlin, halin October 11, duwa lang nakabulan tapos nang iya kaso. Correct. That is why nga ang iban nga grupo nagareklamo nga sila ila dilima ya nga akalawi gid ya tagtato na priso ya why abigin marathon hearing ining kaso ya. Especially nga ang involved dire is a former Justice Secretary. Karon ini kay Rimulya ya duwa lang ka bulan, 67 days lang tapos dayon. So this is one big question. That is why iban ka grupo naga-question sina. Now, we go now to the merits ang kaso. Ano ang merito nga ang gidismiss ang aton nga RTC judge? Una gid ang justification sina dira Bomberlin is una wala sa ginatawag animus possidendi. No? But silingon, wala siya sang intent to possess. Why? Because according ya sa aligasyon mismo sang prosecution, una gid pagbaton gid padala sa iya ang parcel nga ginaligar nga may marijuana or may kosh, no? Halin sa Amerika. Una, nga ginpadala ini sa postal service nga ang PDIA amo ang nagsirbe. Hindi ya dapat sinatani ang Philippine Postal Corporation amo na iya ang mahatag kag mag-deliver sa iya, hindi kay ang PDIA. Ang PDIA maupod lang na da, pero ang actual nga ma-deliver kung sino man ang ginpadalan sina. Kay karon kung ang ginpaagi ini sa Postal Corporation, Philippine Postal, ang post office pala naton. Ti sinadaya karon kunara sila custody da karon, pwede mailis-ilisan na iagali nila da karon niya ang unod sa amo nga package, no? Pwede. But silingon kung ginpadala ini sa Philippine Postal Corporation, ang Philippine Postal Corporation lang amo ang dapat na may access sa amo nga package. Correct. Karon kung may laing na tawo, pwede yan na maislan. Pwede yan na mabutang ngalan lang. That is one big question na ang PDIA. Secondly, Bomberlin, ang ikadwa sina, pag deliver sa iya balay dira sa Las Piñas, ang ID dapat mitaan siya. ID. Karon, duha ka valid IDs. Karon kay sa ID ang sa package siya, Juanito lang, Juanito Rimulya. Pero ang totoo niyang ngalan, Juanito Jose Rimulya III. So dapat ang ID kag ang package matali ina for purposes of authentication. Kay karon ma-deliver mo ya ka sa tawo nga sala ang ginadeliveran mo. Hindi na yaws to. So without any more ang PDIA nga nag-deliver sa iya, why na ya gani magsiling ay amo gali ni ngalan mo? Ang amon diya ang package niya para kay Juanito Rimulya. Are you the same Juanito Rimulya? Siyempre masabat siya, no, I am not Juanito Rimulya. I am Juanito Jose Rimulya III. Actually, so, sir, yes. Actually, sir, naghambala ni si bata ni Rimulya, silingan niya, ang ngalan ko Juanito Jose Rimulya. Tihambal niya, ang ID, wala ko di ID nga Juanito Rimulya lang. Siling sa nag-deliver, siling ti okay na sir, ikaw man nagyapon. Amo to ginhatag nilang parcel. Siya lang yaga siling nga ikaw man nagyapon. Pero technically, hindi tani pwede kay bisan magkanto gani ka sa mag-deal ka gani sa government gani sa GSI, CCS, sa LTO.
Isang sala lang ganing first name, ginapaliwat na, napabalika. Correct. Ini nga, tama, especially so, nga droga ining unod. Mhm. With mo reason nga dapat nag-istrikto ang PDEA kung siya gini o kung hindi. We do not know whether kung may ara man nga Juanito Rimulya, although may being address pareho. Pero ang next nga question sinada, Berlin, no? Questionably, highly questionable. On the ground nga ang PDEA yamang ma-deliver. Nga aging padala to alin sa Amerika, ginrekta sa PDEA, hindi man. Ginaagi man to sa Philippine Postal Corporation. So therefore, ang recipient sa to taniya from America will be the Philippine Postal Corporation and not the PDEA. Daso ang Philippine Postal Corporation niya o ang PDEA, makahambal lang yabi, may na-intercept kami padala sa Amerika. Ya Mr. Philippine Postal Corporation, abe, patanawa kami sina. O patanaw sang kuan niya mo na yes, okay, updan ka mo namon. Tato sa balay ni Rimulya. Kay kamo na ma-deliver, pro actual nga ara kami lang ya, mapanggap lang kami abi. May uniforme lang kami nga Philippine Postal Corporation. Amo na iya tani nga proseso Berlin. So, kadto ina amo na ang first nga defect gid siyang natabo. Okay? Now, we go to the next. Ang next kag ang pinaka-importante gid ang ginatawag ina sa amon nga mga sa legal parlance nga chain of custody rule. Okay? Chain of custody. Both silingon Berlin. Under sa section 21 of PD of 9165 ining atong drug law la. Okay, as amended, stricto inada ang chain of custody Berlin. Nga kinanglan gid pag sa halimbawa no, I'm talking about the search warrant. Kung may search warrant ka, kinanglan pagwa sa search warrant, kuha ka gid ya sang isa ka public official in the barangay, for example. No, in the barangay or kag ang sa Department of Justice nga representative, amo nang duha nga requirements sinada. Public official, Department of Justice. Kung wala ang DOJ na representative, media, pwede. Okay? So that's or pwede ang media, pwede ang isa ka public official. Nga amo sina ang requirements sa aton layi. Agod nga may integridad ang pag-search ng isa ka tawo. Meaning, dapat may ginatawag bla, wala tampiring. Kinahanglan mapasiguro nga may public official, may isa ka media dira nga nagatanaw man, who will also sign requirement pagida ya Berlin, mapirma man na sila ya kung may halimbawa inventory sa mga droga da in the presence of the akusado, mapirma man na ang media to show nga may compliance sa section 21. Amo nang rason na sir nga bisan kaagahon na bala ang hambal ka attorney. Amo nang rason kung bisan kaagahon na ang bypass operation nagapanawag nga nagyapon sa amo ng Philippine National Police para nga mag-witness sa ilang bypass operation. So dira nagasulod nga dapat sir mayara gid ya sang halin sa third party nga nakakita. Yes, so okay, bias na yung Berlin ang PDEA mo. Kung may i-frame up gali sila nga tawo, pwede gali na mo na. Wala na sang iban nga third party nga wala ya biases. Oh, that's why ang public official is very important kag ang DOJ or the presence of the media. So that is one. Ang next sinabong Berlin, once na inventory mo ang ina nga mga seized items, dapat ipadala mo sa investigating officer kung sino in charge sa police nga in charge dira. Now, this investigating policeman, kung siya man ang ginatagan sina mga items, should again ipadala na niyaya sa kung sino sa forensic ipa-receive na to. Kung sino in charge na, for example, in the case of Bacolod, ipadala mo na to sa NOPO. Kag ang NOPO, pag-endorse mo na to, kano naman na nila, i-receive na nila officially, may document na, kag ipasay naman sa forensic na for laboratory examination to confirm nga ang seized items are indeed genuine nga marijuana or shabu. So, ang ato naman ang ang in charge sa to nga sa safekeeping gid, amo na siya Berlin ang madala sa korte. So ang chain of custody starts from the actual seizure of the seized items, shabu or whatever sa druga, until sa court. Kung ma-violate mo na ang ina nga chain sina Berlin, that evidence will never be accepted by the court and therefore you will be acquitted. Amo inang natabo man sa kay Rimulya. So ang kay Rimulya pag ni sir,
October 11 ang operation, gintago nila eh. October 13 pa nila ginpahibalo nga may ara sa nga muli nga operation. The question is, nag-ano ka mo sa sulod sang duwa ka adlaw? That is why sa sinapalang Berlin, bisan wala pa to gin laboratory examination, palpak na nangadaan. Oo. Practically, in Negros Occidental and in Bacolod City, drug cases were dismissed because of that violation of the chain of custody rule. Berlin, technicality. So amo nang natabo di kay Rimulya. That is why Berlin, isa kalamutan ining aton nga sa PDEA bala. Oo. Wala gid sila gina-training sila, wala sila na gina-seminar na sa mayuda. Oo. That is why kung amuhon mo sina ang aton nga mga pumuluyo, hindi naman inausto. Wala kitaya ang aton nga pungsod, wala tolerar sang droga. Kundi ang punto sina to ensure everybody nga protektado ikaw. Kay ti nakabalo naman kita subong ang aton drug enforcement agency, sila man da mismo ang mga sindikato man. Oo. And that explains why ini ang ginduso ni subong sa atong nga DILG secretary, this is a welcome move. Nga dapat gid once and for all kung mo galiya alin pa sa una Berlin, gina-explicar ko di sa inyong nga programa, so long as there are still police officers dira na member sa sindikato, this drug problem will never be solved. No? Oo, correct. Panakpon mo lang to ang sanga-sang kahoy, ginautod during the time of Duterte, for example. Ginautod mo lang to sanga. Ginaukas mo to dahon sang isa ka drug syndicate. But you are not. Wala mo nakutkot ang gamot sinadira. Kaya mismo, ang gamot gali, hindi kaya ato yung mga suppliers. Gali mismo haraman sa police ranks man ang problema. Correct. That is why it's good nga gin-admitter na ini sa aton nga DLG Secretary kag ni President Bongbong Ramos kag gin-admitter sa tanan nga ara man lang gali sa sulod. So long as there are police officers nga naghatag proteksyon, the drug problem Berlin will never be solved. Sir, do you think dapat man din investigaran ng taga PhilPost? Kaya nga ang nag-deliver is PDEA nga nagpasugot lang sila nga kaon dito sa ilang parcel kag ang PDEA personnel ang mahatag sa kuno dira naka-address ang ining parcel. That is why may pending case pa sa Berlin against the same Rimulya na illegal importation. In that illegal importation, dapat mismo ang Post Office, ang Philippine Postal Corporation, maga-intra sinadira ng kaso. Hindi nga i-file mo lang against kay Rimulya, again, pagkatapos dismiss man na gyapon. Because again, we are saying again paano ikaw makasiling nga nag-import to si Rimulya nga na-dismiss na gani itong iyang first case siya. Oo. Ano imo expectation da? Definitely. Ang punta that will be dismissed. Berlin. Amo gani sir, kay kung ikaw mismo nag-import, nga mabalibad ka pa abi, nga mahambal ka pag abot sang delivery rider sa imo balay, nga why man kuya may ginapaabot. Kaya in the first place, kung nag-import ka, may yana kag gidya ginapaabot. Kag kabalo ka, kung ano nga petsa, maabot. Yes, may ginapaabot kasi ang sa discussion, according to attorney kay Campanilla, during sa hearing to, ang iyang sabat, niya may ginapaabot na. Niya wala man ko sa ginapaabot. Niya may ari di para sa imo. Niya batunon ko basta wala lang bayad. Kundi in short, wala ka nag-expectar sina nga may ginapaabot kang package alin sa Amerika. Correct. So it follows therefore, kulang ang elemento sa ginatawag nga gusto mo magposisyon sina magpossess sang isa ka prohibited drug. So from that fact alone, even hindi ka na magato sa chain of custody, palpak na nga daan sa dira pa lang nga punto. Naway ka ginapaabot nga package. Kag Tapos isa pa sir, isa pa sir, why pa gali na open, dinakop na nila ya? Why pa na open ang parcel? Pag daho isang isa, dinakop nila dayon, why pa gani kabalong isa kung anong unod to sang parcel? Pag open nga arestado na ang yang status, dito pa na ibaluan nga marijuana gali. Pero understandable na Berlin, kaya normally pag bato sang package, wala ton mabi nga makitaon mo gid nga ang PDEA nga abre kabalo ka nga PDEA na abrehan mo pa kundi. You expect already. Hindi ka na gid mag-abre. Bisan hindi pa gani Berlin PDEA, bisan sa Philippine Postal Corporation pa. You don't have to wait sa
nag-deliver ng abrihan mo gid kag ano sina. Naturally, kuhaon mo ng package siya, dalon sa inyo balay, sa sulod mo na abrihan. Sa sina nga punto, natural lang na Bomberlin. But the point is, nga wala siya nag-expectar nga may package siya. Ikadua, namangkot pa siya nga kung bala may balayran siya. Nga, why ka balayran? Kaya kung may balayran, hindi man siya siguro magbayad. Kaya in the first place, wala man siya sa ginapaabot mo. Sobra So, ni Sir 1 recorded million ini dapat Bomberlin. Bomberlin dapat pag-deliver to nila ang conversation to, that will be the evidence of Mr. Remulla dito sa korte. O matiin nyo ang amon nga conversation. Nagkaklaro da ang ambal ko. Why ko sa may ginapaabot? Kundi kung wala ka sa ginapaabot, why ka ikaw nag-import? It follows therefore, there must be somebody na nagpadala lang niya sa imo. Correct. Pag ita-shipment, nga ginapaabot mo na siya. Anybody can send a package to me. Correct. Pag-abot ko, dinalin nga why ako ni mag-order. So why ko nag-expectar siya na? Damo Karon na iya ako sir wala nagkakatabo Damo na nagkakatabo ang delivery rider kaluoy lang. Kaya ba yang sila tiyempo, why mo man gali paabot na, so i-cancel mo ang parcel. So ibalik lang na yan nila. Kag kung na Bomberlin, pwede ma-frame up si Boy Remulla kung na mo na ang sistema. Si bata nga Remulla, okay? I-frame up kagaliya, padalaan ka lang gali package. Sample, may pidiyada, kontra mo pidiyada, padalaan ka lang gali isang package siya. The fact ang ginbaton mo, i-arrestuhon ka dayon. So, balik awat na Bomberlin, no? With all due respect sa aton nga mga kapulisan, may mga maayo man da nga mga kapulisan, pero may ara man da nga membro sa sindikato. Everybody knows that. That is why nga bisan si Digong Duterte perte pangaki gani sa iban to nga mga taga Negros to nga ginasuspitsahan pa lang mga membro man sang sindikato sa droga diri sa Negros. Kabalo man ang tanan Bomberlin. That is why nga that is a correct move ang aton nga gobyerno nga courtesy resignation. Ang iban gina-criticize pa na. But to me, mag-criticize kaya sang sang aton gobyerno, dapat i-plaster mo man bla ang good side tara mo man. Mayo bala ining ginhimo ni Secretary sa aton nga DILG. The answer is yes. Ang ginhimo ni Abalos. Kay kalaway man na siguro nga i-identify yon mo gid amo ni daw isa pa lang ka wala ka pa ka investigar, ipahalinon mo na dayon. So I think gintunan man na nila. These people are not stupid nga si Abalos and the president are not stupid people na mahambal ka nga ma-courtesy ko resignation. Actually, kung tanawin mo, this is a subtle way of identifying the members of the of that drug syndicate within our drug enforcement agency from the ranks of the police. That is why Bomberlin, to me, this is a better move compared to nga ipanon mo lang dayon, pang tiruhon mo lang dayon without any due process ang mga utod naton, especially nga mga couriers, silang nangin biktima. Of course, ginadayaw taman ang ginimo ni President Digong nga awayon gid ang droga. Incidentally, ang means nga gin-employ, maybe it's not that effective, Bomberlin. Sir, do you think ini ginahimo sang Philippine Drug Enforcement Agency is alarming sa aton nga mga pumuloyo? Ang ginhimo sa Drug Enforcement Agency subong, kung tanaw mo gid Bomberlin, basta husto lang ang pagpa-implementar sang 9165. No problem, Bomberlin, it's already the law. But I mean, sir, sa aton. Kung nahimo ni gani nila sa bata ni Remulla, basi mahimo man nila sa other nga mga ordinaryo nga mga citizens. Bomberlin, kadamo-damo na as a lawyer, Bomberlin, there are so many victims ang amo sina nga sistema, Bomberlin. Especially kung lagson ka, Bomberlin, amo na yung nahimo. So as a lawyer, there are hundreds of cases. Practically, sa isa ka tuig lang, hundreds of cases dismissed on that ground alone. Naging violate nila ang chain of custody rule. Ang integrity, Bomberlin, sang seized item, dapat i-preserve mo na para mahibaluan gid kung bala. Ato ang ginti kung plantingan ka da. There are so many cases na planting of evidence, Bomberlin. In fact, ang dako ng planting of evidence tabo, in the case of Mayor Ila dito sa Moises Padilla, if you recall, about 2 years ago, or
or 3 years ago. Ang police officers to ubos gito sila Bomber Erlin dismiss. Correct. Aside from that, pailan pa sila kaso. Why? Because kung lagson kagali nila ma-plant lang sila da isang drug sa imo nga salakyan, mabutang da sila sa mga bomba dila, mga granada. Te kaluluoy kagaliya kay ara ka pa sa gobyerno mo panahimon mo. Kundi ubos gid sila dismiss. That is why there must be a lesson for them, Bomber Erlin. So, what the government is doing now, to me, is in the right direction na mag-submit sang courtesy resignation. On the basis of that courtesy resignation, ang mga mayo dapat mabalik sila, Bomber Erlin. But those people nga amo man mismo ang amo man gali ang suspurya klase sang mga police officers ni nga sila man mismo gali mo sindikato sa droga. That is why Bomber Erlin, once and for all, ang sweldo gindoble pa ni President Digong. Thinking nga base ini makasolver si Nico ni patason mong ilang sweldo. Just the same ang magyapon. That is why Bomber Erlin, just allow me to quote sang hurabaton ng gasiling. No? Hambal ini ni Ralph Waldo Emerson. Siya, a change in the circumstance sang isa ka tawo cannot repair a defect in character. Silingon. Ang isa ka tawo bisan diin mo siya ibutang kung amo na siya nga daan niya. Correct. No? A change in circumstance. Amo man siya gyapon Bomber Erlin. Cannot repair a defect in character. Kung ikaw sindikato na nga daan, bisan ibutang ka, bisan pataasan pa sweldo, kay kung mo sindikato ka man gyapon Bomber Erlin. Wala mo sindikato, sir. Why ka busog sa kwarta mo, no? Ay, Jesus Bomber Erlin. Once and for all, Bomber Erlin, tinluan ang aton na gobyerno. Tinluan tani ining mga sindikato sa droga. Ang ini sir na tabo, sa tunga-tunga man, after days after sang pag-appeal ni Secretary Benhur Abalos, ginawa niya man tani salbar sa PNP, dari naman na musingan naman kay na bisto, na booking naton ng mga Pilipino, gagapang planted gid galayang pideya. Ay, dugay-dugay na Bomber Erlin. Since the time pa sang chimpo pag-droga, Arlene, as a lawyer, kita ko na sa korte tanan Bomber Erlin. There I have a lot of friends nga abogado ko man. They are handling drug cases Bomber Erlin. Sus mag-istoryan isa sa akon daw tindog balahibo ko. Nasiling ko perti man mga pulis na no. With all due respect sa mga kapulisan ta. May ara man da Bomber Erlin, damo man da sila nga mga maayo nga mga kapulisan. Correct. Pero kadamo man da man sa ilaman, no? Without mentioning names. Ti dira sa PDEA da, if you recall, may ara dira nga sa naligad gin pang-terminate man tugan ni sila. Kay ang aton nga babaw sa gobyerno tan balaan man gali sila nga sila man mismo dagabaton sang kwarta da. Rason kung magdakop abi Bomber Erlin no sang sample Cebu, ang isa ka kilo mo na lang natunga. Ting tunga to Bomber Erlin, ipamaligyan naman to. That's why ang supply sa Cebu sige man gyapon because dakpon ko isa ka kilo, ipa-reflect lang da nga 1/4 na sa kilo. Gramos lang kan mo, but in reality ang nakuha to ya kinilo na to yang nakuha Bomber Erlin. Pwede gid nila yung ma-recycle. Yes, amo na nagakatabo hindi especially kung hindi makapadala sa gwa sa mga Cebu nga magsulod ang ina supply din nga lokal dira na nagalali na Bomber Erlin. As a lawyer na balanta na Bomber Erlin with all due respect sa aton nga mga kapulisan nga mga mayo. Okay. Attorney Jamax Ortiz, salamat gid sir sa time nimo diri sa Bomaradio Bacolod sa liwat mayong aga sa imo. Bomber Erlin, salamat gid kag sa liwat. Happy New Year sa gyap. Happy New Year, sir. Maraming salamat kay Attorney Jamax Ortiz. Amo ni gaya sa nga pagbasa dira sa sining nga naging desisyon sa nga Las Piñas Regional Trial Court, wala sang intention para sa kay Rimulya nga magposas sang illegal drugs because in the first place pag boto sang nag-deliver sila niya why man ko may ginapaabot, why man ko may gin-order, wala man ko may binakal nga ginapaabot ko o kung gina-expect ko nga may maabot nga parcel. Dati sir, nakapangalan ni sa imo. Juanito Rimulya III. Sino niya galing akon ngalan? Juanito Jose Rimulya III. Why ko ID nga Juanito Rimulya III lang? So natin ikaw man nagyapon. Kasi nga natin mabalayran ko da, wala. Natin, wala. Ni siya batuno, ni siyempre kung ikaw manabi, dira ginatagan
sang parcel, di ba? Kung naman lang balayran, ati ba si regalo pa na? Pero kung may balayran, imagine nyo nga dan, pila nga balayran na sa niya dre, ang mabalor sa niya, sobra 1 million. May balayran ka pa sa mga dina dara pag-deliver, abi nila. Again, baton ni Rimulya, dito na siya dinakop, ang nag-deliver gali, hindi iya taga field post. Hindi taga Philippine Postal Corporation, kundi agent sa Philippine Drug Enforcement Agency. Tidere, siling sang korte, si Rimulya, ang bata ni Justice Secretary Rimulya, ang wala sang intensyon. Sa mga testimonya sang duwa ka PDEA intelligence officers. Sila man mismo why na training ni Gorumayong intel sang PDEA. Siling niya, ang reaksyon pa lang ni Rimulya to, pagbato na niya, was consistent with a person who was not expecting a parcel or package. Kaysa aton nga natural, normal naton nga reaksyon, may mag-abot gani nga ma-deliver, kung may order kaya, kabalo ka na yang amo na nga petsa, may maabot. Bisan gani yang kung isa gani ang gakatabo sa aton, wait naman gani ginamangkot kung pila, kay kabalo na kita kung pila mo. Kung pila nga aton yang balayran, kaya kung kaisa tingnan, gina-track man aton kundi na nga aton nga package o nga aton nga parcel. Ano siya nga petsa maabot? Kag syempre, ikaw nag-order, kabalo ka kung pilay mo yung nga balayran. Plus your delivery fee. That is why, ngayon, assert sang korte, nga sa controlled delivery, ang mere designation or acceptance of a package containing illegal items is not sufficient to prove that the recipient is involved in unlawful activities. Hindi mapamatod-an, suno sa korte, nga siya ang nagagamit sang marijuana, gin-import niya to, halin sa US, kay siya ang magamit sang marijuana. Kay una pa lang, pag-abot sang delivery rider, asang nag-deliver, yung tiwag kuya sa may ginapaabot. Ini, kumayra ka sang kaso nga importation of illegal drugs, do you think, ano ang maging desisyon sang korte para dira? Kaya ginakwit ka gani sa possession charges, ano pa gidayan sa sining plano mo nga mag-import, kaya kung nag-import ka gidman, why ka na amo to ang reaksyon mo nga why kuya may ginapaabot? Unfortunately, sunod rin sa decision ng korte, apart from showing that the package or parcel was handed to the accused, the prosecution did not present other evidence to show that the former knew that it contained marijuana. Again, wala nakapresentar ang taga-PDEA sang ebidensya nga nagapakita nga nakahibalo mismo si Rimulya nga ang package to, marijuana ang unod. Why pagani actually nabuksan? Paano malaan nga marijuana tong unod niya to kay why kagani may ginapaabot nga parcel? Why pa man nabuksan ang parcel? Gindakop na nila kay siling kuno ti illegal nga droga tong unod. The prosecution failed to show that the accused, by receiving the parcel, knew that he was also possessing illegal drugs. Siling sang korte. Tiyan mo na sa sulod sang pilalang kabulan, ini siya ang absuelto sang korte. Mayara man sang serious reservation ang korte on the integrity and evidentiary value of the dangerous drugs allegedly seized from Rimulya. Alahan nyo na, ginawa sa Bongga Department of the Interior and Local Government sa paglimpyo sa ngalan sang PNP. Subong mo naman yung nagkumpronta sa ato, no? Ang ginhimo sang Philippine Drug Enforcement Agency. We are hoping sa ato, no, sining mga law enforcement agencies, kindly perform your responsibilities well and properly and right and just for the Filipino people.
nga patas lang para sa tanan. Di nga kadako na sa inyo nga sweldo na dira. In the first place sa Banwa, gintaasan na ning sweldo nila eh. Kay sa subong kay sinupa kita masalig. Amo na nga somehow commendable na ginubran ni DILG Secretary Ben-Hur Abalos. Ginhawa niya man kasalbar sang Philippine National Police. Kaya hindi nato ni sinimalipod manigar Banwa. Kung mayara sang maayo gidya nga madamo man diya nga maayo pa man diya nga mga pulis, mayara gidya ya sa kadako na sang sweldo nila, colonel na sila, pila na kamil de mil ang sweldo nila, general na sila, hindi gyapon kuntinto. No? Amo na siling yang basta palang gaun taganing kwarta, ara ginang root of all evil. Tindre nagsulod nga, hindi kaghapon niya kuntinto, kung bisan panayang pila pa na yung ginabaton mo dara nga sweldo, okay, sabi kanti sa lifestyle tana mo. Amo na suling naton, isa man sa mga paagi sang Department of the Interior and Local Government to check kung sino dara ang imbolbado sa sindikato sa illegal nga druga, ang pagbatigayon isang lifestyle check sa mga kapulisan. Law enforcement officers like Philippine Drug Enforcement Agency, kay sino pa kita subong masalig Banwa. Silang gintungyanan para magsulbar, magdakop sa silang mga nag-arasto. Mga nagaduso sa illegal nga druga, nga mga drug lord. Kung nahimo ni gani nila sa bata na Rimulya, ano pagadayan sa aton nga ordinaryo nga mga tao? In the first place, kabalo sila bata ni Rimulya eh. Justice, our Justice Secretary. So, ginibuan pa nila sa ngamuan nga senaryo, ang ending lang galing palpak. Why gurok practice? No? Why ka practice? Tiyan mo na kay tanda man ang abogado. Sorry na lang yan, no? Sorry na lang ang script ng Philippine Drug Enforcement Agency. Kung isabi ka ng gapasikat, gidya ba lang nga gusto, gidya nga may raman accomplishment, nga amo ni. Sometimes, may raman ni maayo, nga positibo man ni nga resulta, ini ginahatagan sang recognition, gina-commend ang mayara sang dalago nga mga accomplishments, mga nadakpan nila. But sometimes, sa ngalan lang gid nga madayaw ka sa mga Pilipino nga amo ni kadako ang imo nga recoveries, bisan ano na lang madumduman sa ngaton nga mga otoridad. Plantidan ka daya nila, kaya tayo ito sila itong bata to. Ay, may takabalo to, kanunog ito, basta sila nga, ito oblast lang kuya bala. Dumdaman nyo itong si Diaz sa silay. Kung may tayo ginambal, kaya may plantidan na ito nga natabo. It's because sa mga nadakpan naman nga mga drug personalities, allegedly, mayroon sa plantidanay nga nagkatabo. Muna sa yan, hublas lang kuya kay para hindi kuya maplantidan. Ayaw kasadya nga itong pungsod, no? Subong nga ba isa sa mga big challenges for President Bongbong Marcos? Ginsugura ni former President Rodrigo Duterte ang kampanya naton batok sa illegal nga druga pero ara man gyapon. Nagalala na lang gid. Why? We cannot trust our law enforcement officers. Kung kaysa masiling ka, imbes nga sila na ganit dalaganan mo, sila na lang yung palagyuhan. No? Karamo sa mga nadakpan nga mga shabu, ang buhat ang ibanto ko na dispose na gimanto tanan. Why ta kabalo? Billions of pesos nga worth sa nga suspected shabu nga na-recovered. Hindi ka ta sure kung nasunog na to sila ginabutang na sa crematorium eh. So may bata de blon, dira na nila nasunog. Pero di niya sa ato ni sa Bacolod niya. But sa Luzon area, nagliga tong billions of pesos, so why kata update to kung nasunog na to nila. Kung nasunog na to nila, nasunog balatanan. Because sa mo ng issue nga mayara sa nagaluntad gadya nga recycling sa illegal nga druga, kung nagagwa sa investigation isang DILG nga mayara mismo mga general, mga colonel, mga high-ranking officials na gidra sang PNP nga involvado, ambot na lang gid good luck Philippines. But I believe it's not too late for
the Department of the Interior and Local Government, ang Philippine Drug Enforcement Agency. Dapat sila niyo ayambot na lang gid. Ti siling nila ti si tunan namon nga na-exonerate kabalo naman kamo sa panugod pa lang. Si Pedeya kabalo na rin sila sa panugod pa lang. Nga waay na incarcerate ang ilayang ginbalik na tagan sang siya boto asang marijuana. Exonerated siya ya. Kaya nga ambot ba siya kung nagadali lang wala nila napraktisan na Mayo. Aba na ko na kaisa sa mga pamilya sa mga ginabaybas hindi mo malay pod manigar. Meron gaya sila ya sang reklamo hindi man to ya amon. Nang baybas kamo dire dito inyo bala Mayo i-surveillance. I-surveillance, i-monitor. Amo man lang na obra nyo Amo lang na obra sang taga Philippine Drug Enforcement Agency, di ba? Ahensya sang gobyerno nga gintukod paagi sa kasuguan nga magpatuman sang Republic Act 9165. Ginabuligan na gani kamo sa Philippine National Police bilang isa sa ilang mga obligasyon kag mandato to enforce the law. Pero nagalala kay nga plantidan kaya nila hindi na katakasaling kamo na hindi naton mabasol pila naton ka mga kauturan if sometimes gwardyado ginang balay tabla kung sino manuktok na akong gabi hindi na pagbuksan ay sabi sa mga otoridad na pang manuktok doon ka na lang mag-open kaya basta kung ano na lang naman no so kabay pa nga mayara sang dugang daraga mga tikang nga Marcos administration kadamo sang problema sang aton so nga pungsod bat panahimo ni gani nila sa kay Remulla nga nagpalapak ang script nila ano pagadayhan sa ordinaryo nga mga pumuloyo. 7 minutos sa nabilin nantay sa alas 9 sa aga. Pagbalikan naton report ni Bombo Cherry Grace Santillan and Bombo Carlo May Defensor sa driver sang salakyan bala nga nakabonggo sa taxi driver. May guts ka pa yang hindi magpakilala no? Ikaw pa yung isog, ikaw yung pang mahingyo yung di ka pangingadlan. Kung gusto nyo ganini ka mo pangingadlan sa balita, hindi ka mo magubra krimen. Natural lang gina krimen ang nahimo mo. Mahingyo ka pa hindi ka pangingadlan, ano man. Kung gusto mo hindi ka pagibalita, hindi ka magmunggo sa kung sino man dara yung binungguan mo to hubog ka. Kasi naman abi malipay sinang ang in-expectar mo, tag-tagwon ta pa ng ngalan mo. Kagabi nga na ko nagpaimuyong ka, kunti way kagay mo krimen. Tawo ng pinatay mo, may kabuhi na, may pamilya na nga nagasalig sa iyang kinitaan. Kagahon ng pobre ka pula bugtaw pa para nga makabiyahe isang taxi, pinatay mo lang. Tapos subong mangyo ka din ikapangingadlan. Balikan ta ni, dari sa Bombohanay Big Time. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang HIV o Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats.
Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggarano nini sa protina. Iniman ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. ang
Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sang madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, maggamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang sa tak ng alas 9 sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bomboharay big time ang driver sang Suzuki Ertiga nga maning nga nakabunggo kay na sa nga kagahon na kay Leonilo Borbon dira sa may atubang sang City Mall sa Golden Field. Ang ngaran na subong sa custody sa nga Bacolod Police Station 8 kay base man niya sa iyang panuaron halin siya nag-inom dire sa may barangay 2. Papauli na sa ilang balay ining driver nga si Miguel Jomari Hialogo dira sa may Tangob galing nga kay siguro tinaka-inom ng bastante na gidabala. Nabungguan niya ang driver sa nga taxi nga by that time ara siya sa gwasang nga taxi kay way pa man sang pasahero kuha niya gid ba naarado gid. Ini nga si Leonilo Borbon, nagpilit siya sa windshield. Sining ka doon nag-yubyuho babala. Ang ining hood sang salakyan. Dito nagapilit ang lawas ang driver. Natalupang man ni Yalogo nga ang windshield sang iyang salakyan is buka. Sila nga siguro nag-rattle na kung ano to, kinulbaan ko na nang imuon niya. Nag-U-turn siya, imbes nga pakadto na sa Tangob, nagbalik siya dire sa norte. Kay mapablatter sa Bacolod Police Station 2. Pagabot dira sa intersection sang Bias Aquino Drive and then Dalan Lacson, kundi mayroon sa fuel station na dira, nagliko siya dira kay mapadulong sa Police Station 2.
dira nahulog ang bangkay, ang lawas sang sining taxi driver pero teka makaluoy sang yang kahimtangan banwa. Imaginean mo pila ka minuto sang tapik niya sa salakyan antes sa siya nahulog amo nakapatal sang iyang igo. Siguro nagsulod bala ang iyang ulo sa may windshield kay ti buka mo. Dason nagpilit pa siya sa hood sang salakyan ni Yalogo kag ayos no kung hindi niya gimawan madumduman why siya kabalo nga mayara sang tawo nga nagapilit sa iyang salakyan o kung balibad lang. Naistorya siya sang Bombo News Team direkta dira sa may Bacolod Police Station 8 and dugang nga pang investigation sa aton nga mga otoridad sa Bacolod Police Station 2. I-check naton with Bombo Cherry Grace Antilian. Bombo Cherry sa report. Come in. Yes, Bombo Erlin, live kita diri subong sa Police Station 8 kung sa diin nagapadayon ang dialogo sa tunga sang pamilya sang biktima nga si Yunelo Borbon kag ang pamilya man sang sospetsado niya Miguel Jomari Gayalogo. Bombo Erlin, so padayon diri sa gihapon ang ilang anong gimana dialogo ano? Gayalogo, Bombo Erlin. Okay. Yes. So, Bombo Erlin, natin padayon din nila pag-istoryanay kung magapasaka balain niya sang kaso ang pamilya sang biktima o kung na magapasetol na lamang ini sila. So, ang upan niya ang hibaluon naton karon Bombo Erlin sa investigador sa Police Station 8 base sa aksidente nga nagluntad kaina sang kaagahon sa Golden Field o kung na sa atubang mo sang isa ka mall sa Barangay Singkang Airport sa Dalan Araneta, Bombo Erlin. So madumduman naton Bombo Erlin na base sa investigasyon niya sa Police Station 2 nga ginpangunahan niya Police Lieutenant Juneto Pastrana ay ning ako ng sospetsado gikan ini siya sa ilimnan sa norte nga bahin sa syudad. Samtang papuli na kuntani ini siya sa Barangay Tangob dito natabo ang aksidente. Barangay 2, ano to? Yes, Bombo Erlin, ng ilimnan sa Maya Barangay 2 ayon. Okay. So, sa Portico nga ilimnan. Okay. So, bali mo na papuli na kunutani siya sa Barangay Tangob, apang may nabungguan ini siya, kag nag-U-turn pabalik. Alas 5 na. Yes, Bombo Erlin, alas 5 na siya sang kaagahon. So, bali nag-U-turn ini siya, kag para kuno magpa-blatter sa Police Station 2. Di amo na ya, Bombo Erlin, ang inisyal nga investigasyon kaina sa Police Station 2. Apang sa pag-istorya bala naton, Bombo Erlin, sa sospetsado, kung ano gid ang natabo, kag kung diin siya halin. Dali lang gid sa mga nagalantawa sa aton sa Facebook live and sa aton nga YouTube channel, iyan na sa lakyan ang inang sa likod mo. Yes, Bombo Erlin, iyan nga gina-drive. So makit-an diri bala naton, Bombo Erlin. So makit-an diri naton, Bombo Erlin, nga ang windshield may ara gid bala nga hurma sang ulo sang biktima. Then ang diri niya nga yes, buho gid siya, Bombo Erlin. Ti sa passenger seat ini sang windshield ayon. Then makit-an man diri naton sa may bumper niya ayon nga gupi gid siya, Bombo Erlin, ti perti gid siya kabaskog sang impact sa pagkabunggo niya. Correct. So dira pagbunggo niya naglampos din ang lawas sang taxi driver, ang ulo niya nagungot dira sa windshield. Yes, Bombo Erlin, amo na nga wala na dagdag o kung nataktak ini nga biktima sa pagkabunggo sang sospetsado. Dito na yan na wigit, Bombo Erlin. Ang sitwasyon na sang salakyan nga nao, ay kita mo nang do naghapa, kabala pwede kadaya, Bombo Che? Yes, gani, Bombo Erlin, tilang tawa bala ako, gupi gid siya, Bombo Erlin, tapos makitaan mo na sa kilid ang makina sa salakyan. Kung dara kaya nagpilit, dugay kay man makahalin, dara kaya ang imuulo, gaungot to sa kristal. Yes, gani, Bombo Erlin, kung wala pa ni siya nakaagi sa bumper o kung sa pagpasaka na bala sa fuel, kung sa fuel station, dito pa nadagdag, kay nakabatsan bala sa umpak. Oo, sa umpok, Bombo Erlin, dito na nadagdag ini nga biktima. Imagine ano kalayoon, sila ka kilometro, Bombo Erlin, ang distansya na gikan sa Golden Field, Araneta Street. Doon distansya lang may gamay. Bombo Erlin? Doon distansya lang gamay para makita namon.
So sa aton nga mga kauturan sa mga nagpamati subong, amo ning sitwasyon sa aton Facebook live makita ninyo. Amo ning sitwasyon sang salakyan ni Gayalogo. So pag perte katudo sang impact sa ni Banwa, pagbunggo niya sa kay Bourbon, nagtapik kag gadya na nagumpok siya bala naglampos ang lawas sa ni Bourbon. Saya nga salakyan nagdulot, nagungot gidyang ulo niya sa may kristal. Yes, Bombo Ang Erlin. iyang lawas na nakaplastar gadya bala nga hindi kaya mahulog sina hindi ka madanlog na Bombo Che. Gani, Bombo Erlin, kaya naghupo pati pinadaan, di may pagkita niya na ipet ang pagkita sa nga parte sang salakyan. Then, ang iya nga ulo na ipit pagid sa windshield. Madugay-dugay gid siya madagdag sang ini nga salakyan. Miski ano pa bala kabaskog o kon kakusog sa nga drive sang ini nga suspetsado. Bombo Erlin, didto na gid saya sa fuel station na dagdag ang ini nga biktima. Ang posisyon niya kay na wala may nakakita no kung nagakulob or gakaya si Bourbon. So, Bombo Erlin, base sa nakuha naton nga impormasyon kay na daw nagahayang. Nagahayang siya. Yes, Okay. Bombo Erlin, kaya ang mga pilas daan sa victim ara sa likod nga bahin sang iya nga ulo. Oo, so gatalikod siya pagbunggo sa iya amo to nga nag-umpok siya dira gid siya nagtupa. Ano to? Do naglupad balang lawas niya Bombo Che. Dira So, gid Bombo siya Erlin, note. nagtupa ang lawas ni Bourbon. Yes, Bombo Erlin, waon pa. Okay. Live kita sa buong dira sa may Bacolod Police Station na Banwa. Dira ni ang suspect na subong si Gayalogo. Dira na siya ginadala kaya gina-turn over sa Bacolod Police Station na 2 ang kaso because natabo ini dira sa may dala na Araneta, Barangay Singang Airport pasado alas 5 kay nasang kaagahon. Ang natabo lang na galing kadre kay pagkakita ni Gayalogo ang buka balang iyang windshield nag-U-turn na siya. I just don't know kasi syempre nag-rattle o kon kinulbaan na dira. Nagbalik siya sa station 2 tani. Parang siguro tidra siya magpa-blatter. Galing kay pagliko niya dira sa Caltex bala diri sa intersection sa Via Aquino Drive. And then Dalan Lacson nag-umpok didto pa yan nahulog ang ining lawas sang taxi driver. Ay makaluluoy maning isa ginawa niya man ka paninguha abisan kagahon nga makabiyahe gyapon. However, tiyamo ning iya sining nadangatan. Bomoche. Gani, Bombo Erlin, imbis nga makaganar pa sa tani sang income niya para man masuportahan ang ining iya nga pamilya, apang natabo pa ining aksidente kag nadulaan gid ini siya sang kabuhi bangod sa amo ning aksidente pagkabunggo sa iya sang nagaharurot nga salakyan, Bombo Erlin. Oo. So, Bombo Erlin, na gurong dalaga niya gina. Gani, Bombo Erlin, hindi guro magnubo sa amo na kadasigo, no? Base Pero naman niya, Bombo Erlin. impact, imagine mo, guba pa yung bumper yun. Gani, Bombo Erlin, gagupi, gidya tapos nabuho pagin ang wind. Okay, ang bumper niya gini, ang hood niya gini. Yes, Bombo Erlin. Ang mga salakyan na ng material nila do, medyo mahumok lang siya bala, Bombo Che. Yes, gani, Bombo Erlin, kahumok lang gid sang material kung sa diin na dasig siya maggupi kagkapin pa nga ang impact. So imagine bala, Bombo Erlin, tawo ang iyang naiptan pero ang impact pertig siya, Bombo Erlin, kabaskog o kon ka pertigin makagupi ang impact sang ining salakyan sa pagkabunggo sa biktima. Ano mga gintuwad ni Gayalogo din agid siya kuno halin. Dason. So Bombo Erlin, no, suno sa impormasyon nga nakuha naton kay Gayalogo nga gikan sa kuno, Bombo Erlin, sa Doña Juliana siya kuno halin. Kung sa diin upod niya ang iyang mga barkada, nag-inom-inom ini sila. Then sa barangay to. Yes, Bombo Erlin. Dason. So, sa Doña Juliana, Bombo Erlin, barangay Takuling. Hindi yan sa barangay to gali. Hindi, Bombo Erlin. Okay. Kaya mo na yung base sa impormasyon nga gikan kay Gayalogo. Gikan ini siya sa Doña Juliana, Barangay Takuling, kung sa diin nag-inom ini siya upod ang iya nga barkada. Then nagpauli ini siya, gindulong siya sang iya nga barkada sa Barangay Tangob sa iya nga Puluyan.
Apang mga kaagahon ako na Bombo Erlin, So, what time nakabatsyag siya ini siya nakapuli? sang Bombo Erlin. Kagabi pa siya nagpuli. Kaagahon na Bombo Erlin. Okay, dason. So, bale, Bombo Erlin, nagpuli ini siya sa Barangay Tangob. Tapos, nakabatsyag ini siya sang gutom. Amo na nga gindala ini niya ang salakyan niya para mangita kung tani sang pagkaon. Para Okay. kauno niya kay nagutom siya. Apang amo ni ang aksidente nagluntad sa may Golden Field. Wala pa siya gani kuno kabalo Bombo Erlin, kaya kung tao wala iya niptan kay suno siya ya abi niya ya puste lang. Kay hindi ko nung iya nga windshield ko no, buro na. Kag hindi na kuno guba ko no ang iya nga windshield, pero makit-an diri naton do ka klaro man bala Bombo Erlin. Klaro Di man amo sa na- driver's side na. Yes, Bombo Erlin, klaro man siya kay do ka bag-o man ni gani nga salakyan. Oo. Te suno siya kuno Bombo Erlin Okay lang niya aburon. kung dira sa iya ang nawasak. Gani Bombo Erlin, ti suno siya ya buron ko no. Ang iya nga salakyan before pa sa kuno magkalakat gani buro na yang daan ini nga salakyan ano ko nang iya nga windshield ti ambot wala ta kabalo kung ang Wala siya buron wiper how? O, wag yan, Gani. ano niya tani, yan limpyuhan, ano man naman. Gani Bombo Erlin, may wiper man siya tapos nang ining ang suspetsado bala Bombo Erlin naka eyeglasses pa ni siya. Te may guro iya nga vision. May problema iya nga vision. Then Okay, so dahil lang ganda ba mo siya i-correcta nato na kaya kainang pahayag sang pulis, halin siya diri sa barangay 2, padulong na sa Tangob, nakabunggo siya dira sa singkang, nag-U-turn siya. So sa version niya ni Gayalogo, halin siya sa Tangob, pakadto sa diri sa north. Correct? Yes, Bombo Erlin, amo na iya ang City Mall dira sa Golden Field, halin ka sa north, sa south, sa tuog man na siya bumuche. Yes, Bombo Erlin. So amo na Bombo Erlin, ti amo nang statement sa nga kanigaya lugo, nga gikan siya sa Tangob, nangita siya sa nga pagkaon kay gingutom sa pag-abot sa Golden Field sa Dalan Araneta na may nabungguan siya, pero hindi siya sigurado kung poste, pero suno siya Bombo Erlin, abi ya poste lang gid siya ang iyang nabungguan. Ti wala na siya nanaog bala Bombo Erlin para checkyaron kay ginkulbaan siya. Kay naguba gid ang windshield. Nagrikta-rikta siya kuno ya lagan Bombo Erlin sa iya kasalakyan para mangita sang magpakayo sang iyang windshield. Kadalasang kulba ti didto Ikaw na gahon may pag-abot yan. kayo sang imo yang salakyan, ano man ang rason man? Gani Bombo Erlin, ti magpakayo sa kuno sang kagahon. Nagungot ng ulo sang tao, ay mo nakita? Gani Bombo Erlin, wala ya gid kuno nakitaan kay suno siya ya nabungguan lang siya sa poste kay tama kuno kadulom sang area nga ginagyan niya. Then Nakabunggo ka, nakahalin ka pa? O nano? Gani Bombo Erlin, ti amo na nagrikta-rikta ini siya sa didto na pagliko niya sa gasolinahan na didto na nadagdag ini nga biktima. Kagin klaro niya man kuno Bombo Erlin nga wala siya kuno tuyo magpalagyo. Ti din siya na mapakayo da sa Banago? Ambot gani Bombo Erlin, kayo do wala pa man niya mga oras ang kagahon, wala pa man na manog kay o sang windshield. O kung sa lakyan abit, wala pa na iya. Kung nakabunggo ka, tani nagdirekta kaya puli, balik? Yes, gani Bombo Erlin, kundi gani, kung gin panaugan man lang balawtan ni Bombo Erlin, chikyaron kung ano ang damage sa salakyan, kag kung diin ka o kung ano ang imo nga nabungguan siya, ya nagrikta-rikta lang gid siya dalagan, kaya abi niya kuno ya sa poste lang siya nakabunggo. Pero pag istoryanay ninyo, hubog pa siya, hindi? Bombo Erlin, nakasimot kita sa sa baho, sang alcohol. Pero I mean, tarong na siya magambal? Yes, Bombo Erlin, klaro na siya magambal, may istorya mo naman siya. Nakasabat pa siya gani, Bombo Erlin, nga third year college student na siya tani, sang medical student, ngayara na sa 3 katuig nga sa kolehiyo, Bombo Erlin. Din siya ka eskwela? So, Bombo Erlin, ini siya estudyante sang San Agustin. Okay. So, Bombo Erlin, yari bala pamatian naton ang pahayagikan sa sospetsado nga si Miguel Jomari Gayalogo. Din kahalin, dito pag pagkatabot. So, balay mo lang, makakanotan dito. Wala ka pa kainom. Balong. So, din ka nakainom? Nakapulit na ko. Pero, pag-abot sa balay mo, nakakatan. Balihalin, tagi dyan sa Tangob. Di nakapark ang ang taxi. Hindi ko sure kay
Ang sakyan, medyo baon ng... Bumper. Ang sa ang windshield doon, medyo blurred. Yung mga plus pang medyo dulog na to. Yung mga hindi siya. Wala kasi napitan. Pero sa tubang nakasitimol na tabo ang aksidente. Wala kagit ka ba siya? Nga ara, nag-aara pa sa sa mga windshield? Wala, hindi ko siya makitaan. Kasi sa akin yung hindi ko makita ng ang Naka-eyeglass ka pagidaan, tapos blurry pagidaan ano. Oo. Di ba pa diin ka tani? Isang tapos, magpa-blatter ka tani? wala ko blue ko mapadin kung pulbaan ko. Pero kabalo ka, may nabungguan ka. O habi ko doon, tapos care something. Yung diretsyo lang ko. Ngita ko tani, pakayuhan mo lang. Ending, natawag ibig sa ako na po. Okay, sige. Duway na kita di maintindihan. Basta mo tong hambal niya, Bombo Che. Nakapuli na Bombo siya, halin sa naginom. Yes, halin sa Bombo pag-inom. Ara na siya sa ilang balay sa tangob. Ginutom, Yes. kay nasang kagahon, nagwa. Paglabay niya dira sa may atubang sang City Mall Golden Field sa Singkang, nabungguan niya ning tawo. Pero why siya kuno yung kabatya, gabi niya puste lang. Yes, sa Chakto, Bombo Erlin, abi niya puste lang ang iya nga nabungguan pero wala man lang siya bala na naog Bombo Erlin para tsikyaron kung ano ang iya nga nabungguan kag kung ano ang damage sang iya nga salakyan. Wala gi siya na naog Bombo Erlin. So, bisan makasagaid ka lang nga ganing kalalain na ka na Bombo Che, ano pag ginayan nga makabunggo ka, hindi ka gidya manaog, yung magpundo ka manaog sa lakyan mo, checkeron kung ano natabo? Yes, Chakto, Bombo Erlin, miski ano pa dagani, miski gagmay lang da nga gasgas, panaugan mo gidya kay tsikyaron mo kung ano kadako sang damage sang imo nga salakyan. Pero siya Bombo Erlin, wala gid siya na naog, nagrikta-rikta lang gid siya padalagan kag mangita saya kuno ya sang kayuhan sang iya nga windshield sa kaagahon. Oh, ti paano niya nabalan tong nahulog ng lawas? So, Bombo Erlin, kayo syempre may ara naman sa mga tao bala sa station o na fuel station. Dito na siya nakapanaog guro, kaya gin papanaog man siya sa guard, kaya nakitaan nga may yara nga biktima nga nadagdag o na taxi driver nga nataktak nga gikan sa iya nga salakyan. Ano ning iya nga kurso? Medical student, medtech ni siya Bombo Erlin. Oo. Medtech. Yes, Bombo Erlin. Okay. So, Bombo Erlin, at least ang ila ya ano, tani ikaw ya may anong consciousness kagid bala sa pagsalba sang kabuhi isang tawo iniya duway na siya kabalo yang may iban nga tawo nga aras dalan. Yes, sa Chakto Bombo Erlin, tamaan gid siya guro sang kainom sang alcohol nga ilimnon. Amo na nga hindi na gid siya kabatsyag o kun wala na siya kabalo sang iya obrahon kaya suno siya ya nadala lang gid siya sang kakulba. Amo na nga nagrikta-rikta siya dalagan para ako nagpadalagan sa iya salakyan para magpakayo sang iya nga salakyan, pero wala siya kabalo ya nga may nabungguan na siya kag may nagaungot na nga tawo sa iya nga salakyan, ilabi na gid siya nga windshield ano, wala gid siya li sa passenger seat ya nga may ara na sang ulo nga naipit o kun na ano sa iya nga windshield nga nagatabid sa iya nga windshield Bombo Erlin. Bisan kumpare mo pa nagurin mo na pukaw mo na oras ng kayuhan sa salakyan mo. Yes, sa Chakto Bombo Erlin ang damage sa iyang salakyan. Bombo Erlin? Amo ning damage ng salakyan niya, binya kon na makayo dayon. Yes, gani Bombo Erlin, pila pa niya goro ya kabulan para magkayo ang iya nga salakyan kung magdali-dali siya. Basigay nga agaw man siya pakayo man guro sa iya nga salakyan para hindi siya makigan pa uli. Pero amo niya ang natabo nga aksidente na may nabungguan siya kag nadulaan pagidya sang kabuhi Bombo Erlin. Haradang pamilya ni Borbon o nag-isturanay sila sa buong? Ga istoryahanay diri subong Bombo Erlin ang pamilya ni Borbon kag pamilya man ni Gayalogo ka sa ara man ang investigador sa ini nga kaso Bombo Erlin ti baluon naton karon kung mahatag bala sang statement ini nga duwa ka pamilya nga nangin involvado sa aksidente. Amo man ang investigador Bombo Erlin. Oo. So, kalabanan na dara, mapabulig naman lang na sila para sa lubong, amo ni, Bombo Che, kay kung mag-file ka pa kaso, dugay pa mo. Anyway, ang ika-determinar sa korte kung pila ang ihatag sang nakabunggo.
sa nabungguan. Ti pilang maximum sang insurance. Yes, amo pa ginabang Borlin ang ilang Tidugay pa na, pag-istoryahan. amo na mamayara naman lang sang amicable settlement between two parties kung pila ang iya lang ihatag. So mostly, ang ginapangayon nila, buligan na lang gid sila sa pagpalubong. Amo na sa mga kotoran naton, kung amo ganin nakainom o natuyo, hindi na gid mag-drive. Kaato ka na to sa balay ninyo, kabalo ka naman nga nakainom ka sa dala na drama, piyongan na kada, bisa na tuyo ka lang nga gani, hindi ka gid magagwa kay why nagid ka na sa inyo balay? Yes, sakto gid Bang Borlin. Ti kung kabalo naman kita bala sa aton kaugalingon hindi na naton makaya, ti magtinir na lang kita sa balay kaysa sa nga amo ni bala may matabo pa sa aton nga disgrasya o kun aksidente makahalit pa ta sa iban nga tawo. Sige, tinampawan na siya. Bang Borlin, di ato pa to sa murag-muragan ti nagapangayo man to siya gani pasaylo sa pamilya sang biktima kung nga ano ning natabo kag sang nabungguan niya ang ining taxi driver na ngayo siya pasensya kag pasaylo pero syempre kabuhi ang nadula Bang Borlin kay iano niya man kuno obrahon niya man kuno ang iya nga part nga makabulig sa pamilya sang biktima Bang Borlin. Sige, Bamboche, salamat gid. Bang Borlin, live diri sa Police Station 8, ini si Bamboche Grace Antillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Santillana, direktadra sa Maya Bacolod Police Station na 8. Our condolences sa pamilya ni Sir Leonilo Borbon. Ginabawian na gilayon na sang kabuhi matapos ang nabungguan sang Suzuki Ertiga. Aban ni ganamanayho ni Miguel Jo Maria Gayalogo sa barangay Tangubakay na sang Kagahon dira sa Maya Singkang Airport and patay gid ang biktima. Matapos ang nag-ungot gining ulo niya sa kristal sa windshield sang salakyan. Puwerte ka todo ang dalagan na besang perdasig ang dalagan ni Gayalogo ng tawon ninyong impact sang salakyan niya eh. Sila nga niya, tiyabe ko kung na-poste, pero tema niya yung kaisog mo yung poste na namungguan mo, may kagaya nagpundo, no? Yung sa makasagaya, dahil ka lang kagaya, hindi kinakalot mong ulo mo, nung pagadayan kung makabunggo kagad. So, sa mga motorista, sa mga nagamaneho, ini anyway, natabo na siya, hindi siya malikawan kung may kita nag-drive kung nakainom. Di ba ang pagsulundan, hindi mag-drive kung hubog na. Bisa nakainom ka palang gani. Total, ara ka naman lang sa inyo yung balay. Paimuyong nga naman lang, paimuyong nga na lang nga dara. Bisan gutom ka pa, way nagidaluluto ka, bisang itlog lang. No? Ang aton dapat na dara nga paminsaron, gid. Ikaw mismo, hindi ka safe nga mag-drive. Bisan natuyo ka lang gani, dapat ma-power na pa na, bisan 10 minutes lang, gid. Pundo, kung natuyo, pundo, kag magpiyong-piyong pagkatapos na naka-recharge ka na, okay ka naman liwat, drive again. Ano pagidayhan kung nakainom ka? Kung nalitan mo dayang imo yung kaugalingan, okay lang na. Kung ikaw lang yung malitan, pero ang iban nga mga tao nga nagagamit sang dalan, sila mahalitan man ini may kabuhi na nga nadula. Why pa siya ganit ko ng kabalo nga aradang tawo yung gaungot ang ulo sa iyang nga windshield kalawig na sang nadalaganan. Halin sa Golden Field, kadto na di sa may dire, lapit na sa studio naton. Dira lang yun sa unhan. Pila lang ka kilometro sang nadalaganan sang salakyan na mo ba ng kabit-kabit sang bangkay sang taxi driver. So panumdumon gid naton kung tanan kita nagahalong malikawan ng mga parosyong nga mga insidente. Ang pag-value naton sa kabuhi sang tawo dapat tama ka dako isa lang ang kabuhi ta eh. When ikaw ya safe kaya nga driver ka kay naka seatbelt ka daw. May airbag ka pa, ang iba niya ang imo ya mabungguan, masalapay mo lang gani, mapilasan, ano paganayhan nga sobrasyon ng dalagan mo. Tini siya tanin nalikawan, kung tanan kita nagahalong sa paggamit sang dalan. Hindi na mag-drive kung ikaw nakainom. Kay laban-laban, mapiyungan ka ginadara,
Ang imo wisyo, why na kay syempre hubog ka. 37 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Maari na nga ito na sining tagdaong sa Daily Draw. Sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Magabato na sa inyong premyo worth 1,000 pesos. 500 pesos nga cash. Kaganyan to sa pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Direkta sa Studio B sang Bomba Radio Bacolod, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Kamin. Bombo Jazz. Ang kanta sa mga winners may sang makaoras para nga mag-claim sa ilang premyo diri sa studio sang Bomba Radio. Pwede ka makabot sa sulod sang makaoras sa kita nagpili sang replacement. Ginagbawi na to ng tanan nga premyo sang winner kag nagagabot sang another entry sender nga mo ni magabato na sang premyo nga 1,000 pesos sang worth or kabugosan. 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang grocery goods nga yara sa balde sang Orocan. Balikan naton Bombo Jazz, come in. Sa Bombo Arlene, no, sa nasiling na naton ang ginhambal mo bago lang ari di subong akon sini iyang ginakaptan, no, ginahimo ko kuyab, no, ang cash prize ni Ma'am Rose May Florese, no, sa barangay Singkang Airport, Macau City, ang aton sining winner kagabi, no, ginlawag ni Bombo Fons Espino sa Zona Libre. So, ari dito sa subong, no, sa akong situpad. Good morning, Ma'am Florese. Morning, Bombo Jazz. Nagpulo pa picture pa kami, Bombo Erlins, because ngati kabarangay ko gali, no, dira sa may barangay Singkang Airport, di syudad sa Bacolod. So, ready ka na, Ma'am? Yes, Bombo Jazz. Kaano gisaya ka charming together with her son, no? Ari subong, nagapang picture ya sining pilang edad sa bata mo? 8 years old. Aha. By the way, pilang edad mo, Ma'am? Subong 46. 46. Okay. Manghud ko ikaw din diin. 46 si Mister. Muman, 46. 46 man. Okay. Ano ang palangitan ni Ma'am na Florese? Yeah, kami ay scramble. Ah, okay. Aha. Duwagi ka mo ni Mister. Oo. Ang ina nga ay scramble ti sa tion sa paginulan sa gapon ka baligya ka mo. Bali may cart lang kami, may baligya lang. Kami lang nag-supply. Kamo ga mix. So, buot silingon damo na kamo cart. Hindi, manggedi yan. Sa magulang ko, ako lang tinder, ako lang. So, daw apektado, abi kung tingkululan, ino. Oo, ma'am. So, aside from that, ano pag ginapalangitan anin, amo lang gid na. Pila kabilog kabataan niyo? Dua kabilog. So, amo ni ang kamanghuran. Ang 10 years old. 10 years old. O, ti sige. So, buot silingon, may ara ikaw sang duha ka estudyante. So, Fati, okay man lang. Mapadala man sila sa eskwelahan, abi. Okay. So, ready ka na, Ma'am? Yes, Bombo Jazz. Ma'am Florese. C-E. Yes. Sige. Ready ka na? Yes, Bombo Jazz. By the way, sang ginawag ni Bombo Fons sa gabi sa Zona Libre ang imong ngalan. Sino nakabati? Ako, ganda nagtumbo. Ko dayo. Makul mo na, oh. Tumbo. Ijasin, tumbo. Ay, may cash na nga daan na pambalo na sa Monday. Makul mo na, no? Grabe. Subot silingo, grabe nga. Kung sa ano pang amon sila nga promo, ginatawag ni siya nga 1-2 Panalo Promo Part 21 sang Bombo Radio ka Star FM with 6 million pesos worth of total prizes nga kasyahan. Subot silingon, masayang. Kasayan, gid. Sige, para nga mangin matuod na gid ang imo sini nga kalipayan, no? Ari ang aton sini nga paghatag sa inyo sang imo sa 500 pesos sa cash. Una nga hatag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 400. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 500. Abe, di ina. Napanguyan. Ano ni Ma'am, again, ano ni Ma'am Floreste, ang 500 pesos? Ang iban, pabalon sa mga bata. Ladlaw, ang iban sa sulod balay, kag idog, ang iban sa Grand Draw. Bumorli, no, mga kabombo, kay dali na naman daan ang Grand Draw naton. Sa January 21, kag gusto mo man mangin milyonaryo?
Tanya. Ginaldo ko na, ano, gid. Sige. Nasugod na ni. So, kumpletuhon ko ang imo sininga kalipay, no? Aring imo sininga baldeng, orokan, kag may groceries ini, no? Kag naga-worth ini sang 500 pesos. So, kumpleto ng imo siniya nga premyo. Ari, pwede mo na ni mabit-bit, gid ho? Di, ano man mahambal mo diri sa balde? Damo, gid nga salamat. Sugod na isang kumpleto sa Aguinaldo. May pang 3 kings na madamo gid nga salamat sa staff sang Bombo Radio, sa tanan nga sponsor, madamo gid nga salamat. Thank you gid kay Lord. So mo silingon nga naghambal ka Aguinaldo na perfect mo gid ang 9 mornings mo. So amo na isa sa mahimo silingon. Na wish. Boboyli, no, makabombo, no? Nabato niya gid ang wish siya kagin perfect yang 9 mornings niya. Siyang kadlaw nga bugtaw, adlaw nga tanan. Kaya makon mo na, no? So, testimonya, no, sang pagtuo, Bombo Arlene, kay ti grabe ang iya sining pagbugtaw aga pa, kag grabe nga pagpangamuyo, nga kabay pa, nga ti magdaog ikaw, granted, no? Prayer and wish granted. Amen to that, no? So, ma'am, ang imo sining pagpangagdaman, kay dali na lang nga daan ang Grand Draw. Sa mga taga-singkang, kung gusto nyo man mag-intra, isan pa, no, yung mayara, gitay gyapon, yung paggamiton, kung gusto nyo mag-intra, sipag kag tiyaga lang gid ang aton diya nga kabudlay main drama ko mo para nga makapareho mo sakon makakapot sang 500 nga naga-inang-inang. Wow. Basta Radyo Bombo, it's all for you. Liwat. Basta Radyo Bombo, it's all for but Basta Radyo Bombo #1, Star FM, it's all for you. Again. Basta Radyo Bombo #1, Star FM, it's all for you. Sige, Bombo Arlene, wala na ko na-initiate. Siya na mismo, kabalugid siya. By the way, this is your first time. Is this your first time? Hindi man. Second na. That is why she really knows what to say, Bombo Arlene. So, congratulations, ma'am. Rosemary Florese, sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Aton sinisa sa mga winners yesterday. Panahin ka mo nga magpadala sa inyo si mga entries kay Tiara kita subong. No, ang ginapamato naton ang inyo siniya nga mga entries for the week number 7. Kag hasta pa karon alas 12 si Bombo Arlene mo, no? Ang aton sini cut off time. So, pwede kay kamo sa gyapon. Kag sa gyapon, padala kamo sa inyong mga entries para sa aton sa Grand Draw this coming January 21. So, bukas pa nga amon sini nga mga drop boxes, no, nga ginpamutang sa designated areas naton, agdiri man sa studio, no, sa mismo adlaw sa Grand Draw naton January 21, bukas pang ang to lang galing nga cut-off date nga sira na ang aton sini nga mga drop boxes sa alas 12 man sa udto. Kay pagka alas 3 sa hapon, aton sini iya nga Grand Draw na. So, kung sino dira ang gusto magmamain milyonaryo, no, padala na kamo sa madamong entries. Sa liwat, Bombo Arlene, gikan diri sa Studio B sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang inyo kubos na alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall. #1, singgita ma'am, sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Maraming salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal, direkta dala sa Studio B. Padala ka mo sa pagpadala sa mga entry sa 1 sa Panalo Part 21 promo. Kaya dali na lang agad ang aton sa Grand Draw sa Enero 21. Sila ni Sir Jennifer Rogasyon mo Merlin sa abroad bala 2 battles lang gid amon na ma-minimize ang aksidente galing gawi na gid na sa aton ang pamangkot ang city ordinances na patuman. Amo ganang question. Actually meron kita sang anti-drunk driving law bala nga ginatest ang mga naka-aksidente na bala nakabunggo. Mayroon sang mga breath analyzer. Pero wala man gyapon sang kagamitan ang Land Transportation Office. Mayroon man kita anti-distracted driving. Hindi ka pwede maka-text, hindi ka pwede maka-button call unless emergency. Ang pinagitan ni importante ning anti-drunk ka driving pero why man na ginapatuman kay why man bisan breath analyzer, why man gani ka sarang ibaka lang aton nga gobyerno. Karamo kita tani mga nagming nga mga kasuguan, no? Ang kulang lang gid diri sa masami ang implementasyon. Kada mo pag sa mga kaskasero yung daan nga, bisa na gani sa may pedestrian lane na kanado ni ka panilaya pag patabukon. Tama lang ginakasimple nga rules of the road. Rules of the road.
Basang tawagan niya na sa pedestrian lane amo ng portion sang dalan nga ginalokar para sa pedestrians pundo-pundo gid kamo. Kag pinaka-importante hindi ka gid mag-drive kun tuyo kag ikaw nakainom. So kabay pangin din na siya madugangan na pa kay ang nagakatabo subong mas jutay na nagakapatay bangod sa iban nga mga krimen. Mas damo nagakapatay bangod sa aksidente sa dalan. 47 minutos na nakaligada sa Tangkalasan Wada sa Aga, kwalabon sa nangaton nga tiyampo, dari sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Dirigid lamang sa matutud nga numero 1. Pupunta na kita sa masunod nga semana sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Road safety tips sunod sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips sunod sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity, amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatuga sang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Ang angin, suguon ko siya, ngalikupan si Dana. Bilangguan niyo siya! Hindi! Hindi! Sige! Ipuyong ninyo siya! Dana! Iba na! Tama na! Bah, hindi! Nagtupa siya sa duta! Habuyon ko siya sa bumirang nga ini! Siya! Kagara! Nagpapabalik sa ako ng akong bumirang! Bah, hindi! Nawalan siya nagahulag! Habuyon ko siya liwat sa bumirang ko! Joshua! Hindi! Ginsambit niya ngalan ko? Mabangon ako! Joshua! Alalayan ko ikaw! Nagasumpit ang dugo sa imo pilas? Punggan ko sa ngakon kamot! Palapitan ko si Dana! Updan ko ikaw! Dana, magpungko ka sa tupad ko. Bah, ang iyang ulo. Sap na yun ko kag ibutang sa akong sabak. Dana! Bah, ginatulok lang niya ako. Pag nakita kong normal nga kolor sa iyang mga mata. Joshua, hindi na pagtungti nga mabuhi pa ako. Patya na ako. Sang sa ikaw pang patyon ko. Dana? Buhat na ina. Samtang nga makontrol ko pa siya. Palihog. Ang pilas mo nga ina. Ako ang may kaimuan sila, hindi bala? Sorry. Sorry. Ginpiyong niyang iyang mga mata. Hindi. Ano ina? Amat-amat naman nga nagbalik ang maitom nga kolor nga nagaputo sa lawas niya. Dana, batui siya. Batui. Joshua? Intiklon niya ako. Kagkakusog naman sa iya. Tapos na siya! Ikaw ang tapuson ko nga maligno ka! Bay! Mula siyang kalayo! Hindi! Ang kalayo! Nag-aawat-awat malikod sa akong butkon! Pagkat ko sa akong nalawas! Paano mo na angkon ang gahom na ina? Ang imo gahom! Pariho ba siyang gahom ni Glendo? Imposible ini! Ikaw ang anak ni Glendo? Apang paano natabo, ina? Ginpatay na ni Armago ang lapsag kag ang imo Iloy! Mapatay ka! Ay, hindi! Kalayo! Daw isa ka katagon! Daw isa ka tagon ang halimbawa mo nga nagabukas ang tuban kadako nga kalayo! Kalayo! Kainit! Ginaputas ako sa kalayo! Tapuson ko ang kalain mo! Nanginabo na siya.
Nagapalang luyang bugos kong lawas. Ang ito nga binhi nga gituyatan ni Arsus. Nakita ko kung diin ini nagtupa. Kagtuan ko ini. Siya, puluton ko. Karon, ihaboy ko ini sa dalom sang pilas. Padulong sa kadagatan. Ato na. Nakita kong pagtupa niya si Idalong. Anuron siya sa pinakapusod sang dagat. Ano yun yung nagakatabo sa akon? Daw nagakadulaan ako sang kusog. Mapungko ako sa duta. Nagpalang luya ako. Tungod ubos kusog kong maging gamit ang akong gahom. Joshua! Ivana. Joshua, pahiran ko sang akon mga palad ang balhas mo sa nawong. Nalutos mo sila pareho. Si Armago kag si Arsos. Wala ko nagamit ang dagger. Hindi naman kinahanglan, Joshua. Tungod wala pa nabugos ang dalayon ang binhi ni Armago. Wala siya sang tuman nga gahom. Agud lutuson ang kalayo nga naggikan sa imo. Kag kun tani, hindi matabo nga may gamitan ang dagger sang imo amay. Ivana, buligi ako nga magkapalapit kay Dana. Sige. Alalayan ko ikaw. Arisya. Nagluhod siya sa atubang ni Dana nga wala sang pangalibutan. Joshua? Anong buhatan mo sa vial nga ina? Magtanaw ka, Ivana. Buksan ko ang vial. Kag pagwaon kong isa kalambana sa sulod. Ari ang vial. Abrihan ko ini. Payun ko ikaw. Hindi ako. Kundi siya. Ginuyatan niyang kamot ni Dana. Nagapangabay ako. Buligi siya. Matuman mahal nga prinsipe Joshua. Naglupad siya pagwa sa vial kag nagtupa sa guyan ni Dana. Buhi pabala siya. Nagaginhawa pa siya, mahal nga prinsipe. Ginkumpas niyang iya mga kamot. Kag nagwang kasanag. Kag nagputos ang amat-amat sa lawas ni Dana. Mahal nga prinsipe.
Hinahit naman siya nga nadula. Dana? Madali lang. Hikapon kong iyan nawong. Joshua, wala kasang dapat nga kabalakan. Nagkakatulog lang siya. Salamat. Ano ina? May hinali naman nga kasanag nga nagtuhaw? Isa naman balay ni kamaligno? Pero wala na ako sang kusog. Hindi na ako makasarang nga magpakig-away. Kaya ang nabilin sa akon, amo na lang ang dagger. Ivana! Halin sa kasanag. May nagwa nga tinugang nga nagasuksok sang puti nga roba. Kag sa iya kamot, may ginauyatan siya nga sitro nga napunihan sa mga pula nga diamante. Amay ko nga hari. Mahimo nga matago ka sang imo lawas nga mortal. Apang, hindi ang imo gahom nga ako mismo ang naghatag. Joshua? Ivana? Ginalukan mo ako? Ano ang butsilingon sini? Ginakulbaan ako. Hindi ko gusto nga magpamisok. Basi kung madula ni sa hinali sa akong panulok. Joshua, pangako. Mabalik ako. Balikan ko ikaw. Ginkawit sang amay niyang kulintas nga hara sa liog niya. Kag nagtuhaw ang kumang kasilaw nga kasanag. Kasakit sa mata. Tabunan ko sa akong mga kamot. Naglinong na. Wala ko na mabatian ang tingog ni Ivana. Muklaton ko nga akong mga mata. Si Dana? Siyang makita ko nga nagahigda sa kahilamunan? Magabian sa Dagarinyos pagkamati ang magamatahong magsupon sa tansugilanon sa palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pagkaon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids, like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alo Number 1 Basta Radio Bombo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini?
Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini isa naman kasulat ang aton kabasahon. Kag ini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Charity. May crush siya sa adto nga lalaki nga tubtub subong hindi giniya malimtan. High school pa lang sa sadto sa makabatyag sang attraction sa isa ka lalaki. Ihinago na naton sa ngalan Paulo. Classmate sila. Mabuot ini si Paulo. 4th year high school na siya sadto. Kag sa isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sa kasaysayan ni Charity nga yaman ginpasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa kasing-kasing, kag kaisipan ko. Life goes on, I know I will love someone new someday. Uy, yes! Classmates naman kami ni Paulo sa tuig nga ini. Uy, Charity, okay ka lang? Ha? Ay, nga ahaw? Doon nagalupad ang pensar mo, haw. Kaina ka pa nagkakaurungan. Nagbasa ka lang kung sinong ato nga classmate sa master list. Natulala ka na dayon? Wala Nalipay lang kuya nga laban sang aton classmates subong. Classmates man naton sang nagligad nga tuig. Classmate maghihapon naton ang crush mo. Crush man? Sinong crush ko, haw? Ang butya ginadakop-takop naman lang ka Pero nakita ko gid bala nga nag-blush ka. Dumay buot gid silingon. Palagpat kay mo ya. Bata pa kuya no. Wala pa kuya naga-crush-crush.
Joanna? Hala? Classmate sa subong ang intang si Joanna? Nagpanaong na galing seksyon niya? Wala mo gali kaina na basahan ang iya ngalan, haw? Wala ko natalupangdan, no? Ay maano di siya sa klase, taman? Mapainta naman sa mga lalaki? Uy, shh! Ang ba mo. Pasi kung may makabati. Tuod man. Feeling niya, superstar siya. Center of attraction. Pero, kadlaw lang ko, no? Nagnubo ang iya section. Halin sa 1, nag-section 2. Nagapanunod lang guro mo. Grabe ka gidya balaya maghusga mo. Pero dumatuod man Pabay, ilan ako mag-inintak siya Hi, Charity. Oh, nag-aisahanan ka lang din sa ginapungkuan mo, ha? Si Belle, abi. Absent. Galain ang iya pamatsyag. Abo bala. Amo gid na masubok kung isa na ang close friend mo. Kung wala siya, nag-aisahanan ka gid. Hindi man abi ako pala barkada Kung sa bagay, ako gani amo man Paulo, arang ka malang galit-ira? Ikaw galit, Joanna. Oo nga, may kinahanglan ka ba na sa akon? Tani Dukan namin ganitong sang babae nga ini Nag-istoryanay pa kami ganit diri ni Paulo. Masamong git. Ate, sige Char, bayaan ko ikaw ha. Optan ko lang sa makadali si Joanna. Ano ya kahaw? Hold. Ano siling mo? Ha? Ang siling ko. Sige na. Maglakat na ka mo. Paulo, dali na. Sabado naman, buwas. Ay, may PMT naman kami. Kapoy naman ni karon ng lawas ko. Ay, oo gali. Officer si Paulo. Kagbati ko kaina. Siya ang mahandles ng company namon, buwas. Oh, yes! Yes! Kaliwa! Kaliwa! Kanan! Kaliwa! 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 Kanan! Kaliwa! Uy, wow. Kaliwa! Katisog ito sa paglakas ng crush ko. Kagsamtang nagatulog ako sa iya. Duwal ako nakabatsyag sang kakapoy, Aragoy! Agay! Charity, gano ka? Dali. Buligan ko ikaw nga makatindog. Dali ka. Ano abi kay? Nadusmuan ko ang bato nga nagaulbo. Haragay, kasakit sang tuhod ko Napilas pag inang Dali ka. butkon ko. Patindugon ko ikaw. Dali. Ay, kinuyatan siya ni Sir, ho? Yodi, ha? Ang mga tunto, kinsunlog pa nila kami ni Paulo. Pero, daw feel ko man. Bisa nagapala nakitang lawas ko.
Sa nalampot ko ang langit, sang ginuyatan ni Paulo ang kamot ko kaina. Samtang ginapatindog niya ako. Ay, natouch ko isang concern niya sa ako na. Kag nagtugang pag ginagkaluyag ko sa iya. Ay, Paulo. Paulo. Wala man isang tupang project naton sa classroom man. Kalaway gihapon sa aton nga kwarto ah. Ay, oo man. Gusto ka Lydia, I agree. Ano bigay wala man sila mga nang ginpili naton nga presidente mo? Kung hindi absent subong, late naman buwas. Tani, si Charity na lang ginpili ninyo nga presidente. Ay, ang inta man yung ginpili ninyo kag. Te, tanawan nyo na bala? Oh, si Joanna ang ginalibak nila. Kay absent subong. Ah, Charity. Ano lang balang presidente namon? Oh, kawo, sugat ka mo? Ha? Kag si Joanna, ya? Paano siya? Wala man sa mga ng babae nga to. Kundi magpainta kag magpakyot sa mga lalaki. Ay, mugit. Buwas, pahalin no na namon siya sa pwesto. Kag ikaw ang ibulos namon siya, Charity. Ote, ano sa imo? Ano? Nga ginbuhat ninyo ini sa akon. Ako ang class president diri. Ginbastos ninyo ako. Ako ang nagdaog. Kag tapos, islan lang ninyo ako sang amo lang sini kadali. Di nang hustisya. Ay, Joanna, bago lang kami nga kabalo. Nga hindi kag libagay sa pwesto mo. Kundi sa muse lang. Oh, shit! Shit, gid ka mo! Isugid ko kamo sa office. Sige, buhata. Kay wala ka man sang binuhatan sa klase naton. Sino ka, gid? Nga ikaw gid yung ginatulod sang klase nga mag-president. Joanna, sorry ha. Desisyon ini sang majority. Kag nga ano gid yung mahimo mo sa klase, haw? May project ako para sa ikaayos ang aton classroom, Jo. Oh, really? Like what? Papintahan mo ang dingding? Mahimo ko man ina. Bisan ako patanan ng mapinta. Amo galiin ang luyag nyo? Ako gihapon ang presidente. Hindi ninyo ako mapahalin sa pwesto ko. Kag ikaw, ha? Piling gwapa kagid. Pero wala ka man sang ibuga. Nakahibalo ako sina. Kag nakahibalo man ako, kung ano lang ang ikasarang mo, Joanna. Abi mo balakchar? Daw tutoy si Paulo nga nagasunod-sunod kay Joanna. Ha? Nga aman? Isaya lang katawag kay Paulo? Dayon man palapit sang tawo? Nagainit ang ulo ko kay Joanna nga ina. Nagasalig lang siya kay hinablos gali siya sang isa ka maestra dire. Ay, makaluluoy man gali si Paulo. Naandan lang siya nga suguon kag paikug-ikugon sa iya. Gali? Ginalibak niyo gali ako?
Joanna? Joanna? Mga intrigera gid ka mo yan, no? Nga ginahingabot nyo gid ako, ha? Joanna? Ano naman pala ina? Ang duha nga ini, ho? Nabatian ko gid nga ginalibak nila ako. Charity? Husto ka, Paulo. Ginalibak matuod namon ka mga duha. Tungod hindi na hustong ginabuhat niya nga pagmando sa imo eh. Kagdayon mo man kasunod sa iya. Naanad na lang na siya mag-underestimate sa mga tao nga pareho namon. Tinampa ka na lang takaron. Tilaw eh! Abi gusto na ina. Ginatulog na kita sa mga tao. Isa lang nga mahambal ko sa imo, Paulo. Kung luyag mo nga respetuhon ka sang pareho mo, hatagi man sang respetong kaugalingon mo. Ini kay magsunod-sunod ka na lang sa babayi nga ini. Charity? Nga mo man to yung ginhambal ko kay Paulo man. Ay, nakibot gid siya. Nadala manabi ako sang kainit ko eh. Ay, ang mayo pa. Istoryahon ko siya karon sa eskwelahan. Paulo, mahimo bala kita nga makasugilanon? Okay. Parte bala sa ano ina? Sorry sa nahambal ko sa imo kahapon ha. Na-carried away lang ako eh. Wala sang kaso, Charity. Tungod gani sa imo, nakabugtaw ako sang kamatuuran. Ang laom ko, abi, kung mapaydalo mo po sa kay Joanna, batunan niyang pagigugma ko. Ginabuso lang galit niya ako. Nagkapasalamat kita ko sa imo, Charity. Ay, wala sang anuman, Paulo. Kadasig lang magligad sang tinuig. Kag subong, manugtapos na ako sa college. Apang nagabalik-balik gihapon sa pinsar ko si Paulo. Nanginsuod kami nga mag-abyan. Tubtub nga makatapos kami sa high school. Kag wala na kami makakita ay subong. Apang nagapabilin gihapon sa dughan kag huna-huna ko. Ang matamis namon nga pag-ubtanay. Amo man ang akon sekreto nga balatsagon sa iya sadto. Ay, Paulo, hindi ko gid malimtan nga nakaangkon ka sang bahin sa kasing-kasing ko. Hindi gid. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say
Kag diri natapos ang kasaysay ni Charity nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton paratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa kasing-kasing, kag kaisipan ko. Direksyon Marnie Mungkal. Sa panahon Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupo. Dad, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo. Agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Cecily Iha, pamati ako panihog. Kinahanglan nga makahangop ka sini. E di mahimo ang gusto mo nga matabo. Si Jessica, maayo man nga babayi. Kag nagharin siya sa pigado nga pamilya. Apa mapabugal man siya. Wala pa ako makahibalo sa background niya. Apag ikaw, nakahibalo ka nga isa lang siya kasinugoon. Aambot ko silingon ang iya experience sa kabuhi. Lain sang sa experience sa kabuhi mo. Makahuluya kung hindi sa makahulag sa paryos ang ginahulag sa mga bisita. Kag ikaw lang gid ang nakibalusin. Kag bahala ka tungod ikaw ang hostess sa imo kasadyahan nga ini, Cecily. Pero nagapamatok ka. Nga mangin bisita ko si Jessica. Oo, nagapamatok ako. Tungod hindi mahimo eh. Ano matabo sa imo, ha?
Anong matabo sa buhatom nga ini si Sili? Daddy, sa amo siningation, ang tanan areglado na para sa gabi nga ini. Ay, sige. Ikaw na bahala, dira. Pasugot na ako. Salamat, Daddy, ha? Sige, mabilin ko na ikaw. Ato na siya. Nga ba na nagpasugot man ako? Ano ba na nakauli sa sili ngayon eh? Kung nga pating isa ka sa lugoon, paintrahon pa niya sa parte niya, nga iya sa mga sosyal nga mga tao. Ay, doon sa mabuang ako. Pero kinahanglan, kalimtan ko na ng butang ngayon eh. Ay, ari kagali. Sa di ba lang bino, mainom ako. Apang hindi. Hindi galian ako mag-inom. Hindi ako maluyag nga maggamo ang selebrasyon ni Cecilia sa gabi ngayon. Ay hanapilitan ng si Jessica nga magtambong sa party ngayon. Apang kung matuod na, makatilaw siya sa ako sa masakit kasugilanon. Makatilaw sa masakit kasugilanon sa ako ng Jessica Carrion ngayon. Apang nakibalo ako nga anak siya ni Amanda. Ang babaeng may bahin pa sa kasing-kasing kutub-tub sa karon. Kagide pa ako malipat. Nagtrabaho sa diri. Kag nangin kabulig namon siya sang una. Kag sang wala diri nga akong asawa. Nakaangkon kami sang relasyon kaduha. Kag hindi ko pa malimtan. Gaginpilit ko siya nga bulagan niyang iyabana. Kag nagsiling siya nga kanugon. Nga ulihin ang tanan. Sa magkita ay kami nga duwa. Kag isa ka adlaw sina, nagbilin siya sang sulat, nga hindi ko na siya pagpagitaon. Gani kay sisiri ko ginpatungod ang tanan ko nga tion. Akong naging amay kag naging iloy niya. Apang si Amanda, masabi nga nagasunod sa akong kaisipan. Labi na kung malinong, kag nag-iisahan lang ako. Tubtob sa mga tinion ngayon hindi pa siya madula sa akong kaisipan. Ay, gali. Ano na yan na nagkakatabo sa gwa? Ano pa, pagitaon ko si Cecily, kinahanglan masiguro ko nga wala sa may malain nga matabo sa parte niya nga ini. Cecily, sadiin ka. Daddy, ari ako. Oh. Ay, Otiano. Nakapaminsar ka na bala sa maayo? Wala. Ano ka, sadiin siya? Ato sa kwarto, nagaidis siya, kabulig sang manugusay. Manugusay sang iya nga buhok. Ano ka, ilang naghusay sa imo? Nagkaibalon bala siya parte sa kay Jessica? Bot ko silingon, nakilala ba niya si Jessica? Wala, Daddy. Kuna mo, hindi sila magkakilala nga duha. Ihambal mo lang sa iya nga mag-abyan ng kabong duha, okay? Wala sang may nakahibalo, Daddy. Bisan gani ang kusinira, hindi makakilala sa iya eh. Kung di na ako magsala, ginplano ninyo ini sa maayo, no? Hindi ba la? Wala, Daddy. Pero, abi mo, mapabugal mo gin si Jessica, Daddy. Gusto na ina, Ginbuhat mo nga ini si Siri, ginapaakig mo na ako sang tuman. O sige na, maghanda ka na, magilis ka na. Oo, Daddy. Thank you, Daddy, ha. Okay, wala sang kaso.
Si Cecily, wala pa siya. Kaina pa nga daw hindi ako makaginawa sa kakulba, kagkalangkag. Basi maakig ang giamay. Kag hindi siya pagtugtan nga matampong ako sa party. Nakatapos na ako paligo. Kag mailis na lang ako sang bayo. Gagin pahulam niya sa akon. Ba? Si Cecily? Ari na siya? Ano natabo? Naakig bala si daddy mo? Oh, wala. Sugot na siya nga mangin abyan ko ikaw. Sige na, mag-ilis ka na. Kay mailis man ako sa akong kwarto. Pagkatapos, maulat kita kay maabot ang hairdresser nga mahimo sa ato nga duha. Ate, oo Oo. Kamin! Ba, nagbukas ang puwerta. Nagsunod si Cecily. May kaupod siya ng isa ka babae? Daddy? Anong masiling mo? Hindi ba lang nga matahom siya? Ba, siya? Katahom sa iya. Kagakunor sang gaw niya, burgundy. Bagay sa iya. Kag hindi na kayo matahom siya, kundi amo pala ako makakita sa isa ka babae nga matahom pareho sa iya. Ba, si Daddy? Wala na kuha ang panulok niya kay Jessica. Doon nakakita sa sang murto eh. Dad? Karon, nagapati ka na nga matahom siya kaayo? Hindi bala? Matahom? Nakita ko. Doon sa hindi siya makapati sa pagtulog sa akon. Kakampot ko nga. Wala na akong nagabatyag sang kahadlok sa iya. Ay, sa pamatyag ko. Daw hinali lang nga nakatupong ako sa ila. Daw naglain ang pagkatawa ko. Bangod bala sa panapton nga ginasuksok ko. Gusto ba tuod si Cecily? Nagsiling siya nga mapabugal ko si Jessica. Kagnabatsigan ko. Nga mapabugal ko siya matuod. Nga daw pareho ba nga daw kaugalingon ko nga anak. Matahom ka ba tuod, Jessica? Kagbagay matuod nga maging kaupod ka ni Cecily sa party ngayon. Daddy, nakahibalo ako nga hindi ka makabalibad sa akon. Kagsugot ka nga maka-attend si Jessica sa akon party sa gabi nga ini. Nagapasugot ako. Apang hindi mo pagbabayaan ang bisita nato nga ini, ha? Oo, Daddy. Oh, good. Sige na. Bayain na ninyo ako, diri. Sige. Ato na sila. Matahong siya matuod. Ang dumdum ko hanay kung ano lang siya. Kag wala magkahibalo si Jessica. Nga samtang ginatulog ko siya kaina. Si Amanda nagagwa sa dagway niya. Apang kada ko ganas ang kinatuhay di nagaduha. Matahom si Amanda. Apang mas matahom si Jessica. Kag may kinaiya nga kung maghulag, bugalon, may dako nga pagsalig sa iya kaugalingon. Ambisyosa si Amanda. Apa na kahibala ko, nga sa hindi madugay, matuman niyang ambisyon niya nga ina.
Kanugon lang sa pagpagwapa mo, Sister May dear. Hindi ka man gihapon makita ni Leo amante sa katahom mo ngayon na. Tungod ara ka sa auto, kaupo na mo ni Daddy. Kag siya, ato sa gwa, kag nagapatugnaw. Wala ka sang labot. Wala ka nagidbalasang nahibalan nga buhaton, kundi suyaan ako. Pareho sang mga dungol, kag mga dungos-dungos nga makita sa hilit-hilit. O kung hindi gani, manugtinlo ka na lang sang sapatos ni Daddy. Kag hindi matabo nga mahatagan ka niya sang responsibilidad nga mag-uyat sang iya negosyo. Nagasubra ka na, ha? Daddy? Daddy? Bisan makaisa lang. Maghulag man kamo sang hulag sang isa ka sibilisado nga tao. Halin sa jutay pa kamo, amo na sina ang ginabuhat ninyo. Nag-aaway kamo. Bangod pareho ang inyo batasan, dalok, kag maiya-iyahon. Sorry lang, Dad. Look, nahambalan mo na bala si Tomas? Nga ipagwa na niya ang kotse sa garahe? Sa ano mo ba makitang wala sa pulos nga tigula nga to? Ayhan, nagkakatulog na siya sa ihiligdaan. Hindi bala ara ka man sa ginhambala na mo ni Teresa ang parte kay Tomaslo? Hindi patigulang si Tomas kag wala sampulos. Nagatrabaho siya sa bugos nga adlaw. Napagwa na ni Leo ang auto. Kagara na sa gwa. Maayo. Kung na mo, pwede na kita makalakat. Teresa, dali na. Matahom kakaayo sa akong panulok, Teresa. Thank you, Dad. Kung swertihon, makaangkon kita sang kaygayunan. Nga masugilano naton si Brando. Agod ibaligya niya sa akon ang iya foundry shop. Kuna mo, wala pa gihapon madula sa imo ambisyon, Dad? Nga mabakal ang foundry shop sa mga diarko? Wala madula. Hindi bala nahambal ko na ina sa imo. Gusto ko mangin ako ng foundry shop sa mga diarko. Kaisa pa, ginimbitar niya kita sa isa ka parte sang iyanak. Kag hindi ako maluyag nga hambalan naton ang natungod sa butangay na kung ato nakita dito. Osto ka, Papa. Ikaw ang masunod. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Jessica, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod, ang sentro 18 minutos na nakalabay, stock na nga alas 11 sa aga. Welcome kami ng pagpangalagan sa Palatuntunan Bombohanay sa Udto, pang sa bagong edisyon sa Palatuntunan, petsa 7 sa bulan niya sang Enero. Kapitong adlaw sang unang bulan tuig 2023. Kamusta na kamo aton mga suki aton matag plamati? Mayong ugto, mayong aga sa aton nga mga kabombo sa kabusan nga sulat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, of course. Sa mga nakatuktog na karon live sa aton sa FB kay YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mas nga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makitaan, mawatian, ato na pagpangalagan siling aga sa inyo palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Ang aton nga mga kauturan, mga tenders-tenderas, volunteer-volunteeras naton dirawa. Teka, musta na ang inyong bintahan na isining nga Sabado? Sa mga auto naton karon nga nagapadulong pa sa pila diyan ang mga kaladtuan, pila ka mga destinasyon diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, of course, sa mga manguman naton nga mga mangisda. Nakatutok na sila tinion. Welcome diri pagpanagan sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Kaupod nyo siniyang Udto, Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, aton nga kita mo balita aton ni balon sining ugto pagpanagan siya palatuntunan. Una kita na sa aton sining mga mainit dalagko nga mga balita lokal mga kaibanan sa aton sining mga nagapangunayang mga balita lokal nga sa bahin sining panawagan sa aton sining Interior Secretary Binhor Abalos sa pag submit sa courtesy resignation sa mga matagas ng opisyal sa PNP, diri iya sa Negros Occidental o diri sa Region 6, no? Si Police Brigadier General Leo Francesco ato sining Police Regional Director, ang isa man sa nagsabat, no? Sining panawagan karon, no? Sang aton sini Tiglicom sang Interior Local Government nga ang mga Police General kag Police Colonel mag-submit sa ila sila courtesy resignation. Dito may 52 na kuno ka mga Police Colonel diri sa Western Visayas ang nag-submit sa ila siniyang sulat sa DILG. Samtang balon ta makron ko anta mabisang opinion karon isa ka retired police colonel diri sa Bacolod kuno pananawan niya siling tikang karon sang DILG wala maka-demoralize ini sa hanay sang Philippine National Police. Dugang pagin nato niya nga mga balita lokal, may ara man ta karon sang update sining tabong aksidente Blakina tong nabungguan niya isa ka persona dito ya sa may area sang Barangay Singkang Airport, apang nagtapik in sa lakyan niya, tub-tub nga nahulog ina diri sa isa kasulinahan, tubangan sa isa kasulinahan, dahil sa may area sang B sa Kino Drive. Ang investigasyon sa traffic investigator sa area sa police station number 8. Kaya of course, ang security preparation magkaroon sa syudad dya sa Kabangkalan, sabayan sa ila sining PNP, sa sining ila pagpatigayon sa 47th Sinulog Festival. Ating kahapon to ang opening salvo kagabi. Dito iya sa may Kabangkalan Public Plaza. Ang highlights ni sa mabot yang Domingo, Enero
15 mga kaibigan, no? 2,000 man to ka mga police personnel, augmentation forces, force multiplier ang mga secure man no, sa ila siniyang seguridad sa ila sini sa kasimana iyang festivity. Sa balita sa palibot sa sang pungsod, kapin 500 ka mga residente dito sa North Sagaray, Bulacan ang gin-evacuate na kasunod sang pagwa sa tubig sa duwa ka mga dam dito sa Angat Dam kag sa Iba Dam. Pag-release ng tubig bangod sa tuman kadako ka volume sa tubig dito iya sa duwa ka mga dam kasunod sa mabunog nga pagtupa sang ulan. Samtang Pilipinas kag China magapirma kuno sang digital cooperation. Sa balita iya sa luwas ang pungsod, ko dito sa Europe, sa Amerika, terrible ang snow. Dito ko rin sa Northern India, ang mga residente dito sa Northern India, nagasupray karon niya sa nga tuman, mga tugnaw nga temperatura. Plus pa ining smog, nga nagapikto man karon dito sa Northern India. Kaining matugnaw nga tiyempo, ting ilato ko nga railway service daw apektado ged. Amo na nga mga balita, ang aton himay-himayon, balita ang aton nga batamod sining ugto. Pagpangalagad siya plantutunan na bombo hanay sa ugto. At next tamang ko asa nga mga balita nga tipo niya sa ato sa mga reporter, aton nga mga correspondent rin sa palibot yung sunod sa Bacolod ka Provincia sa Negros Occidental. Dahil kita na sa mayon aton nga mga balita sa mga auton naton nga nagahulat sa aton sini Grand Draw. Of course, mayroon pa kita iya sang padayon nga pagpanagtag sa mga premyo at sugod sa Lunes. Another week naman sa ato sila pagpanagtag adlaw-adlaw sa ato mga premyo sa ato sini Wanto Panalo Part 21 promo sa mga ato naton dira pwede pa mo kingagaw. Pwede gid kamo kahulog sa inyo sa mga entry para sa aton sini yang Wanto Panalo Part 21 promo. Adlaw-adlaw may kasiyahan, adlaw-adlaw may grasya, nga nagatupa para iya sa inyo mga kaibanan. Adlaw-adlaw may ara kita sa tatlo ka mga winners nga ginatagaan sa padya, gitagaan sa premyo, balor tag 1,000 ka pesos. 500 pesos cash, 500 pesos worth sang gift pack. Of course, nato sa Lunes, padayon mo tayo gapon mga panagtag sa mga papremyo kasi regalo adlaw-adlaw makawina until sa ato sinumabot sa Grand Draw sa Enero 21. Para makaangkon kamo sa mga naghulog nga wala pa kaya nakadaog, kaya ari pa by chance pa kamo gyapon sige lang hulog sa inyo mga entry kaya basta sila kayo lang nga swerte masupot para sa atong Grand Draw base kamo ang mangin bag-o una nga milyonaryo sa tuig 2020 mga kaibigan. So maghulog na mo padala sa inyo sa mga entry. Gamit din madamo naton nga mga proof of purchase. Damo kita sa mga produkto nga pwede nyo magamit yung proof of purchase din sa ato si Wanto Panalo Part 21 promo. Of course, ari diri ang masamay nato ang ginagamit. Maghimo kita sandwich, maghimo kita salad, any kind of salad. Ari diri ang Lady's Choice mayonnaise, kag Lady's Choice sandwich spread pwede nyo magamit iya putos. Lady's Choice mayonnaise, makrion nyo na with my one and only love. Isa lang ka empty stand-up pouch, sachet, or level sang mayonnaise or sandwich spread. Ngayon, brand yung Lady's Choice, pwede na ninyo magamit siya nga proof of purchase. Liwat, isa lang empty stand-up pouch, sachet, or level of mayonnaise or sandwich spread, goods na nga proof of purchase. Nescafe, pareble, pang bugtaw sa aton sini matugnaw nga kagahon, mag-inom sang Nescafe. Nescafe, bango na with Nescafe. Of course, ang putos nila, hindi pag ihaboy, ihimuan na nga proof of purchase, ano nga mga putos ng Nescafe pwede magamit nga proof of purchase, ay duwa ka mga empty sachet sang Nescafe Creamy White 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams mga kaibigan. So muna, pwede nyo magamit
duwa ka empty sachet sa nasabit nga variant sang Nescafe. Pwede man magamit isa ka empty sachet sa Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, mga kaibigan. No? So buo dapat sinita ang Twin Pack no, buo, hindi nyo pag guntingon isa-isa para makarami ka mo sang second tray. Buo ina, isa ka whole Twin Pack nga Nescafe, amo na ang required nga proof of purchase. So man, pwede magamit nga proof of purchase ang tatlo ka mga Nescafe empty stick o pack or Nescafe Classic 2 grams. No? Nang gagmay bla, ang tawag na stick, o tatlo inakaputos. Pwede na siya nga mangin proof of purchase. Ari man dire, sa mga utod na ton, nga nakabakal sa urukan, ginpang regalo sa nagligad nga Christmas or ginabakal gamit sa ila tagsak puluyan. Of course, sa tag sa inyo pabakal sa anuman nga produkto sang urukan, no? Tagsa ka produkto may sticker ina nagatapik, no? Sang urukan. Ako way na sticker ti mas ipike niya nga produkto sang urukan, no? Or may upod nila nga kupon nga may tataka bombo promo. So gamiton nyo nga proof of purchase, isa ka sticker sang urukan or isa ka kupon nga may tatak sang bombo, radyo, pwede na siya nga mangin proof of purchase. Human, ang kupon sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry. No? Sa mga auto na ito na gusto magbakal, magprenda, sa mga Alaska Grillo, kadto kamo iya sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, bango dito yak di kalidad ng mga produkto. Ay inyong mabakal, tag sa isa kagatos ka pesos nga balor sang Alaska Kondrilong inyong mabakal kung maprenda, sa mga sangasang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, kamo ang pagatagaan niya sang coupon. So kung libo-libo ka pesos nga balor sa lahas, o relo man inyong mabakal kung maprenda, damo kamo sang coupon nga mabato, damo kamo sang enteng mihimud kon tsansa nga magdaog mga kaibigan. Ari pagid ang panyawan basta seed marketing tatak magaling. Isa lang ka MT blister pad or banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, pwede na siya nga mangin proof of purchase. Ang panyawan pang boost niya sa aton sining immune system, basi naghuyang-huyang naton nga tuhod, hina-hina na mga suplemento kag vitamina sa aton nga lawas, bakod sa terrible nga aton aktibidades ng ligad nga bulan sa Disyembre, ang pakadto pakari ang party-party, mag-inom sang panyawan mga kaibigan. Of course, ina ang mga proof of purchase siyempre himo nyo para mangiligal nga entry, isulod ina sa puti long size nga sobre, silihan may ang sobre magili permit nga remind ka mo kasi may maara kita din nga makuha bala nga mga entry during sa ato sinipag gabot sa inyong mga entries sa winner, no? Nga pag-check sa aton FDA representative, no? Kulang ang required number of proof of purchase. So, ma-disqualified ina ya. So, kaya kung mutan tabi, tatlo ka stick si Nescafe, tatlo ginaunod sinadra. No? Kaya kung kulang ina siya, i-disqualified na. Kanugon, kay tagsa naton, day kapag abot sang winner, may gina-check ina sang FDA representative naton. So, kung kulang-kulang dira, hindi niya pwede. Ma-disqualified kanugon, tani, kwarta na, mangin bato pa grasya na, madisgrasya pa. So, dapat silyado. Muna gina-remind, perme silyuhan, gid mayong inyo sining sobre, butangan nyo scotch tape or staple nyo para hindi mag-open sa pag-ukay, baloskay naton sa madamo naton nga mga entry. Ginakuan sang aton siniya nga winners. So sa guwas ang sobre, sa left upper side sobre, butang imo sa kompleto nga ngalan, imo address, edad, contact number, ang proof of purchase, kag week number mga kaibigan, no? So going kita sa week, going kita sa aton grand draw, tapos naton sa Lunes may ara pa kita padayon ang daily draws na to, no? Kung maghulog ka na sa entry mo para sa atong grand draw, ang week number ini na nga week ibutang mo. Pwede ka butang week 1, pwede week 2 until sa week 7 mga kaibigan, no? For the grand draw interest na, no? Kaya inyong mga entry diya nga ginhulog since week 1,
aril na di ato na impunon kag o kayong balos kayo naman para sa aton sining grand draw kay da makita makuha sa aton sining mangin winners no sa aton sining nga grand draw no. Of course di pagkalimtan ang pirma ninyo every entry, every sobre inyo mapadala dapat ya may ara ginasa ginatawag nga pirma no kay amo nang ibalasyan naton sa pag-claim ninyo sa inyo sini nga premyo diriya sa aton sini nga studio. Of course naton nate dapat kumpleto sige na ang mga detalye nga dira sa inyo tagsa kay mga entry sa right side sobre buta ato sini promo title Wanto Panalo Part 21 promo care of Bombo Radio Bacolod. So ina nga mga entries no pwede nyo gapon mahulog sa naton sa mga drop boxes nga aton ginpangbutang province-wide no Northern Negros, sa Central Negros, of course sa diri sa palibot sa siyudad sa Bacolod kag diri mismo sa aton studio. Sa aton yung studio bukas kita diri 24 hours Lunes to Biyernes. Pwede nyo gid madala ano oras yan kagahon. Pwede nyo mahulog madala nyo sa mga interview sa aton studio. Dili lang aton nga mga drop access sa lobby sa aton second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Kung maglakat ka mo buwas sabi, makahapit ka mo diri kagahon, naging problema. May guard and duty kita dire, alisensya ka lang, hulog mo imo sining entry, pwede gid nimo ya nga dalon dire imo sining entry sa aton sining stasyon. So, of course, naton sa aton nga mga winners, aton malawag nga winners, of course ang dara ang at stake kung sinaton sila nang magabaton sa nga 1,000 ka pesos nga balor isang pagpamadya. 500 pesos cash kag 500 pesos yang award sang gift pack. Tagsa ka may tatlo kita ka mga winners nga ginalawag. Of course, sa since week 1 naton until now, kung traon ta sa Bilog Pilipinas, minilyon ka pesos na ang aton pa-premyo nga napanagtag adlaw-adlaw. Kahit sa kabukasan sa pungsod, sa kabukasan sa aton sa promo, 6 million pesos nga balor iya sang pagpamadya ang aton nga panagtag. Included na diri atong grand prize sa aton sa grand draw nga 1 million pesos cash plus 4 apat katag 50,000 pesos cash sa apat ka mga riyon diri iya sa bugo sa pungsod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. So base kamo ang mangin masunod or mangin una nga milyonaryo sa tuig 2023. Importante lang gapadala gahulog sang entry sekreto dira ang more entries more chances of winning mga kabinan. Kung damo ka sang entry nimo, damo ka entry padala, so dako man imo sa chance nga magadaog mga kabinan. So sa nagpadala since week 1, pwede pagyapon ko may kahulog sa inyo sa mga entry there sa atong studio. Of course, para gusto pa makapasakop sa week 7 naton nga draw, may arap ka mo until 12 noon, until as 12 subungog to sa paghingagaw dala sa inyo entry diri sa aton sining studio mga kabinan. Kay para madala pa ang inyong mga entry para sa week 7 winners naton mga kabinan. Iba niya kada semana gadaog kay kada semana kada mo man sa ila sili nga ginahulog nga premyo nga entries masinita ang sekreto dira kun damo ka entry nahulog dako ang tsansa nimo yang magdaot iba naton nga katunan sa naton nya libo-libong entry ginapadala amo nang tingala ka kada semana nagadaog sila nagabaton sila sa grasya ka. Of course, sa atong grand dako ila si tsansa nga magdaog bangod damo sila sang entry nga nahulog di sa aton Wanto Panalo Part 21 promo. So sa mga nagdalaog naton nga mga winner since week 1 congratulations tuduhin nyo pagid dugangin nyo pagid padala inyo mga entry for the grand draw naton sa maabot nga Enero 21 ayan base diri sa Bacolod, base diri sa Negros Occidental maghalin ang bag-o nga milyonaryo sa tuig 2023
23 sa ato si Juan Panalo Part 21 promo. Sulog na! Padala na kapos yung mga ente, kaya basi ka mo man ang isa sa mapalaron nga tagdaog or basi ka mo ang mangin bag-o nga milyonaryo. 37 minutos na nakaligad yung stock na ang last 11 sa aga. This time guro na ito report ni Bumbo Cherry Grace Santillan ang investigasyon mula sa traffic investigator na sa police station number 8 sining natabo kay natong aksidente. Ama ko po dito pumilit ang kwan mo ang biktima sa iya sining windshield. O ay tulupangod ang driver no kay lalong sa ilim no mas sining tabla nga basta nakainom gani kay Friday nights kagabi. Ti mga lamharon tayong driver sining salakyan, pribado ng salakyan, 22 years old. Ti halin sa ilimnan. Ara sa influensya sa makalubog ilimnon. Mas tabla ko ara kamo gani nakainom, nagsulit-sulit again, hindi ka mo magmaniho any kind of vehicle. Ti si Pablo nakahalit kay mo sa paano ko rin pamilya siling napatay, nabungguan mo dira, nga way mo ni kanamo namo gani. Ti kung way kayo nakainom, dako pang posibilidad nga way natabo aksidente. Way mo ni mabungguan yung sambit nga biktima, ti kaluoy na kanong pamilya yas niho. Kay nakuan giniya, napatay gini yung sambit nga biktima, mo na ba sininta nga ginasulit-sulit, tigina permi, kung may kwasyon ng kantuan, lahat tuduhin na inom, pero hindi na mag-drive sa any kind of vehicle. Ngita ka na driver, o masakay ka na lang, o commute ka na lang. Kasi iba natin mo ko ito ng blado, kawan man na, ka Olivaron. Pila na nasulit-sulit. Nga kung makainom, hindi gid magmaniho. Kaya kabalo ka nakainom, kara ka sa probinsya sa magkahlubog ilimnon, ang reflexes mo ina, mahinay. Sing mo nakaliko ka na, pruway pagaliko. Sing mo daw kadako man to sa tusyada mo, pero gabay na sa tusyada mo, gali may nasangitan ka. Sing mo nakaprino ka na, gali may kapaya kaprino. May delayed ang reflexes mo sina mo. Basta ara ka na sa intoxicate ka na sa alcohol. Sing mo daw hinay lang lagan mo. O ay kabalo gali dasig ng lagan mo. Yung mo daw katadlo man lagan ko sa salakyan ko sa dalan, pero kita na sa iba nag-isi-isi ka na. Amo na ng resulta mo. O kung ara ka sa influensya sa makalubog mo, sila ko sa kabalo. Dahil kayo posible man nga paglagapok to kag pag sabit sang lawas ang biktima sa iya windshield, daras tubangan niya, way gid iya madiparahan, kalayo pa singid laganan niya. Si Pabla, tayo mo na gustong resulta sa ara ka sa influensya sa makalubog ilimnon, samtang nagamaniho ikaw sang salakyan na. Any kind of motor vehicle. Si bisikleta lang gani. Kung hubog ka, di ba? Kung nara ka lindoy-lindoy na mo pinsar, sakay ka na sa bisikleta, kaya isi mo. Daw hindi ka na gani halos ka sakay sa bisikleta. Kung hubog-hubog ka tama, tiga-drive ka pa, gasikad ka pa, isi na na. Haubat pa ayaw kung bihikol, abi. Yang mga bihikolo niya, may makina. Gamay mo lang yung katapak sa gusinador, kung sino di ang aras tubangan sa lakyan mo, way nagapangilala mo. Madiritso lang na pasantang tapakan mo gusinador. May lang ako ikaw rin ako ng mahalitan na. Kung makahalit kayo sa sinting kaboy, kung di nabutang pa yun sa kwan, dako nga problema, like angay sinatabo kay na mga kabinan. So, sa pikalinya, kung ang dugang report, ang pahayag sa investigador sa siling aksidente, pagkabunggo sa isa-iya ka persona, kay nasa aga pa, early this morning, dito iya sa may area sa Barangay Singkang Airport, tub-tub nga nalabot, pa din nga nagapilit ang biktima sa iya salakyan sa windshield niya, nalabot pa din sa may area sa bis sa Kinudaybo, so sa kalayo-layo pa sa iya siningagin dalaganan. Aring dugang update report tungkol sa kay Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry, good morning, come in.
Yes, Bombo Dani. So, bali, ang gakapyot subong sang investigasyon sa according sa aksidente nga nagluntad kaina sang kaagahon is ang Police Station 8 na. So, nakahibalo ini sila kay gintawagan ini sila kaina sang Police Station 2 nga mayara sing aksidente nga nagluntad sa maya Dalan Araneta sa Barangay Singkang Airport atubang sa mall dira sa may Golden Field, Bombo Dani. So, gin-confirm ini sa Police Station 8 kung may nabungguan balatuo dira sa Golden Field. So suno sa pag nila palupamangkot sa palibot so kag especially sa mga drivers man sa mga taxi dira sa may atubang sa isa ka mall. So nagkadto sila sa gilayon sa area kung sa diin iniya na hulog ini nga biktima nga o kanang taxi driver nga si Yunelo Borbon at residente sa nga barangay Sumag didto nila kag naibaluan nga gikan ini ako na ang aksidente nagluntad sa Mayadalan Araneta tapos nasungkit ini siya sa nga driver sa nga Suzuki Ertiga nga ginamaneho ni Miguel Jo Maria Gayalogo ti amo didto nakitaan nga ako nawigit na ini siya sa fuel station sa may BS Aquino Drive Lacson Street. Dito na ibaluan sa pag-usisa sa mga drivers sa investigador dito sa area kung diin gid natabo ang pagbunggo sa suspetsado sa biktima. Nangapi kuno ini nga biktima sa atubang sang mall sa tabok dira Balabang Badanes. Then nagbalik tapos na pangapi sa driver o kung sang biktima nagtabok na ini siya balik sa mall kung sa diin naka-park ini nga iyang taxi. So, ara na kuno siya Bombo Dani sa kilid sang dalan. Lapit na lang siya bala makalabot sa piyak nga area kung sang dalan. Lapit na lang siya makatabok. Dito pa siya nasungkit sa ako nabungguan sa salakyan. O kanang ginamaneho nga salakyan sang suspetsado ko nakabunggo sa biktima. So, base sa impact sa salakyan na may kadasigon siya ang pagpadlagan sang suspect sang iyang salakyan. So, hindi man mamba sa mga kapulisan nga kung ano kataas ang alcoholic level nga yara ang suspect. Pero, syempre, pag-istorya natin kaina sa suspect ya Bombo Danis, paminaho pa ining suspect sang alcohol nga ilimnon. So, base sa pag-istorya sang investigador sa suspect, nervyos ining suspect kung sundain wala na natawagan niya Iloy kaya tulog pa ini kay syempre kaagahon pa dito na nakabati man kuno ini nga suspect sa lagapok kag dako ang gupi sang iyang windshield pero may probably gijabang Badanis nga nabalaan sang suspect nga may nabungguan siya nga tawo pero wala siya na naog bangod sang iyang kakulba kag nervyos. Kaya imagine wala siya na naog Bombo Danis miski ano pa da ka baskog sang lagapo kag buka sang iyang windshield. Yes, Bombo Danis. Galing ang suspect? So, Bombo Danis, ang suspect residente ini siya sang Barangay Tangob. So, Barangay Tangob, no? Natabot ang direksyon niya sini pagkabunggo ya din direksyon niya di bla going norte. So, Bombo Danis, yes, going to north ni siya. So, bali ang Tangob ya dapat kung puli na siya going south siya kung natabo ang aksidente sa may area sang Golden Field, no? Tinga going north sa Iyabe, posible bikatwa pa siya or nano kag ang plastada dire ang aksidente ito ba nga sa Golden Field area, di pa yan nahulog ang biktima nga gahapa posible sa babaw sang hood niya kahit tinakitaan ta din hood niya ni gupi ang windshield niya may buslot basta sumabi ito ang ulo sang biktima. Tiyali dito sa Golden Field, pakadto diri sa may BS Aquino Drive Lacson, pila pa na kay kilometro mo ang disensya. Ano ba may nakakita sa iyang galakat sa dalan dira, gapasibad sa iyang salakyan, may tao nagapilit sa iya tubangan windshield, doon sa iya katulupango, doon sa iya kabalong, may tao na, or motosin mo, nakulbaan siya.
Hindi siya tani makadtuaw nga going north siya, Bombo Cherry? So, Bombo Danis, ang kagina, yung initial nga investigasyon nila ni Police Lieutenant Juneto Pastrana, na gikan iniya ang driver sa may south ayon, pakadto siya, ayokon sa north ni siya halin, pakadto sa south, din nag-U-turn, pero suno iya sa suspect, kag sa investigasyon man sa aton nga kapulisan sa Police Station 8, sa pagpadalom, pagidbala nila, Bombo Danis, nga investigasyon, kag base man sa mga na istorya nila nga witness sa didtugid nga area kung sa diin natabo sa may atubang sa isa ka mall o kung sa Golden Field na ayon, Bombo Danis, halin ini ang suspetsado sa ila nga balay sa Barangay Tangob. Pero syempre ang nahambal sa aton sang suspect, halin ni siya sa Doña Juliana, Barangay Takuling, nagpuli ini siya sa Barangay Tangob, tapos nakabatsyag sa sang kagutom, makadto siya tani sa isa ka fast food dira sa may isa ka mall man padulong na Balabang Badanis sa may Gaisano City dira ayon, dira nga mga fast food. Tsakto na, chain. kung siya makadto, direction niya from south to north gidya. Yes, Bombo Danis, amo na, gikan ini siya sa Ilabalay, nagpadulong ini siya sa kuntani sa fast food chain, apang didto na ang aksidente, nagluntad sa may Araneta Street, sa may Golden Field, ayon, Bombo Danis. Amo na bala nga, wala gisaya na naog, miski ano pa ka, dako sang impact, sang paglagapok, arabalang taning i-initiate yan na lang bala, Bombo Danis, kaya syempre, miski gas-gas lang na gani sang salakyan, o kung motorsiklo, o kung nasang salakyan, gitsa gani mismo, Bombo Danis, ginapanaugan, ginayasang driver. Kaya syempre, ano bala ka mahal man, miski ano ka gas-gas, kagamay sang gas-gas, kamahal gidya magpakayos ang salakyan. Di siya yan naguba na, nabuka na ang windshield, wala gid siya naog, kaya suno siya. Kag suno man sa investigador, nakulbaan siya, kag na-nervyos na siya kung anong obrahon niya. Di nga kalabot di siya sa area sa ibig sa kinudab, kiti ko nalin siya sa Araneta, natabo, Singkang Aberia, dulo direksyon sa papanawag panorte, unay gid ang malabayan ang Station 1. Kaya siling ko sa kadamuon, sa kalawigon, sa iya, siling nga pagpadalagan sa lakyan, wag may kanipara, wag may nakareport sa pulis nga, sir, may nag-agit tong sa lakyan sa downtown area, may tao tong nagapilit sa tubahan si windshield, dasing man tulagan, mablad do maka-alarmado, wag may nakareport sa pulis, kaya of course, halin sa Araneta, pa kundi sa naglabot sa Lacson, kagid sa downtown area, galing kaginat, mga alas 5, daw jutay-jutay pa man nagurong tawo, mo guro daw, may nakatulupangod, Bombo Cherry? Yes, gani, Bombo Danis. So, wala ba lang may nakatalupangod, kag pero may ara maguro nakatalupangod, ara bala sakay sa salakyan, na wala na tsansa manaog. O Bombo Danis, pareho dito sa iya, naka-witness siya kuno, nakasakay sa salakyan, dito na nahulog ang biktima o kanang taxi driver sa may fuel station sa Bias Aquino Drive, na naog man siya, kag mag-witness kung ano ang nakitaan niya, kag kung ano ang panilag niya, kanano ang pag-witness niya sa natabo, Bombo Danis. Kaya nag-istoryahan na ito kaina ang pamilya sa biktima kag sang suspect, kaya wala pa gid desisyon ang pamilya sa biktima, Bombo Danis, kay maistoryahan na ipakuno ang mag-utod kung ano ang desisyon nila. Ti ang pinakamagulang to kagina, Bombo Danis, relax man lang siya, Bombo Danis, miski sakit ang iya nga nabatsagan, kaya suno sa iya aksidente ang natabo, ti wala kita diraya may mahimo pa. Bombo Danis? Taxi driver, may pamilyado na hindi. So, Bombo Danis, ang taxi driver, may pamilyado ini siya, pero ang kagina nga nag-abot gidya sa crime scene, o kung nasa diin na nahulog ini nga driver, Bombo Danis, is ang ikaduwa niya nga asawa, o kung ang ka-live-in partner niya, Bombo Danis. Siling ko muna blatod, gaway taman nagiging pangayo, aksidente, ito niya, muna tawag nga reckless imprudence resulting to homicide, magaling kasi sinablata kung wala lang guro na kainom ang driver, sigurado ko wag gini matabo ang pagbunggo sa biktima. Yes, tsakto gid, Bombo Danis, suno kagina sa iya, buron ko no ang iya nga windshield.
amo na nga hindi sa kaklaro kung may tawo nga nagsasungkit sa iyang windshield. Kag syempre Bambodanis may problema man siya bala sa vision kag nagdugang pagid ang paghubog syempre magalingin-lingin na imo yang nga pananawan kung ikaw ang nakainom kag aperte gid ang level sang alcohol sa imo nga lawas Bambodanis. Sa karon didto nahunong ang suspect sa Police Station 8 kag dito siya mayara siya sang 18 hours nga reglementary period. So didto gisadanay subong nakahunong para sa proper man disposition sa Police Station 8 Bambodanis. So Bambodanis, yari bala pamatian naton ang pahayagikan kay Police Executive Master Sergeant Joey Mira sa traffic investigator sa Police Station 8. Tawag ang Station 2 di sa Amon nga may nasapuan to kung may salakyan to nga may nadagdag nga tao sa tubang sang iya windshield. Susuno sa pag-usisa sang station to, ang natabo nga aksidente may nanabungguan ko to ang tao diri sa may Golden Field tubang sang City Mall. So sang pagkabalo ko ginkantuan ko ang City Mall, nag-investigar ko to kung may aksidente gid man natabo. Susuno sa mga driver sang taxi may nabungguan gid man. So amo to nga ginkantuan ko dayon ang Caltex gasoline station sa may BS Aquino Lacson. So kag nakita ko nga ang salakyan nga ina, ang Ertiga kag ang tao nga ara na sa gasoline station. Suno sang mga driver nga ara sang pagkatabo nangapi ni ang biktima si Leonilo nangapi sa piyak na bala sa tubang sang City Mall. Then nagtabok siya pakadto sa City Mall from west to east sang Aranita nga dalan. Timing man nga nagadalagan ang Ertiga. But then ang aton nga victim ara na sa gilid sa dalan, lapit na sa gilid sang dalan. Lapit na siya matapos ang tabok, tungkit sa. Oo. So base sa aton nga impact, makita ta sa impact sang salakyan, medyo may kadasigon gid man. So hindi ko nakakuan sang influensya sang alcohol kay doktor lang na ang kasugid kun bala taas ang iya alcohol level. So suno sang driver sang kapakadto na kami gin-interview ko sa sang ka-drive ko sa salakyan gin-interview ko sa. Ang iya kuan sa ako na nervyos siya. Wala siya sang may tawagan guys mamaya tulog pa. Wala siya sang may nabalaan kung ano iya buhaton. So namangkot siya sa akon, tani sir ano ang buhaton ko tani ang dason mo nga ginbuhat. Nagrikta ka sa nearest police station. Dito ka ma-report nga may nabungguan ka. Ang iya lang sugid sa akon, may naglagapok. Amula na ang ambalya sa akon. Then kung lang taon mo kadako sang gupi sa windshield. Most probably nabalaan niya nga may nabungguan sa tao. Wala man siya nanaog sa salakyan. Wala. Tungod giro sa nervyos sa kiti bata pahubin pa mo 22 years old. Pang interview ko siya hindi siya magkuan kung nakita ya pero kung lang taon mo kadako sang windshield, kadako sang gupi sang windshield or base way nya man matiparan ang tao ara galiga tapik sa kuan sa iyang hood. Nervyos na sa. Way sa kabalo ano iya buhaton. Dinggi na siya halin, sir. Sunod sang driver halin siya sa ila sa tangob nagutom sa makadto siya tani sa McDonald sa may Gaisano City kay mabakal siya sa pagkaon. Tingnan nakalabot na to siya sa Lacson, sir. So kay wala siya kabalo ko no buhaton niya na nervyos amo nang naglakat na lang to sa naglibot-libot sa amo to naglabot siya sa Caltex. Ugong man siya tani. So for the meantime ginaulat pa kay suno sang utod sang napatay. Maistoryanay ang mag-utod kung ano ang ila buhaton. Same man sa asawa at maupod man tong asawa, istoryahan nila kung ano ang move nila, ano ang buhaton nila. So sa istoryanay di si ma'am daw ang kamagulangan to ang ari mo. So medyo wala man siya gapangakig ati aksidente man ang natabo. But then later on na siguro mabalaan. If ever matapos na to sila istoryanan. Willing ang parties, ang biyak party nga mag-settle sa nabungguan. So for the meantime, ang driver ta mahold ta ginaanay for the meantime for a reglementary period. Kung wala mapasaka ang kaso mga 18 hours, so mahold na anay. Then ang salakyan mahold naman anay until such time nga mag-arigluhan na ang both parties. Depende na sa pamilya kung di nila ihaya ang kung anong desisyon nila.
Kung mo-file sila kaso, so wala problema. Ano nga kaso, sir? Reckless imprudence resulting in homicide. Ah. So, Bombo Dennis, no, te, wala pa nakadesisyon ang pamilya sang biktima ko nga pagasakaan balay nila sang kaso ang 22 anyos nga driver sang ini nga salakyan nga nakabunggo sa biktima o sa taxi driver nga si Yunelo Borbon, Bombo Dennis. Sige, ito importante da kung may mga settlements sila, ila naman na ato naman lahat ti panugyan sa tanan hindi lang sa pertain siling driver, sa tanan nga kung nakainom, hindi lagi diyan magbaniho sa salakyan, Bombo Cherry. Yes, Chuck Dogget, Bombo Dennis, mayo lang na kung ang kung nakainom, gid mas better nga magpahuway na lang o kung magtulog na lang sa imo salakyan kung may salakyan ka man gidala. Kay syempre mas maayo gid nga safe ang imo kaugalingon kag safe man ang mga tawo nga yara sa imo nga palibot bala nga malayo man sa aksidente nga matabo kag mas lain-lain pa kay imo mabungguan na madulaan gid sang kabuhi, Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Atigan para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Cherry Grace sa Santillan. So kung may mga settlement between sa both party, ilan naman na yan. Ato lang din punto nga sinaton, tapat ani, sa tanan nga panugyan ato. Manatin lang kadugay na ni. O nga kung nakainom na ikaw, di ka na magmaniho pa sa sahay sa salakyan. Siyan bisikleta gani, di ka na magdarada ka, basi ka matubak pa sa bike mo na drivean, kaya tingin mo yung reflexes, kaya mo nga paminsaron, hindi na husto. Kaya alay pa kung taas ang alcohol level sa imo sining lawas. Mga kaibanan, kadelikado, tisipa bala kung nusinti, kada kung masangit, kada mabungguan ka maksidente, kadra. Puti halit. Di may na kung ikaw lang tayo maksidente, ikaw lang malitan, hindi sa iban. Kaling katiod kung ikaw malitan, dati problema man sa pamilya mo. Na kung nakainom na, pwede ka man na daguro. Kung pwede ka man na kasakay sa taxi, o commute ka na pakanto sa inyo balay, bili mo sa lakya mo da. Kung daw na gutom ka to, pwede ka mag-order, kasi may mga food delivery man ta, galing kati kagahon pa man. Nablasin nato na, galing kati tukod taway man na ginapangayo sa pamilya, sa natungdan, sa biktima kag suspetsado, kay ti aksidente. Galing kasi ko ti kung kumakangay sini, kung wala lang nakainom, siguro ti base na-minimize na ang damage sa sining nasambit ng aksidente or base wala ba matabo ining nasambit siya nga aksidente. 59 minutos na nakalikan stak na ang alas 11 sa ngawto. Sanbay na ko sa center sa ating Bombo Network News. Makaligid lamang pilay ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo. Magandang tanghali Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition, Enero 7, 2023, araw hunang Sabado. Sa ating mga headline, nasa 500 pamilya nasagip matapos ang pagbaha, bunsod ng pag-apaw ng tubig dyan sa ilog at pagpapakawala ng tubig sa bahagi po ng Angat at Ipod Dam, bunsod ng tuloy-tuloy na pag-ulan sa area ng Bulacan. Ilang mga deboto naman maagang nagtungo sa May Carino Grandstand para magbigay pugay sa imahe ng itim na Nazareno. Mga marshal naman ng Quiapo Church, mahigpit ang isinasagawang pagbabantay sa mga deboto. Pagbisita naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. doon sa China, lilikha raw ng mas maraming trabaho at mapapalakas din ang foreign exchange earnings ayon sa Department of Trade and Industry. Nasa 6 na milyong COVID-19 vaccine doses na nakatakdang magpaso, papalawigin pa ang shelf life ayon sa Department of Health. At sa ating balita sa ibayong dagat, si Prince Harry ay umaani ngayon ng samot-saring batikos dahil sa kanyang mga revelasyon sa kanyang inilabas na memoir. Mga Pinoy naman todo handa dahil sa inilabas na 30 flood alerts doon sa California. At sa entertainment news, Philharmonic Orchestra ay magtatanghal daw para sa Dinagyang Festival 2023 dyan ho ito sa Iloilo City. At ngayon sa ating mga detalye. Umaabot na mga kabombo, mga Kastar Nation, sa 500 pamilya ang nasagip matapos mga trap sa baha kasunod na rin ng pag-apaw ng ilog sa area ng Norsagaray sa lalawigan ng Bulacan mula sa Angat at Ipod Dam. Yan ay bunsod ng tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan. Ayon kay Norsagaray Mayor Maria Elena Hermar, ang mga binahang lugar ay mga komunidad sa Riverside, sa Barangay Poblasyon, Matiktik, San Mateo, San Lorenzo at iba pa. Simula pa kasi kahapon, nagsimula ng magpakawala ng tubig ang Angat Dam at maging ang Ipod Dam. Nitong umaga naman ng Sabado, 3 gates ng Angat Dam ang binuksan na aabot sa 8.5 meters, habang sa Ipod Dam naman ay 6 na gates ang kanilang binuksan na nasa 9.2 meters. Tuloy-tuloy naman ang rescue operation ng mga miyembro ng Norsagaray Rescue Team sa mga residente sa mga binabahan lugar. Nagpaabot na ng relief goods ang lokal na pamahalaan sa mga inilikas at pansamantalang nasa mga evacuation centers. Samantala, ang Magat Dam naman 3 meters na lamang bago maabot ang spilling level, kaya magsasagawa na ng preemptive release. At alamin natin ang mga nakalap na balita naman at sitwasyon ngayon doon mula sa Bombo Radio Kawayan. Papalabas ang National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System o NIA Maris ng tubig sa Magat Dam sa Ramon Isabela para maiwasang marating ang spilling level dahil sa pagtaas ng pumapasok na tubig bunsod ng mga pag-ulana. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Engineer Gilio Michael Dimoloy, Department Manager ng NIA Maris, na nagbigay ng go signal ang pag-asa sa pagpapalabas nila ng tubig sa Magat Dam Reservoir mamayang alas 4 ng hapon. Ito ay dahil mula sa
184 meters na water elevation ng Magat Dam noong Huwebes ay umabot na ito sa 187 meters na malapit na sa 190 meters na spilling level. Sinabi ni Engineer Dimoloy na isang spillway gate ang bubuksan nila na may taas na 1 metro. Ito ay madadagdagan depende sa papasok na tubig sa Magat Dam sa mga susunod na oras. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Engineer Gilio Michael Dimoloy. Nitong mga nakaraang araw, talagang malalakas na rin yung pag-ulan sa ating watershed. Baka mapuno rin yung ating dam and kailangan nating mag-pre-release. Initially po, pag nagbubukas tayo, isang spillway gate opening ng 1 meters. Halos 200 cubic meters po ang ipapakawalan. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 radio station sa Isabela Basta Radyo. Bombo! Pero sa monitoring mga kabombo, mga ka-Star Nation ng ating Bombo Weather Center, wala hong na-monitor na bagyo sa Lobal Labasma ng Philippine Area of Responsibility, kundi ito'y dulot ng extension ng low pressure area at ng umiiral na hanging amihan. Samantala, ilang mga deboto ay maaga na raw nagtungo doon sa Quirino Grandstand para magbigay pugay sa Nazareno de Quiapo at yung Marshals para sa Quiapo Church ay may mga bagong tagubilin, may mga adjustments sa kanilang pagbabantay sa naturang lugar. Alamin natin ang mga latest dyan sa report ni Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Dennis, isang mainit na araw sa inyo, gayon din sa ating mga kabombo at Star Nation. Live nga tayo ngayon dito sa Quirino Grandstand. Kung gaano kainit at katirik ang araw dito sa Quirino Grandstand ay ganoon din kainit ang pagbisita ng ilang mga deboto mula sa iba't ibang lugar. Makita lang ang imahen ng itim na Nazareno. Sa ngayon, Bombo Dennis, ay nagpapatuloy ang pagdalaw ng ilang mga deboto sa imahe ng itim na Nazareno kung saan ang iba ay hindi mapigilan ng pagpatak ng luha dahil matapos ang mahabang paghintay dahil na rin sa pandemya ay muli nila itong nakita. Sa panayam ng Bombo Radyo sa ilang mga deboto, ito raw kasi ang perfect time para dalawin ang imahe ng itim na Nazareno sapagkat hindi pa ganoon karami ang tao. Ang ilan ay galing pa ng probinsya, Bombo Dennis, kaya naman itong sadya nila rito, masilayan at mahawakan ng itim na Nazareno. Pakinggan pa natin ang bahagi ng kanilang pahayag. Grabe. Lahat na ibigay niya sa amin. Lalo na sa mga anak ko. Yung about sa asawa ko, na na-rehab siya. Pero ngayon okay na. Sobrang pasasalamat ko sa kanya na walang katapusang pasasalamat na lahat ginib niya sa amin na walang hadlang. Kaya lagi lagi ako nandito tuwing ang na Nazareno. Bumagyo man o nandito ako. Kasi sa sobrang dami ng tao ngayon, at least ka sa kanya. Nakaka-focus ka sa kanya kasi pagka maraming tao, parang crowded na siya na hindi mo maintindihan kung saan ka po-focus sa mga tao o sa kanya. Kaya ngayon ko lang napili. Alam ko kasi bibigay sa akin ni Nazareno lahat ng kahilingan ko. Kalakasan, mga blessings sa buhay na ipinagkakaloob niya. Yung asawa ko din, nagkaroon din siya sa bato, tapos ako nagkaroon po ng cyst. Kaya nananalig ako sa kanya na alam kong pinagaling niya na wala na. Kaya hanggang ngayon nagpupunta ako dito para manalig sa kanya. Tagal na po, college pa po ako eh. Di kasi kahapon, andyan po ako sa Quiapo, nagsimba. So in-announce ni Father na kagabi ang dating ng poon dito sa sa Luneta. So ngayon ako pumunta. Sa akin sa buong mundo po na maging peaceful po ang lahat. At saka itong itong mga sakit-sakit na ito na COVID, sana mawala. Bombo Dennis, Bombo Ever, yan ang bahagi ng pahayag ng ilang mga deboto na ating nakapanayam kanina
na bumisita o dumalaw na rin sa itim na Nazareno. Bombo Dennis, ayon sa Quiapo Church Command Post, simula kaninang alauna ng madaling araw nung binuksan itong parte kung saan ako nakatayo, gayon sa pagpupugay hanggang alas 9 ng umaga, ay meron ng 1,700 na mga deboto ang maagang nagpunta rito at hindi na makikipagsabayan pa sa ilang mga deboto sa susunod na araw. Nakabantay na rin ang mga medics, security personnel at ang mga marshal ng Simbahang Quiapo para sa ilang mga aktibidad mamaya, kagaya ng misa at yung nagpapatuloy na pagpupugay. Bukas naman na Bombo Dennis, Bombo Ever ay isasagawa na rin ang lakad pananampalataya o yung tinatawag na Walk of Faith na magsisimula yan ng alas 2 ng madaling araw hanggang alas 4 ng madaling araw. Bombo Dennis? Yes, Bombo JC. Ang concern natin medyo mainit yung lagay ng panahon. So wala pa ba namang himatay dahil dito sa init ng panahon at pila nila napakahaba. Kumusta naman ang monitoring doon sa mga nilalapatan ng lunas at yung mga aksyon ng rescue team na nandyan, Bombo JC? Yes, Bombo Dennis, so far ayon sa Metro Manila Development Authority o yung medics dito, Bombo Dennis, ay wala pa namang naitalang nahimatay o anumang aberya dito mismo yan sa Quirino Grandstand. Ngunit may isa na nasugatan at yun ay agarang ginamot ng Metro Manila Development Authority medics, Bombo Dennis. Okay, maliban dyan, yung aktibidad mamayang hapon, tuloy-tuloy pa rin, kapareho pa rin ba niyan yung aktibidad o iibahing setup naman para mamaya hanggang gabi, Bombo JC? Bombo Dennis, sa katunayan, mamayang tanghali ay magkakaroon ng misa. Pero wala pang ibinabanggit kung ano ba yung magiging programa o aktibidad mamayang hapon hanggang sa mamayang gabi. Pero yung mga security forces o yung security personnel natin ay patuloy na nagbabantay para walang maging aberya at walang masugatan mismo dito sa lahat ng publiko o mga deboto na patuloy na bumibisita sa itim na imahen na itim na Nazareno, Bombo Dennis. Si Bombo Ever, may tanong din. Yes, Bombo JC, tila nagbabadya din ang masamang lagay ng panahon. Bagamat sabi mo nga mainit pa sa mga oras na ito. Kung sakaling umulan, meron bang mga parang pwedeng silungan dyan yung mga kababayan natin, mga debotong Kristiyano na nais ding masilayan ang itim na Nazareno dyan sa May Luneta, Bombo JC? Tama ka rin, Bombo Ever. Dito sa sidewalk kung saan sa aking kinatatayuan, gayon din dito yung mga, kung makikita nyo sa akin likuran, yung barricade na kulay orange. Meron dito na masisilungan ng ilang mga publiko o mga deboto kung saan if ever man na umulan, ay maaari silang sumilong dito sa ilang mga masisilungan dito sa sidewalk, Bombo Ever. Sige, Bombo JC, maraming salamat at pag-iingat kayo dyan. At live mula rito sa Quirino Grandstand, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Iba pang mga balita, mas maraming mga oportunidad sa trabaho ang aasahan para sa mga Pilipino sa pagpasok ng mas marami pang Chinese investors sa ating bansa, ayon yan sa Department of Trade and Industry o DTI. Ito ay kasunod na rin ng mga napagkasunduang bilateral meetings sa pagitan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ng mga Chinese Chief Executive Officers o CEOs sa Beijing sa kanyang state visit noong Enero 3 hanggang 5, kasama na ang Department of Trade and Industry Secretary na si Pascual. Ayon pa sa opisyal, maraming mga Chinese business owners at investors ang nagpahiwatig na nais nilang mamuhunan dito sa ating bansa o palawakin pa ang kanilang operasyon dito sa bansa. Nauna na ngang dumalo ang Pangulo sa mga pagpupulong kasama ang mga CEOs mula sa iba't ibang sektor, gaya na lamang ng agrikultura, renewable energy, mineral processing at e-vehicles. Magbibinipisyo din dito ang foreign exchange earnings ng ating bansa mula sa pagtaas ng export ng mga produktong pang-agrikultura. Sinabi pa ni Pascual na ang mga investments ay magdadala ng remittances dito sa ating bansa. Pagdating naman sa supply, isa pa sa magiging benepisyo ng mga kasunduan ay mapapababa ang cost ng agricultural output. Saad kasi ni Pascual na dahil ang China ang biggest trading partner ng Pilipinas, ay maaari makapag-avail ang ating bansa ng foreign trade agreement concessions, kabilang na rin dyan ang mga taripa.
Samantala mga kabombo, antabayanan mamaya sa ating tuloy-tuloy na mga pagbabalita. Hindi lamang ho ang atensyon natin nakatutok dito sa Metro Manila, kaugnay ho ng Nazareno de Quiapo, dahil may mga aktibidad din ho sa Central Visayas, Western Visayas at iba pang mga lugar na may malalaking event na aasahan sa mga susunod na araw. Antabayanan mga kabombo, pati yung mga kakaiba pang event na ating binabantayan, mamaya meron tayong mga update. Makalipas lamang ang paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa mga dagdag nating balita, update muna tayo dyan sa Commission on Elections. May pag-asa kayang ma-extend pa yung voters registration para ho dito sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. May follow-up report si Bombo Victor Liantino. Walang plano ang Commission on Elections na palawigin pa ang voters registration sa bansa pagkatapos ng January 31. Sa isang press briefing ay sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin M. Garcia na sa ngayon ay wala pa silang napapag-usapan ukol sa posibilidad na i-extend ang voters registration sa bansa. Sinabi pa ni Garcia na walang batas na nagsasabi kung gaano dapat kahaba ang voters registration at tiniyak na ang Commission on Elections ay nasa tamang timeline lamang ng kanilang pagpaparehistro. Hinikayat rin ng kalihim ang publiko na samantalahin na ang pagkakataon habang hindi padagsa ang mga magpaparehistro sa iba't ibang lokal na presinto. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin M. Garcia. Ako kami pinag-uusapan so far patungkol sa extension. January 31 po ang aming pong date ng pagkatapos ng registration. Wala naman pong batas na nagsasabi na dapat ganito kahaba ang registration. Nagsasabi sa batas, bawal magparehistro ng ganitong period prior to the election. Ang election natin ay October pa. So technically po, nasa timeline po kami ng pagpaparehistro natin. Ito po isang panawagan sa inyo pong lahat. Samantalahin niyo po yung mga natitirang araw bago po mag-January 31. Pagparehistro po tayo, huwag po natin dagsain yung ating pong opisina ng COMELEC sa mga huling araw. Kaya po tayo humahaba ang pila, kaya po marami nakakapagreklamo. Inaayos natin ang sistema, pero correspondingly dapat po sana ay meron din po tayong obligasyon. Meron po tayong mga local COMELEC na dinadala mismo ang registration sa mga liblib na mga barangay. Dagdag pa ni Garcia na pinaplansya na rin nila upang magkaroon ng pagkakataong makaboto ang mga seafarer at hindi na kailangan pa ng batas upang maisakatuparan ito. Sa mga susunod na araw, panahon, ay i-announce din namin yung aming ginagawang effort sapagkat pinaplansya natin ngayon yung makaboto yung ating mga kababayan ng mga seafarers, lalong-lalo na sa 2025. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victorian na nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nakapagtala ang ating bansa ng panibagong 580 kaso ng COVID-19 infections sa ang Department of Health, kaya't umakyat pa ang kabuang aktibong kaso sa 12,162 cases. Base sa latest data mula sa Department of Health, ang aktibong kaso ay nagkaroon ng pagtaas na nasa 11,779 noong nakalipas na mga araw, dahilan para lumobo pa ang kabuang COVID-19 tally dito sa bansa sa 4,066,527 cases.
Nananatili namang may pinakamaraming kaso na naitala dito sa National Capital Region na nasa 2,383 sa nakalipas na linggo. Sinundan yan ng Calabarzon na mayroong naitalang 1,179. Sa Central Luzon naman ay mayroong 546 na mga kaso. Western Visayas mayroong 329 at sa Cagayan Valley ay mayroong 277. Nadagdagan din ang bilang ng mga dinapuan ng COVID-19 na nakarecover naman na mula sa sakit. Nasa 3,988,911 yan, habang ang death toll naman dito sa ating bansa dahil sa COVID-19 ay umaabot na sa 65,454. Samantala, iniulat naman ng Department of Health na walang naobserbahang significant increase ng COVID-19 cases matapos ang nagdaang holiday celebrations. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nasa average na lamang na 426 na mga kaso kada araw ang naitatala. Ito ay 28% na mas mababa kumpara sa mga nakalipas na linggo. Ipinagbalaki naman ng Internal Affairs Service ng Philippine National Police na 100% na nalutas ang lahat ng mga kasong administratibo na isinampa laban sa mga tauhan ng Philippine National Police noong nakalipas na taon. Ito ay unang pagkakataon na nangyari simula nang ipatupad ang Zero Backlog of Cases Policy. Yan ho ay sinimula noong 2016 sa ilalim ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iniulat naman ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. na nasa kabuuang 1,581 cases ang mga administratibo ang naihain sa Internal Affairs Service noong taong 2022. At lahat ng mga ito ay naresolba noong Disyembre 29 ng nakalipas na taon. Ang mga tauhan ng Philippine National Police Internal Affairs Service ay mahalaga ang partisipasyon bilang tagabantay doon sa upang maiwasan yung mga pag-abuso ng mga tauhan ng Philippine National Police at maagapan yung pagkakaroon ng mga scalawags at masampahan ito ng kaukulang kaso o matanggal sa serbisyo. Ayon sa officer in charge ng naturang tanggapan ay kinakailangan maagapan ang mga kahilintulad na kaso upang hindi na kumalat pa sa ibang bahagi ng pambansang pulisya. Samantala, sa iba pang mga balita, iniulat naman ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na 8 mula sa 10 Technical Vocational Education and Training students ang nakahanap agad ng trabaho matapos graduate base sa preliminary result ng 2022 Study on Employment ng mga graduate ng vocational courses na isinagawa ng ahensya. Nasa 84.72% ang naitalang employment rate. Inuulat din ng TESDA na aabot sa 73% ang kanilang certification rate, kung saan 751,500 na mga estudyante mula sa 808,227 na mga na-assess na graduate at nakakuha ng national certificates sa kani-kanilang fields. Sa datos noong Nobyembre naman ng nakalipas na taon, aabot sa 1,024,266 ang nakapagtapos. Mula po yan sa kabuang 1,075,600 na mga estudyante na nag-enroll sa technical vocational courses. Ang taunang pag-aaral na ito ay isinasagawa nga upang matukoy ang relevance at effectiveness na rin ng mga technical vocational courses na iniaalok ng TESDA. Umaabot naman sa 6 na milyon ang mga COVID-19 vaccine doses ang nakatakda na hong magpaso sa unang quarter. Kalagitnaan ho yan ng taong kasalukuyan. Nasa stockpile pa rin ho yan ng pamahalaan. Subalit ayon nga kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na kanilang papalawigin ang shelf life ng nasabing mga bakuna. Sa kasalukuyan, mayroong kabuuan na 17 million doses ng naturang mga bakuna para sa COVID ang pamahalaan. Muling binigyang diin ni Vergere na maaari pa rin gamitin ang mga bakuna sa oras na maberipika na ligtas pa rin ang mga ito para sa pagtuturok doon sa mga kababayan natin na nangangailangan at yan ay susuriin ng Food and Drug Administration sa kanilang manufacturers at makikipag-ugnayan upang matukoy ang kalidad
kung nananatili pa ang bisa ng naturang mga bakuna. Nauna na rin sinabi ng Department of Health na inaantay pa nila ang approval mula sa regulator kaugnay pa rin ang quality profile ng nasabing mga bakuna. Kumuha pa tayo ng makaragdagang balita mula sa probinsya. Ang seguridad sa Nazarene Traslasyon doon sa Cagayan de Oro, all set na. Alamin naman natin ang mga preparasyon dyan mula sa Bombo Radio Cagayan de Oro. All-set na isa sa gawang traslasyon ng kapistahan ng itim na Nazareno na idadaan sa ilang mga pangunahing lansangan sa lungsod ng Cagayan de Oro simula madaling araw ng Lunes, Enero 9 taong kasalukuyan. Ito ang pagtitiyak ni Monsignor Perseus Cabunok, Vicar General ng Archdiocese of Cagayan de Oro at kasalukuyang Kura Paroko ng Senior Jesus Nazareno Parish na nakabase sa Claro Imrecto Avenue nitong syudad. Sinabi sa radio ni Cabunok na nakalatag na ang mahigpit na seguridad na ipapatupad ng state forces habang pangungunahan ng Nazareno Hijos ang traslasyon na inaasahan na dadagsain ng libo-libong mga debuto hindi lamang nakabase sa syudad, subalit maging sa ibang bahagi ng Mindanao at Visayas region. Inihayag ng pare na maaaring malagpasan pa ang 2019 na Nazareno traslasyon na nagtala ng mahigit 250,000 na mga devotee na nakiprosesyon dahil 2 taon rin na ipinagbawal ng gobyerno ang selebrasyon, epekto ng pandemya na dala ng COVID-19. Kaugnay nito, mahigpit ang tagubilin ni Cabunok na bagamat pinahintulutan ang mga parokyano at mga devotee na makapagtraslasyon, subalit hindi maaaring isantabi ang health protocols laban sa virus. Napagalaman at taging panghiram lamang sana sa damit ng Nazareno ang ginawa noon ni Monsignor Ray Manuel Monsanto, konsultor ng Archdiocese of Cagayan de Oro at Kura Paroko ng parokya. Ang pakay nito upang magamit sa piyesta, subalit nagdesisyon ang Minor Basilica ng Black Nazarene na tuluyang ibigay ang replika para sa mga taga Mindanao at Visayas. Sa lahat-lahat ng mga devotees sa itim na puon, yun lang mga reminders that the health protocols, yung mga sinabi sa DOH, sa atong health unit, para maobserbahan natin yung mga health protocols. Mula sa impiran ng Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Umani ng samusaring batikos ang Duke of Sussex na si Prince Harry matapos ang mga revelasyon nito sa kanyang kauna-unahang memoir na pinamagatang Spare. Ang pamagat ay hango nga sa parirala na The Heir and the Spare na terminong karaniwang ginagamit para ilarawan ang first at second born children ng Royal Monarch. Bago naman ang opisyal na publication pa ng naturang libro sa araw ng Martes, Enero 10 ng taong kasalukuyan, kumalat na ang ilan sa mga kontrobersyal na konteksto nito matapos na aksidenteng naibenta sa Spain ang version ng memoir na ito na nakasulat sa wikang Espanyol. Kabilang sa mga revelasyon ni Prince Harry ay ang pisikal na pag-atake humano sa kanya ng magiging susunod na tagapagmana ng trono na si Prince William, kung papaano nawala ang virginity nito at paggamit ng droga at ang pagbubunyag din nito na pagpatay niya sa 25 katao sa Afghanistan na umani naman ng pagkundina mula sa Taliban. Samantala sa mga karagdagan pang mga balita mula sa ibayong dagat, mga Pinoy todo handa naman dahil sa inilabas na 30 flood alerts doon sa California. Makibalita tayo mula sa Star FM Bacolod. Samantala, bago yan, Bombo, yung nangyayari pa rin na pagdami ng mga kaso dyan sa China, pangunahing tutok ng atensyon sapagkat yung cremation, pasintabi ho sa mga nagtatanghalian, pinagsasabay-sabay na, ma-accommodate lamang ho yung mga kinakailangan sumailalim sa naturang proseso. Kuha tayo ng update dyan sa Bombo Radio Dagupan. Pumungat ang pila-pilang mga bangkay sa mga crematoriums ng bansang China kasunod ng muling pagbulusok ng kaso ng COVID-19 na nagresulta sa pagkasawi ng maraming katao. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Bombo International News Correspondent Roldan Alange, punuan ngayon ang crematoriums ng naturang bansa kung saan ilang mga ulat na rin ang naglalabasan ngayon na nagsasaad na isinasabay na ang 2 bangkay ng tao sa isang cremation dahil sa dami ng mga nasasawi dahil sa naturang virus. Pagsasaad pa nito, napahirapan sa
sa gobyerno ng China ang kakulangan sa healthcare facilities ng ilang mga probinsya sa kanilang bansa. Kung kaya naman marami sa mga lugar ang hirap na makontrol ang patuloy na hawaan ng COVID-19. Dagdag pa nito na malaking hamon ang paparating na selebrasyon ng Chinese New Year kung saan inaasahang magiging dagsaan ang pag-uwi ng mga migrant workers na nagtatrabaho sa syudad sa mga probinsya na maaring maging banta sa mas malalang pagkalat ng COVID-19. Na mahaba po yung pila at yung mga ibang tao is pupunta sa ibang lugar, sa crematorium ng ibang lugar, except dun sa crematorium nila para lang kung saan may pila. May nabasa ako, hindi ko alam kung sa credibility nito, pero pag minsan daw pinagkahalong tao sa isang sunugan. I'm not sure about this, pero may mga rumors na kumakalat. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Alamin natin ang paghahanda ng Tokyo Olympic silver medalist na si Nesty Petesio dahil ito isasalang sa qualifying tournaments. Alamin natin yan sa ulat ng Star FM Bacolod. Motibasyon at inspirasyon ng Pinay boxer na si Nesty Petesio ang mga tagumpay na nakamit ni Heidelin Diaz Naranjo sa weightlifting sa kanyang misyon na masungkit ang pinakaasam-asam na ginto sa 2024 Paris Olympics na bigo niyang makuha sa Tokyo. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod kay Tokyo Olympics silver medalist Nesty Petesio, tubong Santa Cruz, Davao del Sur, sinabi niya na gagawin niya ang lahat para sa kanyang Olympics gold medal goal. Basta magtiwala lang po tayo sa sarili natin, magtiwala tayo kay Lord. Una po talaga yan. Nakaya natin abutin yung pangarap natin. Importante din po, gusto natin yung ginagawa natin. Yun po yung willing tayo sa lahat ibigay para makuha natin yung pangarap natin. Sasabak si Petesio sa 3 qualifying tournaments na gagawin sa Bulgaria, Thailand at India. Bukod sa 3 qualifying ay lalaban si Petesio sa Southeast Asian Games at Asian Boxing Championships. Si Petesio ay nanalo ng silver medal sa Tokyo Games kung saan nakupo ni Diaz ang kauna-unahang ginto ng Pilipinas sa Olympics. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Philippine Philharmonic Orchestra magtatanghal sa Dinagyang Festival 2023 doon sa Iloilo City. May chika dyan ang Bombo Radio Iloilo. Masasaksihan ng mga Ilonggo ang pagtatanghal ng Philippine Philharmonic Orchestra, ang tinuturing na premier orchestra sa bansa at isa sa top musical ensemble sa Asia Pacific region. Ito ay isa sa magiging highlight sa Dinagyang Festival 2023. Sa panayam ng Bombo Radio kay Margarita Moran Florendo, ang presidente ng Cultural Center of the Philippines, sinabi nito na ang nasabing konserto ay libre para sa mga manonood. Ayon kay Florendo, 2 araw gaganapin ang pagtatanghal. Sa Enero at 13, gaganapin ito sa Iloilo Convention Center kasabay ng opening salvo, at sa Enero 14, mangyayaring pagtatanghal sa Plaza Libertad. For your festival, I'm bringing the Philippine Philharmonic Orchestra to perform here, and it was an invitation by Senator Gilon for the PPO to come here. Hi, I'm Margie Moran Florendo, Miss Universe 1973, Basta Radyo Bombo. Si Miss Universe 1973 at presidente ng Cultural Center of the Philippines, Margarita Moran Florendo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Namatayin mo kami na nato siling News Center sa ato sining Bombo Network News. Mga dalag ko, labas, kag mga nagapaunang mga balita, mga kaibigan. Pagbalik siya na tuntunan, bombuhan na isog to, tutong makita sa pinanaton ka mga gaan pagtamod yung mabalita local. Of course, sining pagpahayag man karon sa ato sining Police Regional Office 6 na dire sa Western Visayas. Pila na ka mga police colonel kag general ang posible na kasumiter sa ila siniyang courtesy resignation.
base iya sa hangyo ni Interior Secretary Binhora Balos. Kabahay ko na sa kampanya sa ato sini administrasyon sa pagkakas sa mga ninja cops ni mga kapulisan involvado sa Japon sa illegal drug trade. Of course, karuman na ganaton sa pagtabot, duduman ito sa manigligad nga bulan sa Disyembre, itong may mga sunod-sunod nga pagpagsunog sa mga tracking dito iya sa may area sa norte, sa may area to sa Calatrava, natigayon nga madakpan sa mga otoridad, ang mga suspetsado, nga responsable sa sining arson, pagpagsunog sinisang tatlo or do pila na to, do apat kinto ka mga tracking, duha ka masunod-sunod ng insidente mga kabinan, na dakpan sang ato sining makatapos ng Philippine Army, ining nasambit nga mga sospechado. Of course man sa pagbalik mo igaron sa ato sining mga reporter ang preparasyon niya ko ng security plan sang Kabangkalan City PNP sa sining ilaman pagkapatayon sa week-long nga Sinolog Festival. Diba, lanta ginadagsa man din sa Negros Oriental, ginadagsa man din sa syudad sa Kabangkalan, ining tuigan, galing kay after 2 years sa pandemic naton, wala ini wala ini matigayon, no? This time, nangin upsing salbo kahapon, kagabi, kag ang highlights ni sa maabot yung Domingo. So, ibalon ta ko sa man sa Kabangkalan PNP, kung ano na plastaran nila nga security preparation, kahit sinatong damo man sa mga bisita, mga di lang diri sa Negros, halin pa sa ibang mga probinsya, may mga foreigner nga mga bisita nga magasaksiman sining ila Sinolog Festival. Sibulan na karon sa bahay naman sa ato sining kapulisan. Kag pinapagay ka mga balita, aton na natin ang panabalikan mga kabinan makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na dari ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Balik diri pagpanakit sa pagtuntunan na bombo hanay sa udto. Oras sa bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time. 45 minutos na nakalabay stock na niya alas 12 sa udto. This time, ang kaunterman report ni Bombo Carla Defensor, ining statement sa aton sining spokesperson na sa Police Regional Office 6 na bilang sa Batman sa panawagan ni Interior Secretary Binhor Abalos sa mga Police General and Colonels nga magsabit sa ila sa courtesy resignation as kabahin karon sa cleansing man sa aton sining gobyerno sa PNP sa mga opisyalis sa kapulisan nga involvado sa illegal drug trade mga kabinan. No? Sa damlag pa si Police Regional Director Brigadier General Leo Francesco ang nagpagawa sa pahayag nga he will adhere sa sining panawagan ni Interior Secretary Binhor Abalos. Kasi siyempre, sinaton ang PNP is under sa jurisdiction sa Department of Interior and Local Government mga kaibigan. Like sa ang aton nga Bureau of Fire, tender man sa DILG, ang aton nga Coast Guard lamang, tender man sa DILG, ang FPT, lain naman separado na yung branch of command, mga kaibigan. So, dire sa Western Visayas, Region 6, doon may 50 na kuno masobra, kaya mga police colonels ang nag-submit sa ila siling sulat, courtesy resignation gining i-submit nila or nano sa aton sini Department of Interior and Local Government mga kabinan. Naibalon tabi sa pagpakiangot man ni Bombo Carla Defensor sa PIO kung spokesperson sa Police Regional Office 6 sa sining panawagan sa aton Interior Secretary Binhor Abalos sa mga police generals and colonels to submit sa ila sining courtesy resignation. Arin detalye po si kay Bombo Carla Defensor sa patrol. Bombo Carla, may uto kamin. Mudani sa mayungog to, may aras ang Benchenko ka mga police colonel ang nagsumite sa ila sining dokumento sa Kamkrami Bombo Dennis kag isa na diri ang ato sining regional director ining si Brigadier General Francisco Leo Francisco Bombo Dennis. So nagsumite ini sila sa ila sining dokumento pero wala pa na hibaluan, wala pa na hibaluan na Bombo Dennis kung courtesy resignation na bala ato o kung hindi Bombo Dennis kay sa conference ang regional director sa aton sining mga kapulisan dari sa Negros Occidental sa bilog ng Western Visayas sa mga colonels Bombo Dennis kag tikidwalang man diri ka general ang Western Visayas. So wala man si regional director, wala man niya nagpilit sa mga kapulisan kung sa mga police colonel and police general nga mag-sumitigil sa courtesy resignation. So it's up to them Bombo Dennis, no? Kumbaga ila gidya mismo nga desisyon amo gid iya ang matuman ko anong desisyon nila tiya mo inaiyang ila siniya nga pagasundon Bombo Dennis. Pero suportado sa gihapon sa aton sini nga kapulisan ang ini nga mando nga mag courtesy resignation ang police colonel kag ang mga pulis
generals Bombo Dennis. So may ara pa sa subong Bombo Dennis si 25 pa lang no ka ang nagsumite kag isa ka general ang nagsumite sang dokumento Bombo Dennis no. So siguro ti amo na ang mga attendees Bombo Dennis nga nag-attend sa ila sining conference kagapon Bombo Dennis. So amo lang inadanay ang nagsumite. So may balaan pagidit naton Bombo Dennis sa mga pila ka adlaw nga mag-aagi no kung pasik makadesisyon na kag mahibaluan naton kung ano ang ginsumite sa aton sininga kapulisan diri sa Western Visayas Bombo Dennis. So may araman sang iban nga wala pa ti may mga personal man ini sila yang rason Bombo Dennis. So ti ina mga rason na Bombo Dennis may iban nga hindi na lang pag-i-divulge no may araman iban nga sige okay lang do mo na bala Bombo Dennis. So that's why nga ang iban diri hindi man naton makuhaan man sang reaksyon regarding diri sa mando sang DILG Secretary si Abalos Bombo Dennis. So Bombo Dennis may sa 29 no ka mga police colonel ang Western Visayas 25 diri ang nagsumite. So may 4 pa and then sa Brigadier General 2 ang isa diri amo ni si Regional Director Bombo Dennis. Pero Bombo Dennis ang kay Regional Director may ari na ini siya yang gipagwa no nga statement nga iga answeran niya no o ko na mag-appeal ini siya no sa SI ano ni sa ini nga mando Bombo Dennis. So may statement niya ang gipagwa ini si Brigadier General Leo Francisco Bombo Dennis. So Bombo Dennis pamatian nato na payag gikan kay Police Major Mary Grace Burio. Kung isipon naton all PDCD so 8 RMSB isa 9 plus ang aton nga our staff nga 1 to 10 19 plus may tatlo kita ka RP how nga full-fledged colonel pila ito 22 plus ang aton nga command group nga tatlo kay CRD yan na buong mo. So 25 all in all kahapon. Kay tungod ina nga ang aton nga mga ano ni tawag ni nang ang mga chief wala naton sang mga NSU nga iban wala ka attend kahapon. So wala lang ko update subong ma'am kung nakasubmit na sila kay kagapon to i-process man to sila although wala sila ka attend sa conference. Pero gintas ni RD ang aton nga DRDA nga amo ang ma-follow up sa ila Ma'am, ang 25 ni ma'am puro ni sila colonels ma'am. Full-fledged. So, okay, amo na kagapon yung present with dito nga right there and then bala kung nag-ulubra na lang sila ang ilang personal compliance sa appeal sa atin ng SILG. 25 mga colonels kay isa na dira si General ma'am. Si Sir Makala. Ano ning unod sa ila sining din sumite ma'am? Pwede si resignation na ini? Amo nang hindi ko gid kumbaga ma-confirm or maano no kay because it was a private document kumbaga kay ti kanya-kanya to nga pagpasa kagapon no kag ti ang appeal sa aton ni SILG is personal man sang aton nga mga full-fledged colonel or general. So, ang guidance siya sa ating regional director is hindi siya magpilit, hindi siya mag-order sa ila kung ano man. Ang ano is may freedom sila kung anong ilang nga ubrahon nga dokumento. So after nila to nga ginpanotarize nila ang respective nila nga mga personal compliance sa ato ni SILG ginsilyuhan ato kag gintipon sang aton nga personal division chief kag igapasa ato sa Camp Crame. That is affirmative no kay kung si ang aton pagani regional director ang paghahambalon nga kumbaga bala inyo na iya. So, personal decision yun na. So, kamo ang nakibalo kung ano inang content sila. Kung magagingaan sila yaliway sang aton nga regional director to decide on their own. Kay kumbaga personal man inaya imo ina kung ano man ang imo nga kabubuton. Pero ang mapasalig lang yan no sa police regional offices is that nga ang tanan naton nga mga full-fledged colonels and generals full support sa amuning nga lihok sang aton nga SILG to cleanse the ranks of the PS. That is kumbaga amo na iya ang sigurado naton, suportado naton ang
lihok sang SILG nga to cleanse the ranks of the PNP. Oh, di may man no kay kun ako ya Bombo Carla kun ula man ako ya hindi man ko guilty, ula man ko ya involvado, hindi man ko ya kabakin sang grupo nga nagatag proteksyon or directly involvado sa illegal drug trade. Masumiter man ko ya kay hindi ka man niya guilty Bombo Carla, di ba? Amo gid gani Bombo Dennis no ti amo na basi ko ang iban diri sa mga sumite Bombo Dennis basi amo niyang unod sa ila sini nga mga dokumento pero wala ini siya nag courtesy resignation Bombo Dennis. So amo pa na nga ton sini ginaibalo gito kay ti wala na ibaluan kung anong ila sini nga sumite Bombo Dennis. So Bombo Dennis ang isa ka general nga nag brigadier general nga nag sumite amo si Makala no. Si Police Brigadier General Chival Makala na Bombo Dennis. Sa katanaman na ng regional staff man sa naton. Deputy. Yes, Bombo Dennis. So ati sa gyapon Bombo Dennis suportado man nila sa gyapon ang ini nga bando sa DILG. So may arasang negative pa may arasang iban nga wala nagapabor Bombo Dennis, meron man sa iban nga nagapabor man sa ini nga mando Bombo Dennis. So, lain-lain ang opinion diri sa atong sining nga bakauturan nila sa mga kapulisan man, Bombo Dennis. Yes. So, Bombo Dennis, igadugang ko na lang ini ang sa maabot bala yes, Bombo balikan Dennis. tala na garo karon ang sa kwano kay digay malakwa ita sang isa sa mga retired police colonel man. Yes, Bombo Dennis, amoy na ang report gikan sa patrol. Ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of World number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Carla May Defensor sa Baitinoy. Beka mga full-fledged colonel, police colonel diri sa Western Visayas, na 25 na naka-submit sa ila sining letter sa Campo Crame. Pwede pa ma-confirm ni Police Major Grace Borio ang PAO sa Police Regional Office 6 kang blining letter nga gisubmit sining 25 ka mga colonel, police colonel diri sa Western Visayas, resignation letter, courtesy resignation letter gin nila. Magkabinan kay ito halos tanan sila di nagpaigma sa intensyon specimente aton nga Police Regional Director si Police Brigadier General Leo Francisco nga ma-adhere siya, masunod siya sa sining mando o sining panawagan ni Interior Secretary Binhor Abalos ang mag-submit sang courtesy resignation ang tanan nga mga police generals kag police colonels diri sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kaya may ara sa screening committee ang PNP nga mo ni magalantaw sa mga ngalan sa mga police generals and police colonel kung bala ini sila involvado sa illegal drug trade. But singon ang PNP naton may ideya, may impormasyon, kag may mga ngalan sa mga police officials nga still active sa gyapon sa illegal drug activity diri sa pungsod Pilipinas. So kung mag-submit ka to, sample labi ka o isa dira sa dala sa listahan, so mag-submit mo to courtesy resignation, tikon batunon sang panel ang imo courtesy resignation busiyon involved ka sa sa illegal drug trade or activity sa pungsod. Tiko may nakasubmit to abi kinaaprobahan. Busilingon ikaw isa sa mga drug protector or involvado sa illegal drug trade diri iya sa pungsod Pilipinas. Diba? Sang chimpo ni former President Rodrigo Duterte, kano mo daw sang pulis sa ginsabon mo. Kasi diri sa aton sa Bacolod, diri sa Negros Occidental, diri sa Western Visayas, kadamo sa mga pulis nga pinanghaboy, pinang-transfer sa Region 10, Region 11, bangod sila ang ara, ginaaligar, base sa impormasyon sa Presidente, nga involvado, protector, or nagapayong, or nagabaton payula, gikan sa drug syndicate.
May mga kernel man to sadto nga pinanghaboy pinanglayas to sa ibang rio no dito pinangpasa nga until lado ay pamagana din nagkabalik iba to nagre-retire naman lang gani way nagkabalik sa serbisyo alin sa pinakanubong nga ranggo tubtob sa police colonel to may mga general mga ginaligar to nga involvador protector may mga public officials magani nga ginatudlo nga involvado man di ba may pila ka mga mayors nga ginaligar involvado protector mismo sila gidyang reari sang pagpanapta sa iligan duga sa ilay ang lugar nga nagpinangtumba di ba dinto ganing area dito tong mayor to gin kwan gid nagkatumba man to mga Espinosa di ba? Tisubong ini kuno nga tikang sang DILG is part sang kampanya sang karon nga administrasyon Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagpanggalbot without pagpangkakas sa mga ninja cops, especially sa mga high-ranking police officials nga involvado gyapon sa illegal drug trade mga kaibigan. Di may pila man nga nagambal nga ining apelasyon o kung ining panawagan ni Interior Secretary Binhor Abalos. Daw pa pogi puwin sa nila ko ni PNP Chief General Asurin. Para daw mahamot sila sa presidente o ng sistema. Okay, ilain mo niya subong approach nila mo. Lain man ang approach nila subong sa away against illegal nga droga. Kumpara mo sa unay sa illegal administrasyon, sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Mas kwanto yung malapuyot to ya. Maduguon to yung kampanya sa Duterte administration. Batok sa illegal nga droga. Tinakitaan ta naman, nabatian nyo naman, naibulaan nyo naman. Kadaramo sa mga dalagko nga mga drug personality nga nagkalatumba, nagkaladakpan, ang kampanyahanay sa iligang nga droga sa street level, terribly kasupog. Kumparar mo before sa administrasyon, daw bakal ka lang yung mamunsanggi kung bakal ka droga mo. Particularmente sa mga barangay drug-infested area. Siya di iklaya, kita mo sa ganun, kaduhulay lang mo kasi katuhanay lang. During sa administrasyon ni Anay Presidente Duterte, terrible itong kampanyahanay. Until now, ganing nalagas ni sa International Criminal Court. Bangod sa iyay ako nung kampanya sa iligang na droga, alinibog ka mga Pilipino ang nagkalamatay. Bangod sa away, batok sa illegal nga droga. So this time ining courtesy resignation ng panawagan Secretary Abalos sa mga PNP Generals and Colonel is a part palikuno sang kampanya karon sang Marcos administration. Part ini sa ila programa kampanya batok sa illegal nga droga. Kung ikaw mo lang yan, hindi ka man guilty, ari ko resignation ko. Why man ito yung alam mo, hindi ka man guilty, di ba yung problema, di ba? Pero sa iban, kung may aragi man si guilty, di lang mga generals and colonel, depende sila. Kung di man sila mag-submit sa ilang resignation, di ba, malaan nagyapon to sa high command. At ba, si general problem niyo, why di nag-submit sa iya sining resignation letter? Kay guilty siya. Tak-tak ka magyapon Pwede prosecute ka magyapon sa PNP to. O hindi ka mas na retire ka na lang o pailan ka namon kaso. Think Commission Human Rights ka na nagpanawagan o sa gobyerno nga pailan sa kaso. Ining mga police officials nga ginapatian, may mabilinsam lang atong sining gobyerno. Why not nga pailan sila sing kaso pailan kaso sa korte. Para at least magkalakakas serbisyo. Kaya madula ila sining clout, madula ila sining nga kamot sa padayon nga illegal drug activity
adriya sa pungsod Pilipinas. Sa peknaton nga linya, kuanta bisang opinyon, actually sa gyapon biskan sa nagligan nga inadlaw ni nagwa ang pahayag ni Secretary Abalos, no, presubong daw gakulo kontrobersyal panigyapon kay kadamo man ibang yan do basi kun ano na basi ipapugi puwins na ni Abalos kag ni General Asuren. Hindi yan makatugan na sing demoralisasyon sa hanay sang Philippine National Police. Kuanta bisang opinyon pahayag ano pananawan sa isa sa mga retired police colonel di sa Bacolod. Kilala mo na sa tanan si retired police colonel Armando Tabak Tubong Banwa, mga kaibigan. No pananawa niya sinabi kay ti kumuway naman sa serbisyo, pati simple master magyapon sa mga katabo subong. Sa pikalinya, Police Retired Colonel Armando Tabak Tubong Banwa. Sir, mayong hapon. Welcome rin sa Bumbuanay sa Ogto. Bombo Dennis on the line. Sir Tabak? Mayong hapon, Bombo Dennis. Kag mayong hapon man sa imo nga mga pagpalamati kang nag-view din sa imo sa programa nimo sa Bumbuanay sa Ogto. Yes, salamat kin sir sa imo sining nga tiyempo. So anong pananawan mo ni Sir Tubong Banwa sining apelasyon panawagan ni Interior Secretary Abalos sa mga generals kag colonel to file the courtesy resignation kay actually di sa Western Visayas report kay ni Bombo sa andon diri nga Carla nga mismo ato sining PNP Regional Director si Brigadier General Leo Francisco may ara na statement nga ma-adhere o masunod siya sining mando, no? May 25 na gani sa 29 ka mga police colonel sa Western Visayas nga nakapadala na sa sulat sa Campo Crame, no? So anong pagtanaw mo ni sir, anong pag-assess mo sini, no? Kahit sunod sa gobyerno ta nga ini part mo sa kampanya against illegal drugs, no? Ayan ining panawagan, ining tikang hindi makahatag sing masita basi ma-demoralize ang aton sining PNP officials Sir Tabak. Sa akong pananaw dira Bombo Dennis, daw hindi man siling makapalain ina sa aton nga PNP organization. When in fact, ara naman ikaw managambal bagulang nga daw ang halos na pamunuan sang aton mga aton nga PNP nagasakdag kag nagasuporta gid sa kuan sa MOG ina o kon sa tikang ina sang aton nga kuan Secretary sang Interior and Local Government, Secretary Abalos. Kag it is one thing nakita ko sa akon that is one of the mode of approach naman siguro Bombo Dennis ginahimo sa karon no sang aton bagong administration. Kay sana siling ko na kinahanglan ng away naton sa droga, there will be a continuity. For as long as there are other approaches that would help, no, that would contribute a big help masiling naton nga para mauntat naton ang droga ngayon. If not, it will go down wherein hindi na siya blood threat sa aton national security. We will do so, and that is ang ginahimunan nila sa aton mga opisyal sa karon sa bagong administration. It's just one thing kag sa akong pagangop hindi na iya papugi points. Ang na nga papugi points na yawa niya sing ginahimo kundi iya ang baba nila na kang ang ilan na iyang paminsaron puro lang ano ni panawag pamulitika. When in fact sila nga pamulitika hindi kaya ang mga amo na nga tao subungan nagatingwa na nila hindi nila makuan hindi sila mag-amon kung hindi nila nakita ang problema. Tungod nga ang problema naton sa illegal drugs, hindi na lawog-lawog Bombo Dennis. It is a things that threatens our national security. Kag kung hindi tani pagtagaan sang masiling naton nga konkreto nga kampanya, iti mapiktuhan ng aton nga panggobyerno, mapiktuhan ng aton pamuluyo, mapiktuhan ng aton bansang Pilipinas. Anong batas ni Saulihi magiging makripol kita, and that we allow these criminals to undermine our government like what happened to other nations. So hindi na naton gusto. Kag bisan ako mismo hindi ako gusto
kag ini ang move o kung lihok sa aton secretary. Nalantaw ko, actually ga-monitor ako in one of the statement of our president sa mag-abot sa diri sa alin sa China. This has been long that they have planned sa naglagan pa sa kampanya pa sa una ginambal yan ni nga isa ini this is one entire move niya kag sa pagangop ko. This is not just sa maunta sa pagpanawagan na Bombo Dinis, may ari pa ni nga mga accompanying actions or activity nga ma-support sa sining panawagan ni Secretary Abalos kay kinahanglan ginaton sa PNP. You know what? Kita ang kumbaga sa kuan nagatagpatupad sang layi bala. Correct. Kag droga is a very lucrative type of business nga sa diin nobody can resist from the law of its ginatawag nga accommodations. May mga offer dabe sa imo kung sa hindi ka masintab lang hindi ka maka-resist sa ingat sang pilak sir mo. Hindi ta na ma-deny nga sa aton mga kapulisan, actually hindi lang ni sa kapulisan, in other branches of the government, correct, under enforcement, even in our politics, sa politician nato may ara na akong gani hindi lang ni dapat sa PNP. Sa iban pa nga elected appointed officials, nakita niyo naman siya nagligad ni kung nag-amuna niyang imo namin ni Secretary because from the past may mga apprehension sila nga ti-involve ang aton nga mga PNP ang sa pagiging sa PDEA. So it is wise nga ang ara dira nga ibutang naton inang mga tawo nga may mga integridad kag masiling naton honest balaya Bombo Dinis kag sa diin ini ang mga awtoridad nato nga dapat nga ara dira inang mga awtoridad naton nga nagalantaw primarily sang ila obligasyon nga sa diin ang una nga babenepisyuhan sila among publiko. Oo, sekundary na lang ganiya kung nakupambalo ng pamilya. Correct. Hindi ka nga may pamilya ka basta ara ka dira dapat tunahon mo na ang imo ginaubra kay mabenepisyuhan dira ang publiko kag once mabenepisyuhan ang publiko it will goes down or affect to your family nga mangin maayo man sila. Tiyan mo na siling ko dapat ang mga tao dira may integridad, may ginatawag nga honest kag dedikasyon sa ilang panderbisyo. Kag ina ang ginihimo na sang aton secretary is just one mode of approach naman kasi sa nagliga diya lain man to yang kay digong mo. Correct. Name gito yung mga ngalan niya gani tapos may mga listahan to saya kag gina-advise gito ya nga magre-resign na kamo otherwise I will hunt you. But at this time it is not quite harsh ang iyaya may ginatawag padayang nga voluntariness tungod nga ginapasang ang na panawag sang voluntary resignation no, and that kabulo ka kung magkadto kitang ibang komentar na mga maalam pagingan na interview ninyo nga hindi pag kumayari nga hindi pagpailan kaso ang hambalong ko na lang dira sa ila reaksyon ko Bombo Dinis hambalong na pailan kaso okay pailan kaso ano kasigurado kang madali ninyo nga matagaan inakwan sang aksyon kay ang jurisprudence tawag nato ang criminal justice system gani may question man gani questionable man ako ga question gid ako kay actually Bombo Dinis when I was in the service isa ko sa mga biktima sa atong criminal justice system. Ang tao ko to ito sa prisuan na detain nga wala sing sala okay why na may mahimo ako mismo sang una na detain nga wala man siyang sala, hindi na ta na magamo na mo kalawig. Pero what I mean Bombo Dinis, dire sa question of our kag malawig ang away sa ginatawag nga jurisprudence. No kay may mga motion para ma-delay ang kaso para mga kriminal sige obra iniya shortcut ini kag wala pa sang gasto. Kag after all ining mga opisyal naton nga mag-submit sa courtesy resignation after all there will be a due sa akong pag-intindi there will be a due process to everyone. Correct. And siling naton nga iniginhimo sa aton mga opisyal especially kay may basbas man sa aton presidente in-studyoan nila maybe long before no nga they should acted on this mode of approach in accordance with the jurisprudence and legal procedure nga sa diin. All the while, they understand what is the implications no sa pati sa mga ginatawag natong legal kung buhaton ni nila. And then na siling makita ko naman na nalantaw ko kung
courtesy kadaya, ti pwede ka man lang kakuha. Kaya after all, ang imo benepisyo, makuha mo man. At least, they are found out that there are masin natong ginatawag nga probabilities or the mga ebidensya kontra si mo, establish the probable cause to filing of the case, file lang kanila kaso. Agod masiling naton nga, ti kung may sala kagidya, hindi ka man pwede nila nga palampason lang. Correct. So, you should face the consequences of your act kung there are sufficient evidence that warrant for the filing against you. Sakta mo man na, data ma-file. Pero for the meantime, amo niyo, drita na yo para dasig. Amo na, Dines, ako support. So pagtanaw mo ni Sir daw amo ni ang way no sang karon na Marcos administration, isa ini sa mga pamagi nila kung paano nila naman awayon ang padayon nga illegal drug activity sa pungsod. Yes, isa ini sa nasiling ko na isa ini sa another type of approach niya, unlike before sang Chimpo sang previous administration. At least there is a continuity. Kaga sa nasiling ko na, actually, this is just the start of their campaign and there are other more accompanying activity in support sa sining panawagan sa aton nga secretary. While pares halimbawa, Bumbo Dines, magsiling ikaw nga paigtingon sang aton kapulisan o kung sang any other enforcement as far as the war against drugs in terms of conviction no sa mga korte o masinatol nga improve nila o enhance nilang ilang jurisprudence kay after all nakita ko man dira sang primero ganito daw gin pa ni secretary ang mga kapulisan mga operatives again pa seminar para lang ma-update sila sa ginatawag nga newest trends as far as illegal drug jurisprudence concerned. Pasiguro ang kampanya nga sa diin kung sino ang madakpan no dapat ma-convict siya kag mapriso o just like subong may ara kitang kaso ng latest lang yung kaso sang bata ni Juan Justice Remulla. Justice no kita kanogon sa to naimo lang intonsis na dismiss pan kung ginmanipular ni sa sindikato sa droga then another escape naman ni sa ila di ba kay nga na dismiss sila mo sa kaso. So this is one thing alantawon kag wala labot ang ginatawag na ano naman ang bulig sa mga local executive naton. Kung ma-recall mo, Bumbo Dines, may-ari kita din nga ginpadala sa aton mga local executives nga mga victim sa droga o kung mga drug addicts nga gin-rehab, kag na-rehab na. Mamangkot mo si mo, wala ay, why kita sa may magsunod sa ulo mo ay. So, tiyan mo na siling ko, this is one thing, mga additional nga mga kag there are other more, no? There are other more like mga impositions of the death penalty. Sa akon, ako nalantaw kus na nga madugang pa na iya Bumbo Dines kung seryoso gid kag tinakita ko na seryoso gid man sa aton siguro nga gobyerno and they will come to that and we will come to that kag matabo ginaya. Okay. Police Retired Colonel Armando Tububanwa, sir, madamong salamat sa imong opinion, sa imong tiyempo kag mayong hapon, sir. May nga po man, salamat kid Bumbo Dines, mabuhay ka mo, kag mabuhay ang masang Pilipino. Salamat kid, dapat tayo makabinan si retired Police Colonel Armando Tubong Banwa. Kilala na sa Asa Negros kag sa Bacolod. So muna yung opinion niya, okay gid siya. No, why man problema kung sakto na kung hindi ka may guilty, why problema, biskan pila pa courtesy resignation ang imo i-pass ito ya kay may panel man to mag-check. Kag wala ka man ngalan to sa mga ginasuspetsahan o isa ikaw sa mga protector sa illegal nga droga, why ka man niya dapat kulbaan, no? Ti ka submit, no? Kay ti part ni isang kampanya, part in isang approach no, sa Marcos administration sa ilaman niyang estilo sa pag-away sa padayon nga pag-eksister sa illegal drug trade diri sa pungsod Pilipinas. Hindi ka man guilty, why ka man dapat kulbaan da? Ano gina problema mo na? File.
Kiti kung katrabaho kam lang nga as good. To galing kiti hindi ta manigar, mayara gid man. Po gusto mong guro pipila na lang na sila. Kumparar mo sa nagligad. Before sang Duterte administration, may nabilin pa gid man. Po do pila naman sa guro da sa hanay sang PNP, pasimente sa mga opisyal nga still konektado gyapon or posible gabaton sang payula, protection or directly inbubado sa illegal drug trade diri iya sa pungsod Pilipinas. So mo ni ang way na approach sa aton sini national government nga maamat-amat man sila man niya nga bahin, sila man niya kampanya batok sa illegal nga droga. 20 minutos na naklabay stock na nga launa sa hapon. Pabalisibra tutunan. Kwanta report ni Bombo Cherry Crisantian. Back report. Ninagladak pa ng membro sa inpay nga suspect sa pagsunog sa mga tracking. Dito iya sa may norte nga porsyon sa aton sini probinsya. Of course, ining security plan sang Kabangkalan City PNP sa Sinulog Festival. Ingatan na aton panabalikan makalikan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara. Porson sa inyo pagpalagad, buwan-buhan ay sa October this time, balikan reporting mo Cherry Grace Antilian, ang pagkadakop sining mga membro sa New People's Army nga ginatudlo amo ning responsable sa sunod-sunod nga insidente sang pagpangsunog sang tracking dito iya sa northern part ng probinsya, dito area to sa Calatrava. Doon man itong duwa ka mga insidente bla nga may mga truck to sang tubo nga ginapagian sang isa ka sendero nga ginsunog sang mga ginapatihan armado. Kag nakilala sa identify membro sa New People's Army ano nagapangayo sang revolutionary tax, protection tax o protection payment kag wala nagadira yan ining tag-iyasang truck mo nga agin sunog sa mga NPA may ara sa nadakpan daw may may warrant sa sining kaso, sining insidente mga kabinan, kaya di posible ang tag-iya sining truck yan nag-file sa kaso, posible na panawagan sa warrant of arrest gindakop ini mga suspect. So kung tabi sa peklinyara na si Bombo Cherry Grace Antilian sa patrol, balik report ti Bombo Cherry, come in. Yes, Bombo Danis, tatlo ka mga katapo sa New People's Army o kung grupo sa remnant sa Northern Negros Front arestado matapos ini mahatagan o kung maserbihan sang warrant of arrest kag nakuhaan man sang illegal possession of firearms, Bombo Danis, sa may Calatrava o kung sa may sitio barangay sitio Pinamaktinan, barangay Cambayubo, Calatrava, Negros Occidental. So bali kahapon ini sila nadakpan Bombo Danis kaupod sa joint elements sa Army's 79th Infantry Masaligan Batalyon, RMBF 6 1st NOC PMFC Calatrava and Toboso PNP. So, nadakpan ini sila kahapon, Bombo Danis, mga early evening. So, bali ang background sini nga mga tatlo ka NPA is sila ini ang sa likod sa pagpamatay sa mga 7 ka bilog nga mga personalidad nga especially ang ginaaligar nila nga kontra sang ilang mga hublag kag ining mga ginaaligar man nga informant sang mga army. Ti amo ni 7 ka bilog ilang nga mga pinatay kag mayara pag sila nga mga sinunog nga mga 10-wheeler truck nga tag-iyahan sang isa ka sindero ilabi na sa Tubuso kag sa Calatrava, Bombo Danis. Ti nakabaton sang report ang ining ako ng front of ng report ining mga militar naton sa gikan man sa mga pumuluyo dito nga sitio ako na sa barangay Cambayubo sa Banwasang Calatrava. So, tungod sa pagbulig man sa mga pumuluyo dito, na-aresto ining tatlo kakatapos sa remnant sa Northern Negros Front. So, leader nila, Bombo Danis, ginkilala nga si Felix Sousas alias Gregor. So, bali siya giniya ang head sa ilang mga grupo man, Bombo Danis, ang NPA, kag ining na-aresto man si Rachel Catalogo, bali ini siya educational staff sang ilang grupo kag nang si Jolene Sousas asawa ni Felix
isa ka medical staff. Naaresto man Bombodanis ang tag-iya kabalay kung sa diin nagtiner kag nagtulog ining mga NPA. Kay dito nakitaan ang mga illegal nga armas bali na kumpiskar ini sa ila ang duwa ka caliber 45 pistol, isa ka 9mm pistol, 4 ka rifle grenade, isa mga magazines, kag ammunition, kag mga dokumento nga gikan o kanhalin man sa mga armado ko ng NPA Bombodanis. May yara man sa gihapon, no? Suno man kay pulis, akan kay Colonel J. Havenes nga ining grupo yara man mga dutay man lang ni sila Bombodanis, mga pulo lang ni sila guro kabilog, kaya syempre remnants naman lang sila sa grupo sa Northern Negros Front. So pang ang ini naman niya nga mga information gikan man kaya Colonel Samson nga padayon sa gihapon ng aton mga tropa militar nga pagpadayon sa dakop aresto sang mga NPA, kag syempre nagpanugyan man ini sila nga sa mga NPA bala nga gusto akon willing gid mag surrender sa mga katapos ang militar, di willing gid sila yabang Bombodanis magbaton sa ila kag gusto nila ya sa gihapon magbag-o na sang ilang kabuhi nga wala sing kakulba kag wala sing kagutom nga ginabatsyag Bombodanis. Di ini nga si Gregor Bombodanis o kasi Felix Susas ang leader nila atubang sa kaso nga homicide kag illegal possession of firearms, kag amo man ang ini nga si Rachel Catalogo kag si Jolene Susas kag ang tag-iya sang balay magatubang naman niya sang kaso nga illegal possession of firearms. Sa karon ining mga NPA kag ang tag-iya sang balay kung sa diin sila nagtiner yara sa karon sa nahunong sa Calatrava Municipal Police Station para man nga sa proper disposition sulo kaya Colonel J. Havenes mag-aatubang ini sila o kon mag-shot ini sila karon Bombodanis sa hapon. So Bombodanis yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Colonel Michael Samson ang head sa 303rd Infantry Brigade Bombodanis. Ginako nila to, there were some incidents sa Calatrava, Toboso, even Escalante. For the past, may mga killings of personalities. In 2022, more or less mga 7 ang mga-counted na nagipatay in connection with the suspected informants, mga kontra sa Ilahublan. And the latest would be the arson, yung December 14 and December 26 burning of the 10-wheeler trucks, di ba? Sa areas ng Tubosa and Calatrava. So, wala naman kauntat ang 79 IB kapag conduct ng operation nila to ensure na to prevent na makadugang pa sa mga atrocities and violent incidents nga mahimo ining grupo. That's why through their relentless and intensified operation sa Barangay Cambayubo, Calatrava, Negros Occidental, by virtue sa mga reports ng aton mga pumuluyo sa dito nga bahin, gin-report nila na presence ng mga armed group o mga armado nga grupo. So, naging-katuan sini sa aton nga tropa and together with yung sa mga PNP and some naman yung mga nag-report kag na dakpan ang 3 ka persona, which si specifically ning isa nga leader si alias Rigor naga-leader dira sa pwede kong maitawag ni nga remnants, we have dismantled ining Northern Negros front nga Northern Negros, but they have designated this certain alias Rigor to head the recovery of their lost front. And by virtue of a warrant of arrest of homicide as well as illegal possession, he was arrested or apprehended yesterday together with 2 personalities, namely Cheryl Catalogo alias Elo, educational staff ni siya sang ila grupo, and then
certain Jalen Susas, the wife, alias Cristel, the wife of Rigor, medical staff naman. So these are members of the remnants of the former Northern Negros Front. Again, din pa-attempt na mag-recover sa mga lugar na dula nila. And we expect that with this apprehension of these three, ma-weaken, but eventually it will not stop us from pursuing those remaining remnants, especially those mga armado nga grupo, para mauntat na gid ang pagpamahog at pag-extort dira sa mga northern nga bahin sa Negros, Carla. Ano ang mga na-recover nga mga armas sa ila, sir? There are 2 caliber 45 pistols, a 9mm pistol, 4 rifle grenades, 2 magazines of caliber pistol, magazine din sang 9mm, several ammunition, and subversive documents. And so medyo siguro ara lang nearby ang armado, hindi lang nato na but I'm very positive na in the coming days we will catch up with those remaining remnants ng armado, Carla. So sa diin sa karon, sir, ang mga 3 ka NPA, sir? They were turned over to the PNP, sa Calatrava PNP, for their the processing of their sang kaso. So bali sila giniagari, sir, sa likod sa pagpasunog ng mga tracking, sir? Yes, tracking kung may mga ginpatay na dira sa bahay sa Calatrava and Tuboso, mga personalities for 2022. So amo ning sila. They will face the consequences kung ano man ginabuhat nila na atrocities. So, sir, ano ang mensahe mo, sir, kay bangod nga mayara naman ka ang mga militar nga nadakpan sa nga 3 ka mga tag-as nga mga grupo sang NPA, sir? I would like to credit this accomplishment to the people of Calatrava and Tuboso, ng mga barangay, kag mga lugar nga ayaw na nila nga mag-continue pang pagsamok-samok sa mga armado nga grupo. Kag tani mauntat na ini nga ilang ginabuhat, but if they still insist on doing this, the PNP as well as your army will pursue. We have no choice but to stop these atrocities through military action. But still, at the same time, we welcome kung may araman nga gusto na magbago o maguntat sa sige pa intra sa hublag, we welcome them. So, Bombo Dennis, no, dako gidjaya ang bulig sa mga pumuluyo dito sa Barangay Cambayubo para maaresto ini nga 3 ka mga high-ranking individual sang NPA dito sa Banwasang Calatrava. Kag maayo lang gid, Bombo Dennis, nga wala na ini sila nagbato samtang gina-aresto o kon gindakop ining 3 ka mga suspetsado, Bombo Dennis. Okay, armado man sila gali isang short firearms, no? Dati ko nag-resist sila to base pa natabo sila or base may mga malain mga natabo sa aton nga mga arresting officer. At may manano kay sa karon sa otoridad naton tubangon nila ang mga ginhimo nila dira nga mga atrocities sa Northern Negros sa Bombo Cherry. Yes, at sakto gid, Bombo Dennis, kay 7 gid ka mga individual ang napatay nila. Ti dala na to ang punong barangay dira sa Barangay Lalong sa Banwa sang Calatrava. Ti maayo gid ning nga balita para sa aton nga mga militar kag sa aton mga mapumuluyo sa Calatrava, Tubuso kag Escalante nga nadakpan o kung natigayon gid ang pag-aresto sang ining mga NPA, Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, report gika sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta sa radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. Tumay man to, ako nagladakpan sila para makapangatubang mo sila sa kaso. Kaya masabat nila nahimo ng mga pagpamatay, mga pagpangsunog sa mga tracking sa may Northern Negros. 38 minutos na ang nakalabay, stock na ang alauna sa hapon.
Alang-alang na sa siyempo sa tabang palagad sila nga po siyempre tuntunan na Bombo Hanay Sogto. Report ko ni Bombo Carla. Batian tala na karon sa karon naman niya sa ato siling Bombo report sa afternoon edition. Nga security preparation niya sa PNP sa Kabangkalan. Sa ila sini 47th Sinulog Festival. Saan ba yung nakamo sa masunod nga programa kapon namang po si kay Bombo Just Jesus Madrigal. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica, pras pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka Time, 45 minutos na nakalipas sa takna ng launa sa hapon. Welcome diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Sabado. Thank God it's Saturday. TGIS, mga kabombo. Mayong hapon sa liwat, no? Sa nasiling ko na ini ang inyo alagad si Miss Jazz. Maga-inupdanay naman kita diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Kag subong adlaw ti rest day, no? It's Saturday. Sa aton siniiya nga mga dear listeners para gid ni sa tanan nga nga nagapahuway-huway nga makaulo-unwind kita diri sa aton siniiya palatuntunan kahapon lamang, no? This is the kind of program nga dulo diskalso kita mga kabombo, although nga ti dalo man ini iya, no? Dalo man ini aton siniiya nga ginadulong sa inyo nga serbisyo bangod kay ti parte niya sa aton sini nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Ang aton siniiya nga true to life nga mga istorya, mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga mga naagyan, inagyan, mga maagyan, hindi man pwede, no? Mga ginaagyan, no? So it's past or present, no? Kay wala gyud kita makaibalo kung ano aton sini nga palaabuton mga kabombo, no? Only God knows. That is why nga ti isa sini nga bag-ong tuig
ang aton siniginhimo gintugyan naton tanan sa mahal nga makaako. Kay siya lang gid ang nakibalo kung anong aton sining palabuton, no? What are in store for us, mga kabombo, kung ano ang igahatag sa aton sa Dios sa aton, no? Sa sining bag-ong tuig 2023. Pero sa nasiling ko naman gani nga ti ara man ina sa aton, no? Although we don't know the future, no? Kaga wala kita sa may mahimo sa past. Amo na ang kinalain, mga kabombo, no? Wala kita sa may mahimo sa nakaligad na, wala man kita sa may mahimo sa palaabuton, no? Kaya nakaligad na, tapos na, naglabay na. It already happened, no? Pero ang future naman, ti wala makita sa may mahimo. Bangod kay ti, hindi naton kapyo ang aton si future, no? Magtabok lamang kita sa aton si future kung ara na kita day by day by day by day, mga kabombo. So aton sini mahimo sa subong, no? Sa present nato niya, ti pwede kita duludum-dum sa aton sini iya nga mga nagliligad, no? Pwede naton i-unearth ang aton sini nga mga past, agud nga makuha naton sa leksyon nga inspirasyon kaangay sa ginahimo naton diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Ang inyo sini mga true to life stories, mga kabombo, agud nga makuha naton sang lessons in life, no? So ang aton sini himuon sa nasiling ko na gani, no? Magpadala kamo sa inyo sini nga mga kasaysayan. Gagapasalamat ako sa tanan-tanan nga nagpa-ambit sa ila si mga kasaysayan, no? Sa nakaligad na nga mga inadlaw kung sa diin ang akong sinigin ayo sa inyo, ano ang inyo siniiya nga hindi malipatan nga mga eksperyensya sa kabuhi, no? Mainagyan sa kabuhi sa nakaligad nga mga binulan sa Disyembre. Kaya si Hodang iyang tuig, mga kabombo, importante sa bulan sa Disyembre natabo, no? It's either during Christmas Day, no? In fact, may aragi kita yung ginbasa diri, no? Mga talipuspuson sang tuig 2022, mga kabombo, ginbasa naton diri ang mga kasaysayan nga tinatabo sang Christmas Eve kag sang New Year's Eve, no? Kay amo na ginapangayo ko mo ang hindi nyo gid malipatan nga kasaysayan, no? Nga natabo sa bulan sa Disyembre sa mga nakiligan nga mga tinuig, be it Christmas Day man ida o kung anuman nga petsa sa bulan sa Disyembre. So gapasalamat gid ako sa mga nagpadala, no, sa ila si mga true to life stories, mga kabombo, salamat gid. May promo man kita akon wala, may premyo man kita akon wala, ara kamo sa gihapon, no? Suporta sa aton siniiyang ka-programa kung sa din aton sini nga true to life stories among aton siniiya nga ginapaambit sa inyo mga kabombo kag gindugangan ko pagid kay ti manog manog New Year kita ang ako naman niya ginpangayo sa inyo nga may ara bala kamo sa kasaysayan nga natabo sa mismo adlaw sang bag-ong tuig, no? Kagapasalamat ako sa mga nagpadala, no, nagpaambit sa ilang siniiya nga mga kasaysayan, no? Ang inyo hindi malipatan nga kahapon lamang sa adlaw sang bag-ong tuig. May ara pa gani kahapon niya ti New Year's Eve. New Year's Eve pa lang or bisperas pa lang ya, may na-experience na siya nga hindi niya gid malipatan kahapon, mga kabombo. Remember? Kag subong naman niya gidugangan ko pagid since kati we are facing the new year, mga kabombo, nung akon siniginduga nga ginaayo sa inyo, pwede ka mo kapadala sa inyo siniima kasaysayan with matching graphics or pictures, mga photographs and memories. Amo na, no, kinanglan kung may mga nagliligad, may ara ginaiya sang ginatuwag nga mga photographs, no? Ang aton sini nga mga handurawan, no? Ang aton siniiya nga mga hindi malipatan nga mga kabahin sa aton siniiya nga kabuhi, mga nagliligad, pinaagi sa Kodak, pinaagi sa photographs, pinaagi sa pictures, mga larawan, mga kabombo. So akong siniginapangyo, since we are facing and we are now traversing sa ginatuwag bagong tuig, mga kabombo, day by day, and today is January 7, mga kabombo, no? Thank God it's Saturday, TGIS.
no, 7 na kaadlaw nga nakaligad, no, ang bagong tuig 2023 sa sining bulan sang Enero. So ako sila na pangayo sa inyo subong naman, bala kamo ang may ma-experiensya hindi malipatan, no, sa nakaligad nga bulan sa Desyembre, no, of 2022. The whole year 2022. Both silingon from January to December of 2022. Ang ako sinispecific nga ginapangayo sa inyo mga kabombo, ang inyo sin mga experience sa kabuhi, ang inyo sin mga kasaysayan, no, ang inyo sin mga naagyan sa bag-o lamang natapos sa tuig 2022. So be it was January, February, in March and April, no? From January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, no? Amo na ang ginapangayo ko sa inyo. Ang inyo sininga mga naagyan sa bag-o lang natapos sa tuig 2023 mga kabombo or sa tuig 2022 as we are now facing and living sa bagong tuig 2023. Okay? O, sige. Sa mga may ara, dira kaina, may naghulog sa iya sining mga entries from Manapla. No? Si Ma'am da sining nga, Miss Jazz, gusto ko nga magpadala sa akon siniya nga kasaysayan. No? Hindi siya magpakilala, sining nga mapadala ko. Sining ko sure, why not? No? Nakabati siya nga ti, gapangagda kita sa mga inyo sini mga naagyan, mga kahapon lamang, pwede gid, no? Basta ang aton sini iya ginapangayo diri sa inyo, klaro lang gid ang inyo sa pagsulat, agod nga maklaruhan man naton, no? Madala ko, mabasa ko sa kanginan nga klaro man, mga kabombo, no? Pwede gid si yellow pad, no? Kay may linyang yellow pad, hindi lang back to back, kag ipadala ina, no? Sa pwede sa Koreo, kung alang-alang kamo sa inyo sining lugar, kag grabe abi ang kalayuon sa inyo sining lugar, magkadto kamo diri ti hungdon gid, no? Pwede gid kamo nga magpadala. Pinaagi sa aton siniya nga Koreo, ang aton siniya nga address, no? I-address lamang sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Kaga pwede man mga kabombo, no? Pinaagi sa aton sining email address, no? Ipadala sa aton si email address, aton sining email address in small letters, bombo_bacolod at bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address, bombo_bacolod at bomboradio.info. Pwede man mga kabombo, no? Ipadala sa aton sining Facebook account, no, sa Bombo Bacolod, no, inbox no dira, no. Pwede man nga ti sa aton sini nga message sa chat box, no, butang nyo dira. Kag sa aton sini nga Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod, no, butanda no sa aton sini nga chat box mga kabombo, no, ipadala ninyo kag agud nga ma-enjoy naton mga kabombo. Okay na kita dira nung ako si pagpangagda sa inyo ang hindi ninyo malipatan nga eksperyensya sa kabuhi sa nakaligad nga tuig 2022, no? I'm sure damo man, no, sa sulod sa isa ka tuig. Kadamo gid no? Ako hindi ko gid malipatan nga makasaysayan sa akon sining kabuhi last year 2022, no? Be it ups and downs, mga kabombo, no? Well, that's life. I'm sure kamo man, no? Kamo, no? Tanan kita, may ara kita. We have our own story to tell, mga kabombo. Agod nga makuha naton seleksyon kay inspirasyon, kag agod nga maka-entertain kita diri at the same time, no? Amo ining panahon nga makahilay-hilay kita, makapiyong-piyong kita, but hindi gid matulugan, ha? Kay kalabanan ba ya? No? Ako ni personal ko lang iniya nga istorya sa inyo, no? Kalabanan baya sa akong sining mga listeners, kag magkilit anay kami, ga-message na da sila, kag gahambal ikaw gali si Miss Jazz sa kahapon lamang, si ko yes, nya abi mo Miss Jazz, kung makabati ako sa imo sining nga background music, sa kahapon lamang, do ginatutoy ako nga matulugan.
ti kalabanan sila nagakatulugan, no? Especially itong Bombo Harold, ang aton sila nga before, no? Previous naton nga mga theme songs, no? Sa aton sila iya nga soundtrack as background diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Bawdo ginahimo nila ato nga pampatulog kada amo ni oras kay makatuluyo gid man, no? Once kuno nga mabatian nila ang intro sa akon si palatuntunan kahapon lamang. Till patumo, till ni Tom Jones, till mabatian nila, tuyo sila ya, gakatulugan sila. Kay Ari, bag-o na ni subong aton siniiya, no? How many years naman naton ini nga na 2020, yes, 21, 22, mga lapit na 3 ka tuig. Aton si pag-usas ang aton si bag-o nga mga backgrounds, kag wala na niya copyright issue, mga kabombo. It's because nga ini ang instrumental, no, sa mga nagliligad naton nga mga Bombo Music Festival. Subot silingon iya ini, no, ang copyright iya sang Bombo Radio Philippines. So wala question, and initanan niya mga matahom gid nga mga instrumental kaangay sining aton mabatian. Nan, no? Ginhimuan lang instrumental version. So sa tanan dira, no nga nagapamati mga kabombo, no? Sa aton siniya nga mga kabombo, mga avid listeners, no? Pahuway-huway gid ini subong. So pahuway-huway lang, hindi dapat nga matulugan. Kay ti, what's the use, no? What's the purpose of tuning in and listening kung matulugan ka man lang, no? So kinahanglan para nga ma-enjoy ninyo fully ang aton sini nga palatuntunan, no? Tuyo lang dai mga mag-ulo sandig-sandig, no? Sort of aton iniya ulo unwind pampag-good vibes naton. Samtang ati wala pa man ang aton si masunod, no, nga half of the day, no? So kinahanglan sa whole day, every day, may ara kita sa ginatawag ulo unwind para hindi kita magsungaw, no, sa kainit. Parang aton sini nga lawas maabligan naton mga kabombo. You know what? Health is always our health dili sa kalibutan, no? Ay kung ma-bag down na kita, away gid, waay, bisan ano ka makamanggaranon, bisan ano ka pakapoderoso. Once nga you're not feeling well and you're suffering from kung ano man nga balatian, why gid, mga kabombo. So, in order for us to enjoy life, no? Mag-ulo unwind kita from time to time, lagaw-lagaw man daabi ho, antes pa man naton nga atubangon ang nabilin nga tunga sa adlaw, no? Sang kada adlaw naton mga kabombo. Agod nga makadulo diskalso kita. Kag may ara kita sang kusog no? Sa tunga nga adlaw nga nabilin. Antes kita magpuli sa aton si balay, antes kita magtulog. And tomorrow will be another day naman. Same situation nga kon amo ni oras kinahanglan makaulo unwind kita. Mga kabombo, okay na kita dira? Klaro, no? Kinahanglan ang aton siniiya ikang lawas sa aton ginamligan. Ang aton sini nga mental status, mga kabombo, kinahanglan aton man ini nga amligan, no? Kaya ang mental stress is number 1 culprit sa ginatawag kung ano man dira nga mga balatian ang naga-ano sa aton, naga-ut-ut sa aton sini nga lawas na magatapik sa aton sini nga lawas. So, kinahanglan i-avoid naton ang stress, mga kabombo, as much as possible. We should know how to handle our mga responsibilities every day, mga kabombo, agod nga makapalayo kita sa ginatawag nga stress. Be productive without stressing ourselves, mga kabombo, no? Sige. So, sa nasiling ko na, welcome diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. It's a Saturday. TGIS, mga kabombo. Thank God it's Saturday. Sa sining hapon, may ara naman kita sang true to life story nga aton sining iga paambit sa inyo. Kag ari na, no? May ara na sang sabat sa aton sining iyang panawagan, no? Ang aton si panawagan kung sino sa inyo ang ma-experience sa nakaligad nga tuig 2022, no?
may ara siya nga igapaambit, no, sang nakaligad nga tuig lang niya ini nga na-experience mga kabombo. Dugay-dugay aton ina nga igaplasta sa inyo. Before anything else, mga kabombo, ari anay ho nga aton si pambukas nga mahanon sa aton si mapinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki, ang aton siniya nga ambahanon nga produkto sang Bombo Music Festival 2019 mga kabombo, no? Amo nang ginatuwag nga samtang kita ang nagakabuhi, no? Samtang kita ang may ginhawa, no? Samtang tarong aton si panghuna-huna, no? Ang aton si iyang nga balatsago, no? Aktibo, no? Bot silingon samtang nga buhi kita. Kaya akon sini nga mantra diri sa aton sini iyang nga palatuntunan kahapon lamang, importante ano gani Bombo Harold, no? Eka nga akon si partner sa technical side, importante buhi, no? Amo na importante. Once nga buhi ang isa ka tawo, why gid pwede gid siya kung ano man ka imol o kung ano man ka pikiti sa aton si pagpabuhi, as long as buhi kita, may kamot kita, may mga mata kita, may mga tiil kita, no, may kusog kita, no, nga mahimong aton siniiya nga mga gusto nga matabo sa aton si kabuhi, no, especially ang makaangkon ang pagtrabaho, agod nga bayara kita sang sweldo, agod bayara kita sang gamiton sa aton si matag adlaw-adlaw nga tanan. Mapakaon naton, hindi lamang aton si kaugalingon, mapakaon naton ang aton siniiya nga pamilya, ang aton sini nga mga kabataan. So at the end of the day, makambal kita, Lord, thank you for I'm still alive. And despite of everything, despite sa mga kasakitan, mga paghibi, sakit buot, no, mga unfair nga gakatabo sa kabuhi, sa karikot sang dalagan sang panahon at apisar sinitanan, makahambal kita, Lord, thank you for my life. And life is still beautiful, mga kabombo. By God's grace and mercy alone, we can face life as it is, fairly and squarely, mga kabombo. Huyang man kita physically, kaya tawo man lang kita. Pero may Diyos kita nga dako-dako. That is why, as a subong, ari pa kita diri. No? Tuig 2023 na, ari pa kita diri. No? Padayon nga nagapakigbato sa sining ginatuwag nga aton sini kabuhi sa dutang luhaan. Pero ginasubpunan ko na sa dutang puno man sang kadalagan kaga kalipayan. Okay? Sige. Pampagood vibes ni Miss Jazz para sa aton sini nga mga dear listeners, no? Sa aton si mga kabombo sa sining adlaw sang Sabado sa nasiling ko na TGIS. Thank God it's Saturday. Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Ariho, akong si pambukas ng mahanon sa nasiling ko na produkto sa Bombo Music Festival 2019. Hanggat ako'y nabubuhay, no? In correlation man na sa akong sini nga intro, mga kabombo, segue lang tong intro ko para sa aton sini special song, opening song, produkto sa Bombo Music Festival 2019, mga kabombo. Naging compose ini, no, sang kung ikaw ang followers na sang Bombo Music Festival, kilala mo na ni siya, no? Kag avid listeners sang Bombo Radio, no? Kag tagpalamati man sa aton sining counterpart sa FM band, ang Star FM, may mabatian ini nga ambahanon hanggat ako'y nabubuhay. Kag ang tagsulat sini, ang tag-compose sini, amo si Mr. Chris Ediher, no? Isaan na ini siya ka piano instructor no, sa St. Paul College sa Davao, sa Davao City, mga kabombo, no? St. Paul College of Davao, former piano instructor si Sir Chris Ediher. Kag ang nag-interpret ini, no, katahom, a beautiful lady with a beautiful voice, mga kabombo, gina-interpret ini ni Valen Grace Lagonilia. And this song, Hanggat Ako'y Nabubuhay, a Tagalog song, no, it speaks about a deep and ari pa ni subong nga klase sa pagigugma, unwavering commitment to the one that you love. Sometimes it's not easy, no?
kung panindugan mo ni kahit kung ibase naton niya sa luyag balas ng Diyos, iniya pang kahapon lamang gini. I'm talking here about the reality. I'm talking here about life as it is, no? When we say deep and unwavering commitment to the one you love, kaysa susubong nga panahon do kabudlay na, no? Damo niyang kakabugras kag tapok ang klase subong sang pagigugma, no, sa isa ka isa. Well, hindi naton pag i-generalize pero kalabanan, no? Kalabanan amo ginasubong. Dali lang mabugras, dali lang gulpi lang nagailinaway, no? Bago pa lang nagpakasal, ano na sila, bulagay na, no? Bisan ang aton siniiya nga mga bagong henerasyon, no? Sa ila sini nga mga boyfriend, girlfriend relationship, dugay-dugay, duwa lang kabulan. Isla naman to, break naman sila. Tini, mga kabombo, ang ini nga bahanon, naghahambal, nag-istorya, angot sa madalom. Kag makusog, no? Hindi madali-dali matumba, no? Unwavering commitment to the one you love. Ang words and melody, simple, pang matahom nga gin-express, no? Ang ining klase sang gugma nga when we say love ya, ano na siya mo, vis-a-vis sacrifices. Am I right, no? Kung maghambal kita love ya, ti daw, ano man na siya, mahambal kita dayon nga ang pagigugma, no? Tantamount to sacrifice, no? Ang pagigugma matudtuod, no? Nagasakripisyo sang tanan, kag gina-embrace ang sacrifice squarely or ginabaton gikiti palangga mo ang imo sininga ginahigugma. Pero ang gugma dapat two-way process, no? Kung nagahigugma ka sa isa ka particular person and a particular person should also love you back, no? Muna dapat ang ginatawag nga gugma mo, no? Duha. Pero may paghigugma man niya nga ti amo niyang pagsakripisyo kay ikaw lang, no? And this is all about your pledge, no? Your promise, no? Ti gakatabo na sa masami sa aton siniiya nga pagpakasal, no? Ining sacred vows nga susubong ti okay lang na part of ceremony, pero kung padalman ta amo ginay gusto sa Dios sa aton, no? What God has joined together, let no man put asunder. Kag ti amo ni nagakatabo sa aton siniiya nga pagpakasal, ang seremonya itself, kung padalman ta amo ni dapat ang matabo, no? It is a pledge to experience love. Love that dispels fears and doubts, no? And at the end of the day, whatever happened in relationship, it is a reassurance that love will always remain. Bisan ano pa matabo, no? Ang dapat, ang nagapabilin, ang gugma, no? So, subong I'm so sorry to say, paltik ang kalabanan ng klase sa pagigugma. Pero, wala naton gina-generalize. Ay may ara sa gihapon, nga gugma, nga ti puro, no? Kung sa mga mga langgaw, pa dalisay, no? Kung sa mga vino, pati samtang nagadugay ang panahon, pwerte nakadalisay, mga kabombo, no? That love, as time passes by, will always remain, no? Ginsulat ini sa aton siniiyang composer, no? Para sa iya siniiyang asawa, mga kabombo. Sa ilang sining wedding anniversary, no? Bilang surprise niya nga present sa iya sining asawa, ang ining ambahanon kay asa subong sila gyapon, no? Si Mr. Chris Ediher, mga kabombo, ang composer. So without much ado, yan yung mga kabombo, samtang nga nagakabuhi, no? Nobody's perfect, no? Kada isa sa aton, kasado naman kamo, pero ang ginatuwag ba lang nga tao man lamang kita, mga kabombo. May mga yara kita sa mga imperfections, no? Limitations, weaknesses. Pero at the end of the day, as long as nagapabilin ang gugma, pwede sa gihapon masalbar ang relasyon, pwede sa gyapon makatindog together kung luyag sang duha, both parties, mga kabombo.
That's what you call love. Kay una kita iya nga ginpalangga sa Dios, so kinahanglan we ought to love also one another, especially ang aton si nga spouse, aton si mga kabataan, mga kabombo, aton si maginikanan at the same time. Aton si mga abyan, tanan. There are so many kind of love, no? Nga kung paghigugma lang ipangibabaw, malesen ang aton siniiya nga mga problema diri sa kalibutan ngani. Here it is, without much ado, ang ambahanon hanggat ako'y nabubuhay, produkto sa Bombo Music Festival 2019 edition. Here it is with Val and Grace Lagunilla. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, hindi kita iwan. Mahalaga sa puso ko, ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay. There you have it, mga kabombo. Ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Katahom-tahom, mga kabombo, no? It's a wedding gift
sa isa ka husband, si Sir Chris Ediher, ginimuan niya yan sini iya nga wife, no, bilang iya sini nga regalo sa ila sini nga wedding anniversary. Si Mr. Chris Ediher sa Davao City, and of course interpreted by Valen Grace Lagonilla, mga kabombo, no? Tahom-tahom, no? Kanawit nami sa sini nga bahanon, no? Kag si Valen Grace Lagonilla, she's also from Davao, no? Isa man ka music teacher, kag ti amo ini ang nag-interpret sa bahanon na huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Katahom mga kabombo, no? Kag in fact, akong siniiyang niece, no, from Laguna, no, si Feby Grace Tabiano de Jesus, nalipat ko kay isa na siya subong ka misis. Sige tita, my husband Luke is now, silinga ara siya subong, no, nag-grab taxi, no? Kag silinga si Bombo Jazz ginaan nagatukar sa grab taxi. Thank you so much, no? Sa kay Tuto Luke, no? Ang soon to be dad. Wow, nagadamo na ang pamilya sa magulang ko dila sa Laguna. Si Mr. and Mrs. Jerry and Gloria, no, Tabiano de Jesus, sila sa Laguna, gadamo, amat-amat na sila damo. Thank you so much, Abby, no, take good care and enjoy life, no, as isa na kami, sis, nalipat ko sang imo sini nga apelyido, no. Tuto Luke, no, halong lang sa imo sini iya nga pag-travel. Salamat, gid, no. Nag-text siya sa wife niya kay Abby, siling niya si Bombo Jazz gid ang yara sa radyo, nagagrab siya. Sige. Salamat gid, no? Salamat gid sa aton siniya nga mga nagapinamati labi na gid sa aton si mga taxi drivers, no? Salamat gid kag halong lang gid sa inyo siniya nga pag-travel. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso ko'y nagmamahal, ay laan lamang sa'yo. Asahan mo ang pag-ibig ko'y hindi magbabago. There you have it, mga kabombo. Beautiful song. Ginapabugal tagid na iya. Produkto sang kaugalingon na paindis-indis sang Bombo Radio Philippines, sang Bombo Music Festival. Philippine Standard Time na 21 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Antes pa man, no? Antes pa man sang tanan-tanan, amo ni ang kamatuuran, no? Nagahilapit na ang aton sini nga grand draw, no? Sa aton sini isa sa mga pinakabongga, no, nga promo sang Bombo Radio Philippines. Ang aton sini iya nga pinakabongga nga promo, mga kabombo, no? Ining aton sini nga 1, 2 panalo, no? 1, 2 panalo promo part 21 na kita. Butsilingon ang ini nga promo, no? 21 katuig na nga nagaserbisyo sa inyo, naghatag sa inyo sang kalipay, nagabubo sa inyo sang mga papremyo, kag nagahimo sa inyo sang pagka-milyonaryo ninyo, mga kabombo, no? Since nga manog lapit na lang gid ang aton si Grand Draw, but no, sa gihapon ang aton sini pagpamaton sa inyong mga entries, wala gihapon bugto ha. Kay next week, no, ara kita sa gihapon sa aton si paglawag, no, sa aton sini iya nga pag-draw every day, sa aton sini nga daily draw, mga kabombo. Ang aton sini nga daily draw kung sa diin mayara kita gina-draw every day, 3 kabilog. Next week ya padayon ina sa gihapon. Kag samtang nagalapit ang aton sini iya nga grand draw sa January 21,
ang aton si pagpadala sa atong mga entries wala bugto. Kaya ang deadline sa aton siniya pagpadala sa atong mga entries, last ditch effort ninyo kung gusto pag ninyo nga susunod sa isa ka semana next week, no, makapadala ka mo sa madamang entries, why gid problema, no? Bukas pang aton si mga designated drop boxes sa gipanutang, the whole city of Bacolod and the province of Negros Occidental, mga kabombo, para sa inyo siniya ikahapos, diri sa aton station, sa gyapon bukas kita, until pa ina, no, sa adlaw mismo sa aton si Grand Draw, sa maabot nga Enero 21, 12 noon, mga kabombong aton siniya nga cut-off time. Klaro, no? So, padayon kita. Padayon ang aton siniya pagpamaton sa inyo sa mga entries, bisan nga te naghilapit ng aton siniya nga Grand Draw. Padayon, wala bugto ha. Last ditch effort, kinanglan damuon ninyo ang inyo si pagpadala sa mga entries. Ang akong sini always nga pamangkot diri as reminder sa inyo, no? Samtang nga gina isa-isa ni namon para sa inyo mga kabombo, agud nga maano kamo, no? Maulo balibantan ang aton sini pagpangabuhi sa kapigado nga daan sa tanan. Everyday ang aton sini iya nga ang aton sini iya nga mga papremyo makabulig gid sa aton, no? Everyday sa mga winners naton, no? Always remember three winners every day. Tatlo sini ka winners for every week, no? Sa aton sini iya nga promo, ang tatlo ni ka winners sa gabaton inisang tag-isa, no? Kada isa sa ila 1,000 ka pesos nga worth of prizes, no? Ang sa 1,000 nga worth ni ang 500 pesos cash ini. Imakon mo na, no? Di ka kikita man. Kung mo imo entries, makadaog ka everyday sang 500 pesos sa cash. Di makabulig gid ina sa aton siniya nga mga pangkinahanglanon everyday sa aton si panimalay, dako gid ang mabulig. Plus, wala labot sina sang 500 pesos sa cash, mayara makita sang gift pack. Ang ina nga gift pack, no, nga nasulod sa tuman ka durable, tuman ka bakod nga Valdez ang Orocan, mga kabombo, napunan ina sa mga gift packs nga nagabalor 500 pesos man, no? 500 pesos worth of groceries ang ina nga gift pack, mga kabombo. Di ano pa lang imo sa ginapakita man, no? Na damo na nga nagapasalamat diri nga nagadaog pero sa gihapon wala untat kay may ara pa kita next week, no? May ara pa kita mga daily draws next week antes man sa aton siniya nga grand draw this coming January 21, mga kabombo. That's gonna be a Saturday, alas 3 ang taknas hapon. No? It's a date ha, pero sa subong niya padayon ang pagpamubo sa inyo sa mga entries agud nga may chance pa kamo nga magdaog everyday next week, no? Kag wala pa ya wala pa ya na serado ang aton si mga drop boxes. Yung aton si mga drop boxes until pa sa mismo adlaw, bukas ini sa mismo adlaw sa aton si Grand Draw, may cut-off time lang sa 12 noon, mga kabombo. Okay, nakita dira? So, ang ako si pamangkot, luyag mo bala nga magmangin milyonaryo, no? Of course, wala sang may magsabat nga hindi. Gusto gid, no? Pero in reality, kabudlay magtipon sa kwarta agod nga maglabot ini sa 1 ka milyon, no? Agree? No? Reality bites, truth hurts. Pero ang pagtipon agod nga makaangkon sa 1 ka milyon, perte kabudlay. Tinuig, balhas ang dugo, tanan na lang para nga makatipon sa 1 ka milyon. Pero diriya sa aton, sa Bombo Radio, aton inigin pahapos ang inyo sininga pagmangin milyonaryo. Kag I've been reminding you, sharing you, telling you nga ang aton sininga pagmangin milyonaryo hapos magpamalaklon lamang sa mga masunod nga mga produkto. Ari ho, kung syempre kada isa sa aton kada hapon kung pwede pa lang para preskang aton siniya makaon, nagapamalaklon kita. So every day, no, sang kun wala pa kamo sini, bakal kamo sini. Agod gamito ninyo ang iniya nga mga produkto nga gina-endorse namon sa inyo, amo ining aton si Liave for you to have a big chance to become a millionaire. Okay? Nung aton sini nga mga produkto, ari ho, 6 kabilog ang aton sini nga Liave. No, 6 keys to become a millionaire. Ang Ladies' Choice Mayonnaise. Bakal kamo subong na sa Ladies' Choice Mayonnaise,
Mac reunion na with my one and only love. Bakal ka mo ang ara da nga Ladies' Choice mayonnaise or Ladies' Choice sandwich spread. Yara sa stand-up pouch o kung sa sachets or label. No? Amo na. No, bakal ka mo sina. Gamiton nyo ina. Bilang proof of purchase. Isa pagid kalyave. No? Ang Nescafe. Bangod na with Nescafe. No? Bakal ka mo sang sachets sa mga masunod, no, mga produkto sa Nescafe. Either Nescafe Creamy White, Nescafe Original, Nescafe Creamy Latte, ang sachet sa Nescafe Creamy White Twin Pack o kung Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack or ang Nescafe Stick, no? Lately, favorite ko ang Nescafe Stick. Kaya ako niya, bu man lang na, no? And I love the aroma. Ti mahambal ka nga, I'm not a coffee drinker, no? I'm not a coffee lover. Pero subong niya, ginapakita ko na sa stick because of the best aroma of Nescafe. Ngayon, sa stick o kung pack sini, mga kabombo, no? Ang sang Nescafe Classic, no? Karimis, kahamot-hamot, bulug taw nga klase sang baho, no, sang kahamot sa Nescafe. Isa ina sang aton sining liave bilang proof of purchase naton. Ang proof of purchase naton amo na sang liave ninyo agud nga may chance kamo nga magmangin milyonaryo because without our proof of purchase of these products, disqualified wala unod, ngalan nyo lang sagwa, hindi pwede. Okay? So kinala may proof of purchase ged. A reminder na I know inyo na kabalo na kamo ya, mga kabombo, no? All-knowing na kamo. Isa pag magpamalaklon kamo ho, ang iban baya, no, wala nakahatag sang bangod sa kasakuon, kag bangod sang wala man sang amuni ho, ino, wala sang amuni, ano ni gani, bombo lito, bombo Harold, wala amuni ho, wala, siling wala time, pero ang buot na siling wala kwarta, wala extra nga kwarta, wala nakapanghatag sang gift sang December 25, utang ng anay sa New Year lang pwede. Wala man nakapangatag sa New Year. So subong, we have all the time nga magpamalaklon, no? Bakal kita sa mga produkto sang isa kalyave naton nga amo ang aton siniya nga gamiton bilang proof of purchase, no? Ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Pwede nga sticker, no? Pwede nga sticker ang gamiton bilang proof of purchase o kung coupon nga mayara sang tanan nga nakasulat nga mga titles sang Bombo promo sang Bombo radyo isa ina. Liave, mga kabombo. Ari pagid, no? Ako ya makarelate gid sini kay ang akon sini Little Casina. Sa akon sini nga Little House on the Prairie. Dira kami sa may barangay Granada, hubaw kanami na dai kay ang amon sini mga tanom gagatalambok kay diriya wala gaulan dito gaulan. ulan na to ya. Kun init man, no? Kay kanami dira sa may barangay Granada. So ang akon sini nga Little Casina sa amon sini nga Little House on the Prairie, may ara na siya sang Silver Swan sukang puti. Sarap asim mo, no? So bakal ka mo sang stand-up pouch sang Silver Swan sukang puti. Stand-up pouch or sachets or labels ng Silver Swan vinegar kaya amo nang gamiton ninyo nga proof of purchase para, no, last-ditch effort padamo-damo sa mga entries for the grand draw. Okay? Ate, sige. Silver Swan sukang puti. Sarap asim. Ari pagiday ho, kung wala pagi kamoy nakahatag kay misis nyo, kay mister nyo sa mga pinalangga ninyo sang matahom nga alahas, matahom nga relo, o kung magprenda sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, bakal na kamo mga kabombo, no? Bakal kamo kay maihatag dira nga coupon. Sa tagsa ka coupon, no, mga kabombo, sa tagsa ka isa ka coupon for every 100 pesos purchase ninyo, no, sang alahas, jewelry, watches, or any pawned item, equivalent na ina sa isa ka entry, no? So, damo-damo ng mga coupon sa inyo makuha, no? Kay for every 100 pesos man lang mo, no? Sa pagbakal ninyo sang jewelry, magbakal ka mo daabi sang worth nga pulseras nga 5,000, pila na naka 100 makuha nyo.
Damo-damo na nga coupons, mga kabomboy, no? Himuon nyo na nga proof of purchase. O, isa ka liave, kadto ka mo, liave for you to have a big chance to become a millionaire. Ang magkadto sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house kag magpamalaklon. Ara pagido, ang wala labot niya nga ti mangin proof of purchase naton, mga kabombo, makahatag pa iniya sang pag ano sa aton sininga health sa aton sa ikaing lawas. Ang Panyawan. Basta said marketing, tatak magaling. No, ang proof of purchase sa gamiton diri, no inang suludlan blasang said Panyawan, no inang blister pad or banig, no? Binanig-banig ang baklon tadi, no? Blister pad o kung banig sang Panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or Panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Amo na ang gamito naton nga liave agud kita ang magmangin. Kamo, no? Hindi kami daladra until the third consanguinity. Mga kabombo, hindi kami pwede. Kamo lang, okay? Kamo ang may chance nga mag third degree of consanguinity. Hindi kami pwede, no? Sa amon siniyang mga pamilya. O, kamo lang gid ang mga taga-bombo, hindi kay para ini sa inyo, mga kabombo. No? Ang chance saya ara sa inyo. Since we are serving you, no, parts ng amon si pagserbisyo sa inyo, hindi sa amon makadto, kundi sa inyo, no, mga kabombo. Okay, nakita dira? Ate, sige no, amo nang aton siningal yave ha, magpamalaklon sa aton siniyang nga mga 6 keys for you to have a chance to become a millionaire. Ang ini nga anom ka mga liave nga ni, amo aton sining mga products ang aton sihimuon nga proof of purchase. Panyawan, basta said marketing, tatak magaling, R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, Silver Swan, sukang puti, sarap asim, Orocan, sa Orocan, maayos ang buhay mo. Ang aton siniyang Nescafe, bangon na with Nescafe and Ladies' Choice Mayonnaise. Mac-reunion na with my one and only love. Nagahilapit na ang grand draw, no? January 21, Saturday, alas 3 ang taklas hapon, mga kabombo, with 6 million pesos worth of total prizes nationwide, kag 6 million pesos total of prizes, ang 6 million pesos na nga worth of kashiyahan, mga kabombo. Kag sa anom dara ka milyon ka pesos nga naka-allot sa aton siniyang promo, sa duration sa aton si promo, there is 1 million pesos allotted for the grand winner nga amo ang magmangin milyonaryo, no? Kag ibutang na siya bilang 21st millionaire of the Bombo Radio Philippines Millionaires Club sa sinilang naton nga promo ang 1-2 Panalo Part 21, mga kabombo. Klaro? Ate, sige. The more entries you send, the more chances of becoming a winner every day and to become a millionaire, mga kabombo. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdom, no? Antes kita magbasa sa inyo si masulat, yari anay ang aton siniyang pila ka mga panumdom. Magabalik ka aton si palatuntunan kahapon lamang with me, Miss Jazz here. Pagkatapos, gilamang sini. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. In standard time, 41 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad no sa sining adlaw sang Sabado si Miss Jazz para lamang sa inyo kag sa sining hapon antes naton nga pagabasahon aton siniyang letter sender sa sining hapon mga kabombo nga nag-ano sa aton sabat sang aton siniya abing panawagan. No, by the way, si Sir Agustin Barayuga ho, siling niya, Miss Jazz, ari ko diri bala sa may Villa Lourdes, sa may Panukoy, no, galano, gigapamati ko diri ho, sa imo siniyang palatuntunan kahapon lamang. No? Sa kay Sir Agustin Barayuga. Good afternoon sa imo, Sir Agustin. Kag subong man si Ive de la Cruz, no? Si MS Jazz, greet ko lang happy 61st wedding anniversary. Si nanay kasi tatay ko, 61 anyos na sila nga naga-inunungay, no? 61 anyos na sila nga naga-inunungay ni tatay kay ni nanay ko dira sa may Evisan Capiz, no? From Ive, Meldy, and Shania Faith de la Cruz of Bago City. Sige. Shania, no? Faith de la Cruz of Bago City.
Happy wedding anniversary na Gino, 61 anyos, no? Di makarelate makita sina kay akon sa maginikanan, no? Kung buhay pa tong amay ko, malapit na to sa 70 anyos, sobra na. Hamakon mo na nga klase sang pagigugma. Mga kabombo, ang pagigugma nga ti amo na iyang dapat gidaton nga sundon. Kaya amo na iyang gusto sa Dios sa aton, what God has joined together, let no man put asunder, no? Bisan ano pang matabo, sige lang fight for your love. Fight for your family. I am the keeper of my family. Kung kaisa do kakapoy man kung isa lang dapat duhagi na iya, no? It takes two to tango, dapat duhagi ka mo na iya. To fight for your family, kay worth gina iya nga ipakigbato ang pamilya. No, kay isa na kamoya sang Dios mo. Lord, thank you Lord for the family. Thank you Lord sa amon sini nga pamilya, no? Sa amon sinigindakuan nga pamilya, we have our nanay, tatay, mga utod, no? Kag wala na kita sang kung sa ano pa wala kita sang mangga diri sa kalibutan kuning aton si pamilya. They are our support system, mga kabombo. Anytime bisan ano pa kalawig, bisan diin ka pa nga kaputok-putukan sa kalibutan, makakadto pero balik ka gid sa imo si pamilya. Mao kay amo ina ang ginhatag sang Dios sa ato, no? We should love our family, we should protect our family, we should fight for our family, no? Hindi dapat niya pagpabayaan o hindi dapat niya nga iilis sa iban kundi amo niyang ginhatag sang Dios sa ato ng aton si pamilya. Si nanay kasi tatay nato niya hindi niya sila nga makapili pa kita sa kay nanay naton o kung kay tatay naton. Kay isa lang nanay ta. Isa lang ang tatay tang, iba niya ti okay man na mangin guardian naton. Pero amo ni sila yung ginhatag sa Diyos sa aton. That is why if we still have time for us, no, buhi pa sila, should love and support and respect of the parents, no? Aton sila iyang mga nanay, aton sila mga tatay, aton sila yang sa pupuhon, aton sila iyang dumdumon, ulit doon labi na gid sa mga katigulang naton nga mga ginikanan, no? Kay so una silang aton sini nga strengths, no? They are the source of our strength. Ila si makamot, ila matiil, ila sa kibugusan, no? Gagmay pa kita, sila nag-ubay sa aton. Subong kay ti ano nang ila sini nga tuhod ba, hindi nakatindog. Nanay Mildred, I love you. Pero ti baskog yapon no? Hindi na makatindog, no? Galuya na ang kamot, ang tiil. Kay tata istong da ka kay nana ni Mami Menchi, I love you also, no? Di sila naman, sila subong, tanan nga mga nanay kay tatay ta nga may edad, amo pa ginang dapat daton nga ulik doon, no? Kay nga ang ila sin mga tuhod, ila sin mga kamot, ano na, kaaperte na sa ilaya kausado, kaya ila sin edad, nagalumapaw na kapoy, naging sila, di kita naman yung mga pagros sila mga kabataan, kita naman yung mag-alalay, no? Kita naman niya mag-servisyo sa ila, no? Although we have our own family too, pero dapat man nga ulit doon sila nga. Wala man na sila nagapanumboy, kundi they really need us, no? They really need our love, our support, no? Ang paghambal nato sa inanay, tay, I love you, no? Kung kaisa do hindi ta mahambal, pero wala kita kabalo, hindi naton uyat aton si kabuhi. It's either kita mauna sa ila or sila mauna, kay titigulang na sila. So if we still have the time to say, I love you, Nay, I love you, Tay, no, we can do that, no? Pwede ginaton mapabatsyag sa ilang aton si pagpalangga, pagpagigugma sa ila, in our own little way, no? Kundi mo lang kita magaranon, kita man nga bululigan man, pero pwede kita ka-reach out sa ila in our own little way, mga kabombo. Lord, thank you, Lord, for family. Salamat gid. Despite sa mga hindi bisan ang pamilya, hindi perfect, no? Nobody's perfect. Even families, wala gid perfecto, pero at the end of the day, it is worth, no, to really it is worth to love our family, to support them, kag to make it intact, no? Kinahanglan intact gid despite sa mga gakatabo sa aton si kabuhi to the point nga mauyog ang pamilya, no? Bisan ang iban they're at the brink of giving up, no? Hindi gid ang mag-asawa, hindi gid ang gusto sa Dios ya
dapat iniiya nga ipakigbato gid, no? Sa aton siniiya bala nga marriage vows, no? Till death us do part, no? In sickness and in health till death us do part, mga kabombo. Okay na kita dira. Daw mo ginay-permi ang ano diri kausa ni Miss Jazz, no? Kay ti dapat naton yang palanggaon na aton sing pamilya. By the way, antes pa manyari anay balaho kay may ari ko di sang antes naton basahon ang kasaysayan sa aton sini nga letter sender. May ari ko di nga isa ka pinanid, no? Sa maragtas ang aton sini iya nga kalibutan. Sa aton si kahapon lamang today in history, may isa ko di ka panid, mga kabombo nga para sa ako niya ano ini makabulig-bulig ini sa aton, no? Kon wala kita bala sang maihibalo angot diri, no? Ang aton sini nga kahapon lamang today in history, mga kabombo, angot ini sa mga ginatawag bala nga distress signal, no? Damo kita may mabatian nga mga distress signal, may ara sang ginatawag nga SOS, no? May ara sang ginatawag nga Mayday, no? Ti initanan mga distress signal kag pinaka-signifikante subong nga adlaw, mga kabombo, no? Ang petsa 7, no? Sa bulan sang Enero sa sa bulan sa Enero, no, December 7, mga kabombo, no? Kay sa angot ini sa mga ginatawag nga distress signal, at least may yara kita bala sa ihibalo angot diri, at least may yara kita sang background angot sa mga distress call o kung sa tion sa mga emerhensya, no? Di kung magambal kita distress signal o kung mahimo man ini matawag nga distress call, no? It's either distress signal or distress call. Amo ini ang sa kabugusan gidya, no? Isa ka internationally recognized nga may buot silingon, no? Nagapangayo or pag-angkon sang bulig, no? Obtaining help, mga kabombo. No, may mga distress signals sa tunga sang dagat, sa kahawaan, no, sa kadalanan. May ara kita sa mga ginausan nga mga distress signals agud nga makaangkon kita sang sang bulig, no? Internationally recognized kini, mga kabombo, kag gina-communicate ini pinaagi sa pag-transmit sa radio signals, no? Kag naga-display sang visually observable item o kon illumination or making a sound audible from a distance, mga kabombo, no? Ang distress signal naga-indicate sang isa ka tawo o kon grupo sang mga tawo o kon ang barko o kon ang eroplano kaiban pa nga mga vehicles nga tiyara sa seryoso nga sitwasyon, imminent danger, mga kabombo, nga naga-require sang immediate assistance ara dayon nga bulig, no? Ang pag-usas ng distress signals in other circumstances, mga kabombo, no? Kung kaisa wala sa nagakaigo bala, no? Naga-against sa local o international law. So kinahanglan ang urgency signal ang available agud nga ma-request ining assistance kani in sa mga less critical iya nga mga situations. So, sa aton sini nga distress signal, mga kabombo, gina-alert o kung gina-notify sa pag-experiensya sang emergency in progress, ang position o kung location, no, sa bahin sang partido nga yara sa yara sa distress, no, mga kabombo. So, sa kaangay nga petsa subong adlaw, no, amo ni ang hindi gid malipatan nga kabahin sang history sang ginatawag naton, ginahambal naton nga distress call or distress signal kay sa kaangay nga petsa subong adlaw Enero 7, no, sa tuig 1904, mga 119 ka tuig na nakaligal, dugay na ni, mga kabombo. Part of distress signal ni mga 119 ka tuig na nakaligal, that was December or January 7 of the year 1904, no? Ang distress signal nga CQD, no? Damo mo ang SOS, Mayday, mga Morse code, no? Damo kita distress signal. Ining nadihon subong adlaw January 7 sa tong 1904, mga 119 years ago, amo ni ang distress signal nga nadihon, ang ginatawag nga CQD.
CQD, no, gindihon kag establish, no. Kung maghambal kita sa CQD, mga kabombo, amo ini ang isa sa mga nadihon, no, nadihon nga paabot sang sang distress signal, no, gina-transmit ini pinaagi sa Morse code, no, gina-transmit ini pinaagi sa Morse code bilang isa sa mga first distress signals agin adapt ini sa pag-usar sang radyo, mga kabombo. January 7, 1904, no, ang Marconi International Marine Communication Company nag-issue sining Circular 57 nga nag-specify sa mga installation sa mga kompanya nga sumugod sa February 1, 1904 ang call to be given by ships in distress or any way, no, naga-require sa assistance kinanglan amo ni, no, CQD. O galing kay pagkaligad sa duha ka tuig isla na ini ang CQD, no, nga SOS, mga kabombo, no. So ining distress signal nga CQD ang gin-establish today, but only to be replaced 2 years later by SOS, mga kabombo. Grabe, no, nga CQD, no, kay ti sa mga land telegraphs may gin-adapt sila sang convention nga nagausa sang CQ. We say CQ from the French word security, no, gin CQ, letter C and Q, pero ginkuha ini sa tinaga nga French, mga kabombo, nga security, ginkuha ang CQ, no, agud nga i-identify ang alert or ang precautionary messages of interest sa tanan nga stations along the telegraph line. Kag CQ, that is why CQ gin-adapt ang maritime radio telegraphy bilang general call, no, sa anuman nga barko o kon land station, mga kabombo. Kag ang D naman, no, sa CQD, no, sa landline use may ara sila sang general emergency signal. So ang Marconi Company sa CQ ni, no, ginhimo nila C kag Q, pero from the French word security, CQ, gin-add nila, no, gindugangan nila sang D for the word distress. That is why security distress, no, to CQ in order to create a distress call. Sending D or distress was already used internationally to indicate an urgent message. Thus, CQD was understood by wireless operators to mean all stations distress, mga kabombo. Ti amo na o galing kay ti isang ulihi ginusar ining pagkatapos ng duha ka tuig nag-usar naman sang SOS, Save Our Soul, mga kabombo, no. Mayday, mayday, bot silingon in distress, no, ang eroplano, ang barko o kung anuman ang tren, anuman nga mga vehicles sa land, mga kabombo. Amo naman iniya ang ginausar, no, ang SOS, mga kabombo. Ukon ang pagtawag, paghambal kag pagtawag sang Mayday, mayday, bot silingon, yara sa distress o may problemado ay isa ka vehicle sa kahanginan, sa kawaan, sa kadagatan, mga kabombo. Tiilintindihan ay na sila ya, no, sa mga kapitan sa barko, no, kapitan, piloto, no, sa mga train, no, sa mga tanan, tiintindihan ay na ni amo ining ginatawag nga mga distress signals or distress calls, mga kabombo. Daw kanami man, no? Before CQD, subong SOS na, and Mayday, kang Morse code, ti ara pa na, bombolito, ara pa na ang Morse code, asa subong, no? Ara pa na, away na. Kaya ti subong, ano na mo, moderno na ang panahon, no? Ang SOS, Save Our Soul, usingunti, kinanglan mo ang ano, ang bulig ninyo, ho, kayo, gakasunog ang amon si barko, no? SOS, no? Save Our Soul. Mayday, mayday, no? At least, no, may nahibaluan kita, mga kabombo, sa origin sa sining mga distress calls and distress signals. For today is a important day, no, sa sining klase sa mga distress signals or distress calls. Kaya amo ini
ang adlaw ko sa dinadihon mga kabombo ang CQD, no? Security Distress. Antes pa man ginbuslan sang SOS or Save Our Soul. Okay, nakita dira mga kabombo, bodo ka nami man, no? At least, no? Kung kisaga ni, kung ara kita sa hindi amo, dugahambal kita, SOS man da, be or Mayday, man da, buot silingon, kakinanglan ka sang bulig. Pero formally, no, officially, amo iyang ginagamit sa mga tudtuod gidya, ngayara sa distress nga mga vehicles, no, land, sea, air, mga kabombo or sa aton man siniiya nga pagpangabuhi sa sininga kalibutan. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna alas 2, yari ang aton siniiya. Lulilipot lang niya. Aton sininga letter sender sa sininga hapon, nagapakilala lamang sa kay Claire. Si Clara, kuno apro ginhimo niya lang yung Claire. Si Claire is 26 years old. Kag suno sa kay Claire, mayara siya sang iga paambit sa aton, mga kabombo. Ang siniiyang nga sulat, no, ang pagsabat sa aton sinibalag na panawagan nga kung sino sa inyo ang may hindi malipatan nga hitabo sa inyo kabuhi nga nakaligad sang particular ang tuig 2022. No? Last year lang, it's either from January natabo, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. O, pwede mo gida mapadala. So, si Claire, 26 years old sang Bago City, no, ang iya siniiyang importante nga date na tabo sang May 6, mga kabombo, o sang nakaligan nga tuig 2022. Ang kasaysayan ni Claire, si Miss Clara, 26 years old, sang bago iya ginsuguran pinagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Claire and I'm 26 years old. Yari kami diri Miss Jazz, nagapuyo sa may syudad sang Bago. Abi mo Miss Jazz ang pagkabati ko nga gusto mo nga magpaambit kami nga imo sini nga maukod nga mga tagpalamati sang natabo sa amon sang nakaligad nga tuig 2022. Sin ko may ara gid ko. In fact, Miss Just hindi lang isa kundi 3. Pero ang akon siningay paambit ang hindi ko gid malipatan kag ini Miss Just sa patag sang paghigugma. Well, as always, no do amo ginayang aton sininga pambansang awit when it comes to love. Bao aswak na swak no? Si Claire nga daan, no, 26 years old, no? So siling ni Claire, no, tawagan lamang ako Miss Just sa ngalan nga Claire, pero si Clara gid jang akon siniiya nga matudtod nga first name, no. Nagapanuigon ako sa karon Miss Just sang 26 anyos, agyari ako nagapuyo sa may syudad sang Bago. Miss Just, ang hindi ko malipatan nga hitabo sang bago na natapos na tuig, natabo ini sang Mayo 6, tuig 2022, of course, no? Sunod sa pa kay Claire, sila nga Miss Jazz sa malipot nga pulong. Amo ini ang adlaw kung sa diin nag-break kami sang akon sini nga fiancé. Ara bala Miss Jazz nga ti bangod sang COVID, dugay na nga plano ang amon sini nga pagpakasal. Dugay na naging pabalo ang amon siniiya nga mga maninoy kag maninay. Ang entourage Miss Jazz sa prangka nga sugilanon kompleto na. Pero bangod nagka-COVID, no? Duha ka tuigid nga hindi kita makagiho, ti wala na dayon ang amon siniiya nga pagpakasal, plano nga pagpakasal. Maayo lang Miss Jazz kay ti sa prangka nga sugilano nga akon sini nga wedding gown.
wala pa gid natahi, no, ginatakos-takos lang sa sulod sang malapit ni 3 ka tuig ti ginatakos-takos nung kaisa naganiwang ako kag nagadako pero sa uli nagniwang gid ko Miss Jazz. Ilabi na gid kay ti nagka-problema kami sa akon siniiya nga fiancé. Nagka-problema kami sa ngalan nga ti mayara sang third party. Masakit Miss Jazz pero sa prangka nga sugilano sang time nga nagka-COVID daw wala pa to abi, wala pa to ya siling nga ang pinakarason sang pagbiya sa akon siniiya nga fiancé that time wala pa to rason man gani Miss Jazz nga ti antes pa man nga nagka-COVID kita nga grabe ang pagduging sang COVID cases sa aton bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. We were so much in love sa akon siniiya nga boyfriend, sa akon sini nga fiancé. Kon paghigugma ang paghahambalan, Miss, just in fairness sa akon sini nga nobyo, nabatsyagan ko gid. Rason man ko nga angati ginsabat ko siya sang nagpamangkot siya sa akon nga magpakasal na kami. So antes pa man, prior pa man sang COVID years ina Miss Jazz. Kag kon madumduman ko na Miss Jazz nagasakit ang akon sindughan. Bawal kay ti siling ko saan ako nagkamali, no? What have I done nga amo ining akon siniiya nga maangkon? O silingon Miss Jazz, nagbiya ang akon si boyfriend sa nakaligad nga May 6 sa nakaligad nga tuig 2022 bangod there was a third party. Masakit man Miss Jazz pero sa prangka nga sugilanon sa subong niya samtang nga ginasulat ko nga akon si kasaysayan daw hindi mo bala Miss Jazz matungkad ang hurt, no? Nagka Christmas na, hasta na lang nga nag-New Year na, hindi ko lubos-lubos nga mabatsyagan, Miss Jazz, ang kasadya sang Paskwa, ang kasadya sang New Year, bungod kay ti natabo ini sa nakaligad sa tunga-tunga sang tuig 2022. May 6 of 2022. Kung isa-isahon ko guro Miss Justy, sobra sa isa ka semana ang pagbasa mo. Pero gusto ko lang nga ipaambit sa imo kay part ng akon sini nga healing process. Ang akon sini nga pagsulat. Malipot lamang ining akon sini nga kasaysayan. Pero amo ining pinakadako so far sa akon sini nga edad nga 26 anyos, pinakadako nga trial sa akon sini nga pagpangbuhi sa sini nga kalibutan. Hindi man kami Miss Jazz manggaranon, pero ti maayo man na ako si pamilya, wala man ako sang may dako gidjaya nga hindi man naming eksperyensya sa akon sini nga pag-grow up, sa akon si growing up stage, upod sa akon si pamilya, kay ti okay man akong maginikanan, isa na sa akong siniya ginapasalamatan, no daw wala gidya bala Miss Jazz nga madumduman ko nga mas magadako pa diri sa akong sini nga na-experiensyahan sa patagsang paghigugma. Amo na Miss Jazz ko nga ang para sa akon, amo ini ang hindi ko ginmalipatan nga natabo sa nakaligya tuig. Previously, may ara man, may duha pa. Pero aparte man to sa mga relasyon man Miss Jazz, pero sa una do fling man lang. Pero kung ara ka sa high school, do kung ara ka abi sa ginatawag nga stage of being in love, no? Bata ka pati kung mag-break ka mo, sakit man Pero kung ara ka na sa edad, kag imo siniya pagpakigrelasyon, wala ka na yang nagahampang, no Miss Jazz, kag gusto mo na yang magpakasal, to settle down, ready na ka, no? I was very ready then. Apang bangod sang nagka-COVID, kag mahambal ko Miss Jazz bangod siguro kay ti permi lang kami ga of the night. Kag we know each other very well na. Kag kung sa ano pa bala Miss Jazz, wala na sang kung sa ano pa I know him so well, he knows me so well. So, wala na bala, Miss Jazz, sang dapat nga
to discover, no? Daw, kung sa ano pa daw wala na sang i-discover for the kilig. Although, nga ti, wala pa kami nakasal, kasi prangka nga sugilanon, Miss Jazz, no? Isa man ako iaabi ka Kristiyano, ti wala pa man kami nagabuhat sang isa ka bagay nga hindi pwede mabuhat, no? Nga, para lang gid sa mag-asawa. Ugaling ang amon sini nga relasyon niya, Miss Jazz, naglabot sa punto nga ti, na ano gid bala, bangod kay siguro nga wala kami problema sa amon sini nga pamilya, tagsa ka pamilya. No, all out ang suporta sang family niya sa akon. Kulang na lang gabi ituod, Miss Jazz, nga kasal. All out man ang pagsuporta sa akon pamilya sa iya, kag baton siya sa akon pamilya bilang akon sini nga fiancé. Ugaling kay sang ulihi, Miss Jazz, sang nagligan na tuig. Kaya amo na. Antes pa man sang May 6, no? Dito mga early years sang 2022, dito na amat-amat kanabatsagan ko ang pagbag-o sa akong sini boyfriend. Bangod kay ti amo na, Miss Jazz, no? May nakilala siya nga other party, no? Kag rason man ko nga ang masakit, hambalon, pero ginbaylo niya gid ako. Kag nagbiya siya sa akon physically May 6 of 2022. Miss Jazz, kabay pa nga mabasahan mo ining akon sini iya nga kasaysayan. Sa karon sa nasilingkunan, nagsulat ako sa imo bilang parte sa akon sini healing process. Ara pa, preska pa ang pilas, Miss Jazz. Pero ti daw amat-amat ko naman nga baton kay ginatugyan ko ina sa tanan sa Ginoo. Pero bangod kay ti ang akon sila nga pagpalangga sa iya, Miss Jazz, hindi man basta-basta mo. Kag hindi man basta-basta nga madula. Nagsulat ako, agod nga makapulo pa utwas man. No? Miss Jazz, subtob naman din ang akon si pagsaysay, ang akon sini nga kasaysayan, kabay pa nga mabasahan mo man, noong tagpadala si Claire, o kung si Clara, 26 years old sang Bagos City. Clara, salamat gid, no? Amo ginayan sa patagsang pagigugma, amo ginayan, no? Ang pagigugma, sa patagsang pagigugma, you have sometimes to gamble, no? Duha mo lang ng pagkasudlan mo in everything, I think, no? Sa tanang aspeto sa sinikalibutan, duha mo lang ang pagkasudlan. It's either mangin, no, madlagon, o kon hindi magmadlagon. Amo man na sa relationship, no? It's either nga ti madayon o kon hindi, no? For along the way, kung hindi gid man kamoy along the way, ti mabugras gid. Amo nang pinakamasakit sa tanan. Pero mo na gani nga may kasal para nga ti mahugot gid no, kay kung kita lang mga tao ya anytime ya baya kita ya kay ti amo ni amo to. Pero ti ang gusto sang Dios ya amo ni. Ginhugot kita, ginbalighot kita sa iya sini nga mga sagrado nga mga vows, no? Kay amo nang gusto sang Dios sa aton, no? Nga kung ready na kita, no, for a serious and forever commitment, for keeps nga commitment, dapat amo na ang pagpakasal. Kung di ka pa ready, hindi anay magpakasal kay basi bala nga matiaw-tiaw ka lang, no? Sa tanan ang gusto magpakasal, are you ready? 100%? Okay. So panindugan ina naton mga kabombo, no? Sa imo Claire, kabay pa no? Sa mayo man kay tika positive sa imo, although sakit pa, pero sige lang, no? Along the way, eventually, malimtan mo gid ina. Kag para sa ako niya, you're only 26 and you're young, no? Damo pa na daa. Pangamuyo, ilang kung sino gid ang para sa imo. Imo sini Knight in Shining Armor. It's bye-bye time na makabombo. Wala na kita sa panahon. Salamat gid sa inyo sini nga pag-upod, no? Sa aton si pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki, yari anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible, mga kabombo. And this is taken from the book of Proverbs chapter 1 verse 33. Proverbs 1:33. Sa aton sini nga Holy Bible dira nagasiling in English. But whoever listens to me will live in safety and be at ease without fear of harm. Suno na sa aton si mahal nga makaako. Kaklaro, no? Kasimple nga dinalan sa balang kasulatan sa Dios, pero grabe ang iya nga promisa, ho. Kung sino man ang magapamati sa akon, no? Magapangabuhi dili sa kalibutan nga hilway sa kun ano man, live in safety and be at ease without fear of
harm. Proverbs 1:33, but whoever listens to me, saith the Lord, will live in safety and be at ease without fear or harm, or without fear of harm. No? Let God's promises shine on our lives, on our problems especially. It's bye-bye time na. Inisagapon nyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano Katoliko, amok